headphones. Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Standard time na 36 minutos sa nakaligad sa tagnay ng alas 2. Welcome sa palatuntunan Duralex Sidlex. The law may be harsh, but that is the law. Maging kupo naton, dugay-dugay, si Attorney Marvin Tanyada sa pagtalakay sa pinaka legal matters. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 32 o 37 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 2. Mga kabiyanan, welcome sa palatuntunan Duralex Sidlex. The law may be harsh, but that is the law. Mangin kaupod naton, dugay-dugay si Attorney Marvin Tanyada sa pagtalakay sa pila ka mga legal issues. Ilabi na gid ang mga may kantanan sa kung ano ang dapat gid naton na may baluan, no? Mga punto legal. No, sa aton nga pangabuhi diri sa kalibutan sa subong banwa nangin dako nga pala mangkutanon kag ginadibatihan, ginadiskusyonan sa kun bisan sa dindiin lang ang pila ka mga gusto ipatuman sa gobyerno nga sa pagpati sa pila ka mga natungdan ini nagalapas sa aton nga mga kasuguan or makabig naton nga unconstitutional, no, ang pila ka mga bagay nga ginapatuman sa gobyerno sa karon sa tunga sining pandemya nga aton ginapangatubang kaangay sang ining kontrobersyal nga no vaccination, no ride policy, kag ining daw gina mandatory, no, although nga wala gid man sang mando ang gobyerno nga i-mandatory ang vaccination, COVID-19 vaccination, pero ang ginahimo karon sang gobyerno nga pag-ipit sa mga katawhan, sa sini mga wala pa mabakunahan, is short of saying nga may ara kita sang mandatory vaccination. So that's why nag-create ini sang damo nga kundako nga diskusyon sa kung bala ini makatarungan, may paglapas mala sa kasuguan, or pwede lang gamiton sang presidente ang iya sining emergency power sa pagpatuman sa pila ka mga mando nga wala naga santo sa aton nga kasuguan, considering
ang sitwasyon subong abnormal. Ara kita sa abnormal situation kag kung may mga emergency situation bala, ano ang matabo sa sining regular nga mga kasuguan nga ginapatuman? Pwede lang bala ayhan nga i-suspend ang implementation sang pila ka mga kasuguan lamang nga mapatuman ang mga insigida nga kasuguan kadungan sa ginatawag nga emergency situation? Okay, yari sa piya kalinya si Attorney Marvin Tanyaga. Sir, mayong hapon. Mayon sa hapon sa imong bumbudan kag sa mga viewers sa Bumbo Radio kag mga listeners. Ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada, handa na mag-alagad sa inyo. Okay, Bumbudan. Attorney, mas mayo gini nga pag-istorya naton karon ang pila ka mga ginadiskurso. Hindi lang yung mga abogado nagadiskurso, sinibisan ng mga kumuntao, ang mga ara sa kapihan, ara sa mga palamahawan, sa mga paradahan, sa mga iskinita. Nag-istorya parte sa ining ginapatuman karon sa gobyerno. Nga ilabi na dito sa NCR, no vaccination, no ride policy. Nga ang pagpati sini sa pila ka mga katawhan, nag-violate ini sa aton nga tawhanong kinamatarong. Kag sidalom sa aton nga konstitusyon sa Bill of Rights, may mga violation ini. Yet ginapatuman sa aton nga gobyerno, ano ang maexplikar kag mapahayag mo sini, Attorney? Bumbudan, ang aton iyang estado, kada estado, may ara sila ginatawag nga inherent power of the state. Ang inherent power of the state, hindi na kinanglan ina nga hatag pasang layi, kundi ina inherent power ara na duna na kumbodan sa gahom sang estado, 3 na kagahom bubuan. Bombodan. Police power, ang power to tax, kag power of eminent domain. Tanan na siguro high school ka pa lang kabalo na kita tanan nga high school pa lang ta kabalo na ta nga ang estado may 3 ka inherent power. Magsiling inherent power hindi na kinahanglan pangihatag sa konstitusyon. Hindi na kinahanglan pahatag sang lahi. Tungod kay ara na ina ang mahimo na sang konstitusyon Bombodan amo ang paglimit sa estado sa pag-exercise sang amo iya nga mga inherent power. Say for example, magsiling ang estado may ara sa nga inherent power to impose taxes. Pero ang konstitusyon ta nagalimit lang, pero wala nagapugong sa estado sa pag-exercise sang among inherent power. Karon kung magsiling ikaw nga kinahanglan sa gobyerno, ang duta pwede ina makuha sa gobyerno anytime. Pero ina nga gahom kin limit man sa konstitusyon. Siling kang sa konstitusyon, ang private property makuha lamang sa public purpose kung after due process of law kag after payment of due compensation. Ang in police power, ang police power naman sa estado inherent pa nina Bombodan. Pero kung ang general welfare of the state ang kinahanglan, ang konstitusyon pwede na inaya, hindi na pag-apply ang lahi sa mga provision sa konstitusyon, kundi ang police power kung ano ang pinakamaayo sa pinakadamo Bombodan. So sini nga sitwasyon sa pandemic, ang kinadependyan sa estado amo ang kaayuhan maayong lawas general welfare sang general public Bombodan. That's why kung mag-exercise ang estado sang iya nga police power, ti ang mga katawan has to comply. Kaya ba ang police power Bombodan, may mga limitasyon man ang constitution, pero ang kung kinanglan ang general welfare, kinasuspend na ang mga constitutional rights kag imo impunar ang para sa kayuhan sang kadalaman Bombodan. Okay. Attorney, so therefore kay sa subong nga sitwasyon ngari kita sa pandemic kag makabi ganin naton nga ala kita sa emergency situation, kung siling ang gobyerno nga ipatuman ang mandatory vaccination kag ipatuman ang no vaccination, no ride policy, magamit sang gobyerno ang ginatawag nga police power,
bangod sa ginatawag yang ang ini nga mando para sa general welfare sa katawan. Sa pag-exercise ang police power bombodan, nagsiling man ang konstitusyon nga kining ang police power sang estado dapat exercise kung may ginakanan ang general welfare. Oo. Amoy na, nagsiling ang konstitusyon, wala sang tao nga mapilit kung ano ang iya pagagustoy moon. Respeto ina sa estado. Pero siling sa estado, pag gusto ka, kung mapabaksin, ikaw kung hindi, wala problema. Okay. Pero kung wala ka kabaksin, hindi ka maglagaw, hindi ka magpasuntayag sa publiko. Tungod kayang imo, duwa ang imo kay na proteksyonan una-una, ang imo paglaton kung ikaw career sa amo iya nga virus, pwede nimo ina ma-spread sa iban or ikaw man ang matakdan sang o malatnan sang amo nga virus sa bombudan. That's why wala kapilit ang wala kapilit ang gobyerno nga mapabaksin ka. Ang siling sa gobyerno, pag gusto ka mapabaksin ka kung hindi, wala pilitay. Pero hindi ka lang maglagaw kung wala ka kapabaksin. Aha. Okay. So sa punto nga ginambalan hindi makalagaw nga kung hindi makapabaksin wala sang violation dira. Kung ikaw iya magsiling ang merikulasyon ang estado nga ang wala ka baksin hindi makalagaw, kag maglagaw ikaw wala ka vaccinated, you have violated the law of the state bombodan o imo nga ginbayular ang kasuguan sang estado bombodan. Aha. So pero hindi ka maka-invoke bilang isa ka pribadong citizen. Hindi ka maka-invoke sa imong rights under our constitution. Correct. Hindi ka ni sinayama, pilit nga magpabaksin ka, pero siling sa estado protection na naton ang health sa publiko, general welfare sa publiko. Tira ka lang sa balay mo kung wala ka kapabaksin. Ano man ang palisiya sa aton gobyerno. Okay. Kaya diri ni ang ginasandigan sa pila naton ka mga kuturan nga nagapakatig-ag yapon sa pagpabakuna kag samtang hindi sila bakunado, nagapangisog sila magawa kay siling nila siya ti kundakpon kami invoke namon ang amon kinamatarong sa idalom sa konstitusyon nga kita tanan may aras ang kelwayan to go wherever we want to go, to abode and kung diin man kita ya mag-star, kinamatarong na naton sa under sa aton konstitusyon. So kung dakpon kita kay nagwa kita, di daw kaangailan na kuno nga ginlapas ang kinamatarong naton nga freely makalakat kita sa kundi man nga lugar gusto naton diri sa Pilipinas naton ni. That misperception should be corrected. Ang aton nga kahilwayan duwa. Ang aton nga kahilwayan sa pagpati. That is absolute. Pero ang aton nga kahilwayan sa paggiho, that is subject to the regulation of the state. So amoy na ang ako niya pagpati, hindi ako yung magpabakuna. Hindi, nobody can take it away from you. Imo na ya. And that is your freedom to believe. But freedom to act it is regulated by the state. Okay. So magsiling ang estado, okay. Hindi ka magpabakuna, okay lang. Pero hindi ka lang maglagaw. Parehas karon ang aton executive order. Nagasiling nga ang mass gathering sa enclosed is 30% pero all vaccinated. Ang sa public gathering, outside the gathering, it is limited to 50% all vaccinated. Therefore, kung ikaw yan nagatipon dira kamo, 30% kamo, pero ang iban hindi vaccinated, you have violated the law. Okay. Amo na ang imong violation. No, sa isa pagid ka punto, attorney, nga ining no ride, no vaccination, no ride policy, no? Siling naman sang wala nakapabakuna, siya hindi pwede nga hindi ko pasakyon sa salakyan kay kinamatarong ko magsakay sa salakyan. Hindi pwede ko mapasakaan kaso ang driver niya refusal to convey passenger. Attorney. Kinamatarong niya na, kinamatarong mo magsakay. Pero ugaling, ang ina nga paggiho nimo, ang kinamatarong mo sa paggiho, limited sa police power of the state. Siling siya, okay, kung matapos na yun yung pag-exercise namon sa police power, pag gusto ka. Pero mientras tanto, nga gina-exercise namon ang police power, you have to stay at home.
Or else, kung gusto mo maglagaw, pabakuna ka. Okay. Pero kung hindi kaya magpabakuna, direct lang palay mo. So, attorney, suspendido ang iyang kinamatarong sa idalom sa sining ginatawag nga kung hindi ka magpagpasakyon sa public conveyance, pwede mo mapasakaan kaso ang nag-drive. Suspendido ang iyang kinamatarong under sa siniyang kasuguan. Ang hindi ko kung hindi ka kung public official ka, kag hindi ikaw magpabakuna, pwede man. Sa balay ka lang, hindi ka lang ma-report sa opisina mo. Mhm. Okay. Nga mo, minada kombudan. Wala ka ginapilit, ya public official ka, public employee ka, nagsiling ang estado nga tanan nga public employees dapat magpabakuna. Pero imo ya pagpating nga hindi kaya magpabakuna. Siling sang okay na imo na ya wala nobody can take it away from you. That is your absolute right. Pero hindi ka lang mag-report sa opisina. Aha. So, kung i-invoke nila ang ilang kinamatarong, ang pamangkot ni Attorney Tanyada, sir, di nang mas mabugat nga aton nga dampigan ang kinamatarong sang greater majority or kinamatarong sang few people nga hindi magpabakuna. Kaya ang few people nga hindi magpabakuna, nagasinggitan sila nga may kinamatarong sila nga hindi magpabakuna. Ining mga greater majority nga nagpabakuna, nagsinggitan man sila nga may kinamatarong man sila nga nagpabakuna sila, kag may kinamatarong man sila nga hindi makipaghalubilo sa hindi bakunado. So, sino ang mas may mabugat nga may kinamatarong sila diri? Ang may kinamatarong kung ano ang ginamando sang kung ano ang ginamando sang estado. Aha. Tinasiling ang estado nga ari may mga tao, majority of them kadamaan sa ila ya bakunado. So ini nga ila nga kinamatarong amo ini ang proteksyonan sang police power of the Aha. state. Okay. Kaya ang police power of the state cannot be exercised by few or selected people only. It should be for the benefit of the majority bumbudan. Otherwise, if the state will exercise sa niya police power only for a selected few, then it has violated itself sa ginagrant sa police power nga basta nga for the benefit of the majority, the police power can be exercised. Can be exercise. Oo. So, amo ni ang ginakabalakan, no, kadamo sa mga LGU nga hindi daw hesitant sa pagpatuman sa no vaccination, no ride policy because gani sa issue nga base magalapas ini sa aton nga kasuguan kag mabiltadahan sila. In fact, sa nagligad, si Justice Secretary Minardo Guevara nagpayag nga ang presidente sa lain naman nga issue sa vaccination Japon, no, sa nagligad siling sang aton nga Justice Secretary, siya hindi tani mapatuman insigida kung ano ginambal sa presidente nga nagambal siya nga ang mga tawo nga hindi bakunado hindi man pagpagaon sa puluyan, no, kaangay sa hindi pagpasakay sa salakyan, hindi pagpagaon sa ila puluyan kag ginamando niya ini sa mga LGU, sa mga punong barangay nga punggan ang mga pumuluyo nga hindi makabakunado nga makagwa sa ilang puluyan. Siling ni Justice Secretary Guevara, hindi ko mo nga nagmando sini ang presidente kuno tumanon gidayon. Magluwas na lang kung maghimo sang ordinance ang isa ka local government unit nga nagahambal nga ang hindi bakunado hindi makagwa sa ila puluyan santo sa mando sang presidente. Amo pa na kuno kag mapatuman ini, attorney? Nahimo sina kundi ang aton nga national government nag-issue sang iyang the national government exercised its police power. Oo. Ini mga local government unit mapasar sila sa ordinansa nga ang ilang ginabasihan amo ang executive order. Oo. Kay kung sila lang nga mag-imo sang ordinansa nga wala sang executive order from the president, therefore wala basihan ang ilang pagbuhat sang ordinansa. So every local government, amo na ang buot sing ganon siguro ni Justice Secretary nga hindi ka mo basta-basta. You have to wait for the memorandum or for the order to execute sang iyang mando sang presidente so that
you cannot immediately implement that. Imo ina sa nga himuan sing ordinansa para maging authorized kaya sa imo yang jurisdiction Bombodan. Okay, so wala sang kakulbaan, no? Ang pila ka mga LGU kung magpatuman ginman sa siniyang ginmando sang presidente. Kaysa subong, may ara pagid bisan diri gani sa Bacolod, daw hindi pa mapatuman ang no vaccination no ride policy. Tungod gani nga ginadibatihan pa ang constitutionality, ang legality no sang nasambit yang mando. Ang i-invoke dira ang police power of the state kay kung ang constitution nagalimit sa police power of the state kanahon ng constitution. Pero ang isa ka requisites sang amo nga pag-exercise sang police power of the state is to protect the interest of the majority and for the general welfare. Okay. So, sa nasiling mo nagkagina, daw ang ato national government nag-practice ini subong sang gina-exercise ang ining police power. So therefore, bisan pa nga daw hindi may debatable ang pagpatuman sa sining mga ginamando karon sang aton nga national government. Kumo kay may ara kita sa emergency situation kag para ini sa general welfare sang mga katawhan, pwede lang no makahimo sang ordinance ang LGU. That's correct, Bombodan. Kung imo patalupangdan, bisan diri sa Bacolod, si Mayor Bing, hindi siya makahimo sang executive order unless ma-receive niya ang among executive order halin sa Manila, kag amo man ang iya nga ginabasihan pag-issue sang executive order, Bombodan. Okay, sige. So anyway, ini bala ang mga dapat nga ipatuman halimbawa ining mga mandatory vaccination, okay? Daw natingala kita attorney nga dapat amo gining paghimuon naton i-mandatory. Why is it nga daw hindi mahimo sa national government ang ining ginatawag nga mandatory kung ginambal naton nga may ara man police power ang aton nga gobyerno? May police power, may inherent power. Why is it nga until now, para isahay na lang, why na lang nigin patuman gid sa mas temprano pa ang mandatory vaccination nga isuspend lang anay ang kinamatarong sang mga katawhan nga magpamalibad tungod nga ara kita sa emergency situation. That's correct, Bombodan. Ang wena nga actually magsiling ang presidente no vaccination, no right, may rason ina. Hindi man lang niya simple makasiling ang estado nga no vaccination, no right. There must be a reason. So ang rason na dira nga no vaccination, no right because you are not allowed by the state to go outside your residence kung hindi ikaw vaccinated. Okay. So if you want to ride, you have to be vaccinated. Amo nang buot sing ganon dira, Bombodan. Pati attorney, ang punto ka mo ni, no, ang subong ginahimo sang gobyerno, daw gina anong tawag siya, daw gapalahid-lahid lang bala sang istorya, pero ang punto gid is no vaccination, no aning mandatory vaccination yapo mo. Daw ang gwa bala daw gusto ipatuman sang gobyerno is mandatory vaccination. Pero hindi lang makadiretso ang gobyerno hambal nga ginpatuman na subong ang mandatory vaccination, ginpaagi lang abi sa pressure para nga ang tao na lang mismo magkusa magpabakuna kay may ginbutang nga pressure ang gobyerno mo. Pero why not nga ang gobyerno mismo para diretsuhanan na lang bala i-imponer gid ang mandatory vaccination? Kay kung magsiling ikaw nga mandatory vaccination, Bombodan, amoy na ang limitasyon nga ginhatag sa Constitution. Siling sa Constitution, nobody can be compelled to do his acts, no? Kung hindi iya sa iya nga kung hindi magsugot without his consent. Wala na problema. Galing kay amo nang gina-shortcut na lang nga no vaccination, no right because kung hindi ka mapabakuna, hindi ka makagwa sa balay nimo. Amo na dira ang kwenta, ang punto sa Bombodan. Oo.
Amo na yung punto sa gobyerno, pero ang ako lang nalibugan sa ulo nga hindi pang ipatuman sa gobyerno ang mandatory vaccination. Pero sa ginahimo karon sa gobyerno kaangay lang na yang ginmando niya magyapon ang mandatory vaccination because gin-pressure ang tawo paagi sa pagpatuman sa mga policy, halimbawa no vaccination, no ride, kag subuman ang no vaccination, hindi makagwa sa puluyan kung hindi siya vaccinated. Daw kaangay gyapon nga ginmandatory naton. Galing kay daw ginpakwalan naton, daw anong tawag sini gani, daw ginlain lang naton nga sugilanon, pero amo lang gyapon ang punto, attorney. Yes, Bumbudan, kay man ang puntos kidya sa gobyerno nga proteksyonan ang maayong panglawas ang publiko or the general public. Amo ina nga it is another way of saying sige hindi ka magpabakuna, hindi ka lang magsakay. Daw mo kinaging punto. Siling ko bala, ang ginahimo abis mo sa gobyerno. Daw hindi siya daw lang nagpangaluyag kaya sa babayi nga hindi ka makahambal I love you directly, no? Damo ka pa palabor-labor. Daw ma-fly me to the moon ka pa blang. Hasta nga nakalabot ka man sa Jupiter tapos balik ka sa bulan. Tapos masili ka nga, in other words, I love you. Do damo pa blang yung pasikot-sikot, I love you malang ihambal, attorney. Ano lewat Bumbudan? Siling ko ang gobyerno, ang katuyuan sinitanan, no? Amo ang mandatory vaccination. Galing daw pariyo ang gobyerno daw pariyo sa kalalaki nga nagapangaluyag sa kantab lang nga fly me to the moon. Nga nakalabot niya sa moon, may Jupiter na gikantuan. Tapos, in other words, mambal man lang sa galing nga I love you. No, ang gobyerno, ang gobyerno masiling man lang nga mandatory vaccination naton ini, ugaling damo pa ya ginagyan-agyan siya. Ya, hindi ka mukagawa, kung hindi mabakunahan, hindi makasakay, kung hindi mabakunahan, kinahanglan, hindi makahalubilo ang mga hindi nabakunahan. In other words, ang punto na nang ipagawa sa gobyerno, mandatory ang vaccination, attorney. Ang imo kung gusto ni mo nga you have that freedom makagwa ka, pabakuna ka. Oo. That's why masyado ka klaro, Bumbudan. No vaccination, no ride. Okay? So, amo nang rason no ride, no vaccination because kung magsakay ka, gina-expose ni mo kaugalingon sa publiko. Mo gani, gusto sa gobyerno nga ang maayong lawas or welfare sa general public will be protected. Kasi nangyate, kung hindi ka magpagukuna, hindi ka lang magwa. Wala ka man na ginapilit. Yeah. Kasi nga, kung gusto ko magsakay, pabakuna ka. Ako lang siling sa gobyerno Bumbudan. Okay. Attorney, so, silingon nga, ano ni ang sitwasyon, hindi gid pwede nga ang gobyerno makadeklarar abi nga sang policy nga i-mandatory ang vaccination. Inablang, why na sang damo pa agyan-agyan, why na sang damo pa yung mga buts and if imando na lang gid abi sang gobyerno nga this time ipatuman ang mandatory vaccination, wala na sang pwede nga makabalibad, hindi na pwede may attorney. Hindi na pwede may masuper tungod kay may limitation ina mo. Ang limitasyon sa konstitusyon, nobody can be compelled to do such acts without his consent. Mugani man. Do ka budlay, no? So, masilikan no vaccination, everybody should be vaccinated. That is a violation to the constitutional rights ng tao nga. That is a violation to the limitation of the constitution sa police power of the state. That's why, siling isang gobyerno, pabayida siya. Kundi siya magpabakuna, siling sa constitution, pabayin na siya kung hindi siya magpabakuna, iya nga kinamatarong. Pero ang estado siling naman, tira ka lang sa malay mo, kaya ang kinanglan, proteksyonan sa gobyerno, ang welfare sa general public. Ikaw lang yan, hindi ka magpapakuna, okay lang na. There is the problem. Kay karon ikaw kung ikaw maglagaw yapon wala ka papakuna, kinpaboran ka na sa estado. Meaning to say, wala sa kahulugan ang pag-exercise ng police power of the state Bumbudan. Okay. Sige. So, ang ginahimo subong sa gobyerno, daw kaangay hindi siya sa duha ka ginatanyag. Kung hindi kuno madala sa santong dasalan, santong paspasan, attorney.
ang hindi man, kaya nga Oh, point hindi sa man. gobyerno is this, nga proseksyonan lang ang majority. Oho. Di kung ang majority gusto nila mag-exercise ang ila freedom to act, that's why nga ang police power of the state is being exercised by the state. Oho. At nasiling na naton kay na bumudan, everybody has that freedom to believe, and that freedom to believe is absolute. Mhm. Pero ang freedom to act is regulated by the state, and one of those is the innate power, inherent power of the state, the power to taxation, and the exercise of police power bumudan. Ya do klaro gido kumpurmi ko nakambal mo attorney, the power to believe is absolute but the power to act is limited. Bumudan kasimple pala inangaton permi gina-memorize pala sang bisan grade 1 pata sa character education naton. Oo. Your right will stop when the rights of others begin. Amo gani man oo. Hindi amo na gani gina-example ko diri permi nga siling ko hindi ako mo nga may ara kita sang kahiluwayan, freedom of expression, freedom of speech, hindi nagakulugan kay may kahiluwayan kita kung ano man ihambal ta. Pwede kaya makambal gago sa isa ka tawo or buyayawon mo siya nga nahuyan sa publiko kay hindi mo na ma-invoke imo yang kinamatarong kay mapasakaan kay kaya kaso libel attorney. That's correct, Bombodan. You have that freedom of speech. Well, amoy na gingrant sa Constitution. Pero ginalimitahan naman sang aton iya nga like, ang imo nga freedom is only limited kung hindi ka maka-cause injury sa imo nga isig katao. Oo. Amo gani, oo. Amoy na, Tama na siya, no? napagbuto kayo mo, yung pangkapoy sa We have kwan. all the freedom, pero ina nga freedom to act, hindi na sila nga absolute. Nga kung anong imuon mo, kilwayan mo na. Kaya bisan na magsiling ka nga, may kilwayan kung anong himuon mo, kung labuon mo to yung isa katao, prisuhon ka gidiyaya eh. Yes, Bombodan, amo kina nga wala kita sang layi nga nagaprohiber sa isa katao mag-suicide. Pero kung mag-suicide ka kinanglan wala ka sang may matukan dito sa daw maglumpat ka sa bintana wala na niya makaprohiber si mo, pero kung may na Injured. kaganan ni ka dito sa danom kag na samaran siya, responsibilidad na nimo. Amo na yang imo nga liability Bombodan. Galing kay kung mag-suicide ka turni kag halimbawa nahulog ka to bisa ikaduhang nga panalgan. Tapos may na-injured ka tapos napatay ka gidya. Why na sa may pasakaan kaso? Bombodan. Di kung may mga propriedad ka, kung di mo nga nabilin nga propriedad, amo na yung ibayad to sa damage na gin-cause mo pag-suicide mo. Mo gali. Okay. Sige. Klaro nang tanan na to ni. Anyway, siguro ang ato na lang ang ma-advise sa mga wala pa mabakunahan, why man ato ginapilit. Pero para sa kadamaan, para sa mayoridad, para sa kaayuhan sa bilog nga Pilipinas, siguro dapat magpulupaminsan naman lang, no? Nga magpabakuna lang kay why man sing ara naman available naman ang bakuna mo. Ang kalain lang kung baklon mo pang bakuna, kag kamahal pang presyo, tina ginahatag naman lang attorney mo. Amo gani, Bombodan, nga ako nga advice mo ni, kung hindi ka magpapakuna, wala na problema. Wala sa may papilit si mo. Pero kung gusto ka maglagaw-lagaw, gusto ka mag-enjoy sa pangabuhi mo, gusto ka magpangita sa imo nga trabaho, gusto mo mangita sa kisagod mo pamilya mo, pabakuna ka. Aha. Kaysa nasiling na natin kay na, the freedom to believe is absolute, but the freedom to act is subject to the regulation of the state, Bombodan. Okay, sige. Attorney Marvin Tañada, sir, madamog niya salamat sa imong nga oras kag mayong hapon sa liwat. Madamo man nga salamat Bombodan kag sa imo nga sa aton tagpalamati sa aton mga viewers. Ang inyong nga abogado sa kanginan Attorney Marvin Tañada nagasiling good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Nabatan mga kabiyanan si Attorney Marvin Tañada. No? Ang aton nga freedom to believe, absolute na siya. Abirman ko anong patihan ta na, kailuwayan ta na kung anong patihan ta. Pero ang aton nga freedom to act, kuan na siya, no, under ina siya sa limitasyon, no, sa aton nga kasuguan. Ang hindi magpabakuna, way ginapilit, no, kag gina-encourage lang, kag ang gobyerno nagasiling,
nga kung hindi ka mo magpabakuna, limitado ang inyong movement. 9 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 3. Ginakulabos kita banawasang oras. Diri sa ito na pangalagad sa panatuntunan Juralex, Sidlex. Inisagyapan ninyo alagad sa kanginan, Bombo Daniel Lecciones. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, probinsya sang Negros Occidental, kagasyudad sang Bacolod. Liwat kita nagapangalaga naman, subong nga hapon, yari naman subong ang inyong nga kaupod. Ako si Bombo Yanizil Minardo. Subong mga kabombo, isa naman ka mabinuligon kag interesting nga tupiko ang aton nga pagadiskusyonan. Subong, mangin kaupod man nato ng isa ka eksperto no, sa aton nga tupiko nga pagatalakayon. Diri lamang sa aton programa, ang Dr. Bombo. Maayong hapon dira sa inyo no, sa tanan namon dira nga mga kauturan. Kasi manwa, kamusta ang inyo sining Domingo? No, nakasimba na bala ang tanan no kon diin man subong, ano man ang ginaubra nyo, kag sarang malabutan sinisang amon programa
nga mabatian sa 630 kHz sa lilisuan sang inyo nga mga radyo, kag sarang nga matan-aw sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod, kag sarang man makitaan sa Bombo o kon sa page sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. So mga kabombo, dali na tune in na kamo dira sa inyo nga mga radyo, kag kamo magaupod naman sa amon sa subong nga hapon para sa aton nga mabinuligon nga tupiko nga pagadiskusyonan. Sa subong ang aton nga mangin kaupod na bumbukim. So ara sa piyak nga linya no aton ipakilala o kun gina-welcome gid si Dr. Iris Gail Amar, isa ka dentist. So ang aton subong nga tupiko is kung paano bala amligan o kun halungan ang aton nga mga unto, ilabi na gid ang untong nga may mga braces. So ara sa piyak nga linya si Dr. Iris Gail Amar. Doc, maayong hapon. Kamusta ang aton sini nga Domingo? Mayong hapon po sa tanan. Yes, so Doc, no, una-una gid Doc, base may gusto ikaw dira nga itamyawon o kana pasalamatan diri sa aton nga programa sa Dr. Bombo. Salamat sa pag-imbita, kag salamat gid kay gigaan niyo ko chance nga ma-share ang kutob sa mga nabalaan ko about sa paghalong sa aton nga mga ngipon. Yes, so Doc, no, kami liwat nagapasalamat man kay gin-accept mo ang amon nga invitation diri sa Maya Dr. Bombo, which is isagid ikaw ka instrumento man no nga makabulig diri sa aton nga mga kauturan. Kung sa diin niya Doc ya libre niya no nga magpamati sila o kun sundon ini ang advice sang isa ka dentist. So Doc, una-una gid Doc, no, aton sini pagatalakayon ang pang-ablig sini sa nga unto no nga may braces. So una gid Doc, ano sini Doc ka-importante ang braces no sa isa ka unto? Example, kung wala ini naga-align ang unto sa isa ka persona, Doc. Ang braces nang amo na siya nang makabulig ang braces sa pag-align sang aton nga ngipon. Tapos amo man na nang makaprevent man siya kung may mga TMJ problems kita, makabulig man na siya nga isabi ka cause ang kesa sang TMJ problem. Yes. Ga misalign or ga kiliwi aton nga mga ngipon. Yes, so Doc, i-clear ta ni Doc, ini ang ano ang kinalain Doc sa nga braces sa retainer, Doc? Ang braces amo na ang treatment para ma-align ang ngipon. Ang retainer after na siya sang braces. Amo nang ginagamit kiging kakas na ang braces, ang tendency na like sa rubber band, kung once na mo na ang mga ngipon, may tendency mag-relapse, kabalik na siya. So ang retainer ginagamit para hindi ma-hold Japon sa braces hasta nga mag-stable na gid siya bala maanad na siya nga amugin ng iya nga alignment. Yes. So Doc, ang braces nagalit wala man kinalain, wala sa skincare routine nga ginahambal naton pagkatapos ini magamit ka bisang toner, no, parehas man ni ang braces pagkatapos mo i-brace kinanglan gid retainer para ma-maintain sini ang unto Doc hasta mag-amat-amat na ginya mag-align sini ang mga ngipon. Yes, so Doc, may mga tips ikaw dira Doc kung paano gid no ang braces care routine o kana paano ini maamligan ang unto nga may braces. Una sa tanan kung gusugod na braces, balik gid ka mo sa inyo nga mga dentist monthly for the adjustment. Kay kung hindi niyo balikan kada bulan inyong dentista or sa relapse, kung baga na idog na siya tapos dugay na naman nga wala na adjust, yes, may relapse nga gakatabo, mas gadugay inyo nga treatment sa braces. Yes, so Doc, regarding diri ko magpa-brace ikaw, mga pila man ni Doc ang bili o kon ang cost bala magpa-braces ang isa ka persona? Depende man na siya sa clinic, pero usually depende man na siya dayon sa braces, sa treatment. Kung ano ka complicated ang kinahanglan i-align. Usually nasa 50 yes, upper or upper lower or kag
Yes, so may kamahalan man ni gali Dok pa braces. So ang braces Dok effective bala nga ini ang gap sa tunga sang unto Dok no sang isa ka tawo is mapaikit niya Dok. Oo, kay may movement siya. Yes. So Dok kung ikaw may braces Dok mga pila dapat times ikaw o ko na makapila ka beses maga-toothbrush ini ang isa ka persona Dok. Usual, amo man na Japon ang 3 times a day na siya. And then kung every time na may maano ka mo yung mas back bala sa inyo, kay tungod nga may bracket, may braces, itiloan tagit siya para ma-prevent ang pagguba or magkakavity ang ipon. Yes, so pariyo man gali sa nga normal nga unto sini ang pag-amlig o kanang pag-brush sa nga unto Dok no kung nga pwede gani 3 to 4 times a day kaya pwede gini Dok. Pwede gid. Tapos may ginagamit lang na siya nga mga ortho brushes, like mga interdental nga brush, amo na Yes. siyang ginagamit sa mga para matinloan man ang kada kilid gid sa ngipon. So Dok ang mga naga-braces, naga-dental floss man ini sila Dok? Kinahanglan gid mag-dental floss. So para mag-ano ini Dok, ang purpose gid sa nga dental floss gani Dok? Kay usually amo na nang misalign pa na ang ngipon. May stock yun na in between nga mga pagkaon. And then kinahanglan ta siya kwaon. Amo na para ma-prevent gani ang mga cavity sa ngipon. Yes. So Dok, diri sa bahin man ano kung magpa-brace ang isa ka tawo ng mga pilagid katuig o kon ang edad sini sa isa ka persona nga advisable gid kinanglan magpa-brace kung may misalignment ini ang iya nga unto. Kung sa tuig, depende na siya again sa kung gaano ka-komplikado ang kinahanglan height. Kung sa edad naman niya, amo na nga ginaptake isang panoramic x-ray para lang tawon kung fully formed na balatanan ng mga ngipon. Yes. Kung fully formed na ang mga ngipon, pwede siya butangan braces. Usually, ang naara na sa edad nga 13 years old. Pero kung before na makita na nga may mga misalignment na ang ngipon, may ginagamit man na mga appliances para ma-prevent na pagigigit pala ang misalign ng mga ngipon. Yes. So Dok sa bahin naman ni Dok sa nga unto no. Ano ini maghambal ta nga crown o kon na bridge Dok? Kung for example, ang pasyente kasi malawig-lawig na yung treatment ang braces mo, hindi mo na yung feeling agaran mapa-align mo siya dahil or makuha mong sakto nga kagad. Yes. Saan nga pasyente nga medyo gadali or hindi pwede sa ila ang braces na tinalan align na dayon, inapa-crown nila ang ilang okay. ngipon. So, amo ni may namangkot Dok kung may crown ang unto bala so posible nga pwede pa makapa-braces sa gihapon. Ang depende na siya sa crown. Kay kung porcelain crown, hindi na mag-take ang bracket. Kung sa plastic na crown, pwede magtapik ang bracket. Yes. So Dok may pila ka types bala ang braces kay kung makita nato no ko na sa pag-research ko kagina do kadamo sa nga type sini sa nga braces do may ara pagani nga mga colorless sini ang iya nga do alambre ni bala Dok. Nang may ara na ang first amo ng conventional ang usual sa dabla makita nga conventional bracket ang do silver na bala. Yes. Alang taon ang iyang bracket. Miyara ang isa pag self-lighting, wala na siya rubber. Yes. Amo na nagamit or mas pinapili sang mga, for example, malawigan bala pa-adjust like sa mga seaman. And amo nang ilang nga
atakod. Okay, ang Yes. sa conventional, every month ginaya kinahanglan kay rubber na ang ga-hold mo. Ang isa naman ka kasi, ceramic. Amo man na siyang puti. Tapos, miara sapphire. Puti man na siya. Difference lang nila ang sapphire nga bracket. Mabakod-bakod kumpara sa ceramic. Yes. So, Doc, diin sa gina-mention mo, no, nga mga type sini sa nga braces, diin nga klase or type sini, Doc, ang pangmanggaranan o kung mahambal ta nga medyo mas mahal-mahal siya kung ipatako, Doc? Ang medyo pricey gid ang self-ligating amo na siya ang wala rubber or ang basta wire lang ang wala na siya rubber and then hindi mo gid sila nga monthly mapa-adjust kag ang sapphire. Yes. So, Doc, ano ini ang ginatawag o kung ano ni ang tawag sa daw alambre ni bala, Doc, sa parts sa nga braces? Ang alambre ginatawag na namon nga arch wire lain-la. May mga klase na siya. May mga sizes kumbaga. Yes, arch wire ni sa, Doc, no? Ang daw mga beads ni siya, Doc, nga gina-sampaw sini sa may arch wire, Doc? Sorry, ano to? Ang daw mga bato-bato ni bila ako na beads nga nagahatag sang color sini sa braces, Doc. Ano ni siya ang tawag? Power O or ang rubber na siya na makapili ka color. Yes, Doc. Yes, amo ni siya ang Power O. Yes, so ano ni Doc ang individual o kon sa may tan-awo naton, Doc, no, ang ngipon sini ka tawo, so ginaisip man ni Doc kung pila ni ka Power O ang ginabutang sini sa o kon nang itakod sa brace o kon sa unto sa isa ka tawo, Doc. Oo, doon nakaklase. Ang Power O amo na siyang individual. Ang isa amo ng chain katapikanay na sila yung circle or ang rubber. Yes. So, Doc, kung una mo pa lang ni o kung na first time, bago mo pala natakdan sa nga braces, ano ni ka komplikado o kung medyo kabudlay pa kung magkaon ng isa ka tawo, Doc? Manibag-o din siya kay tungod, for example, makabat-expect lang sa nga makabat-expect sila face kasi ka move bala may mga force na nga ma-move ang ngipon amat-amat. Yes, so kabudlay ginigali, no, kay ti amo ni ginahambal, no, kay ti kitaya sa bahay namo, no, so wala pa man kami ni katilaw gid nga nagpa-brace, no, pero sa iban kung makita namon do ka struggle ginisang ilang pagkaon, which is siguro do kay ti ginahugot sini sa nga brace balang gitawag o kon sang braces ang tawo sang ang unto sa isa ka tawo, Doc. Amo na siya nga gamat-amat sa move amo na nga sakit siya sa ginaidog ang ngipon. Yes, kung paano ni siya, Doc, mag-maintain man sa brace sang isa ka tawo, Doc? Ang oral hygiene, ang usual man siya actually zapon. Toothbrush ka 3 to 4 times, dental floss, mouthwash. Yes, so ang number 1 gid nga kinanglan ta, Doc, na isa mag toothbrush gid ni. So may gina-required ini bala, Doc, nga ang sa toothpaste sa bahin sini kung pila ka ppm, no, may na-mention ni sa nga nagligad kung mga pila ka ppm ang dapat sini sa paggamit sa nga toothpaste kung may brace ang isa ka persona, Doc. Ang usually 1,000 ppm nga fluoride na ang niyara nga content. Tapos amo lang na kung ang inyong toothpaste may fluoride content na mo na be 1,000 ppm, kung kaya nyo man lang kag amo ng advisable after toothbrush, hindi nyo lang pag hindi ka mo magmumog, spit out lang ka mo, or kung gargle miski ka isa lang kasi para ang fluoride
mag-absorb man Japon sa inyo nga ngipon. Kung manotice nyo sa dental chair kung butangan fluoride, Yes. ang mga pasyente, ginapadupla lang ang excess nga fluoride pero wala na pamumog afterward. Yes, so Doc, advisable gid man ni gali no o kana advisable gid man nga kung mag-toothbrush ikaw bala kag magamit ka sang toothpaste nga kung pwede lang hindi lang siya pag bunlawan gid o kon i-totally gid nga i-gargle kag idupla ini ang ginatawag naton nga fluoride. So Doc, ano ini ka magamba kita nga fluoride Doc no? Ano ni ka importante bala ang fluoride sa unto sang isa ka tawo Doc? Isa ka anis ginapabakod niyang ngipon, hindi siya baladasig nga magka-cavity, and then kung ang may mga soft na area bala nga cavity or yung usually mga white spots, napa-remineralize niya or ginapatigaan niya. Yes. So kinanglan gid gali ang advisable gid ni gali nga ano Doc no nga toothpaste more on fluoride ini kay ti may ara akong kakisay ang mga toothpaste nga mas damo sa nga chemical pero ang content bala sang fluoride is lesser no kaysa sa mga chemicals ni o kon ingredients Doc. So Doc, pila o kon magpa-braces ang isa ka tawo Doc na pila ka oras ni ang gina-consume sang dentist? Depende na siya kung babaw dalom ang ipatakod nila. Usually, depende man sa dentista, may ara iban nga possible 15 minutes matapos na, may ara 30 minutes. Yes. So, diri sa bahin sa nga braces, no, madali lang man o kon ang medyo mabudlay man ni sa inyo sa parte sa nga dentist Doc ini ang magatakod sa nga braces? Hindi gid man siya kung sa takod, hindi gid man siya kahit may mga ginagamit man nga measurement. Gina-make sure man nga masunod ang measurement sa pagtakod sa braces. Yes. So, istoryahan tani bala Doc, no? Especially bala sang high school ko, madamo gini ang nagagamit sa mga peke no nga braces. So Doc, ipabalot na lang ni sa aton nga mga tagpalamati kung ano ang epekto sang hindi legit o kung hindi authentic nga braces o kung ginahambal ta lang bala nga fashion braces lang Doc. Or kung fashion braces aw na gani ang miyara na bing do retainer type tapos may bracket lang siya. Mas prefer kung ako gani pagapilion sa opinion ko lang ni ha. Mas prefer ko yang nga wala kaya sang amo na kay first kung magkaon ka hindi gid bala ma-stock ang mga food in between sa mga ngipon. I mean hindi siya literal nga sa kada kilid gid sa ngipon ha. But may bracket gasabit na dati sa ang mga pagkaon imbes nga which is makakos sang cavity kung hindi nyo makakas dayon, hindi nyo matakan dayon. Diba lahat, ginano mo lang mas mapagubay mong ngipon kung hindi mo siya matinloan dayon. Yes. Amo na nga before magtakod sang braces, gina-prepare gid anay ang aton bala nga oral health. Hindi mo na sila nga basta-basta akod ka lang mo, kasi kinahanglan mo anay oral prophylaxis. Pastahan ang dapat pastahan. Kaya once may bracket ka na or may braces ka na, may chance, especially kung hindi ka gid siling bala careful maghalong sa imong nga ngipon, hindi mo siya matinloan dayon, may chances na mas maguba imong nga ngipon. Yes, Doc, no? Kadelikado man sang peke ni bala nga ginahambalatan nga braces o kana fashion braces lang kay ti kung paglabuot na ni sang ngipon niya sa mga retainer kag sa braces is kinanglan gini sang advice sa nga dentist gid Doc. Oo, kahit man like ma-aware naman na siguro ang tanan nga sa mga DIY for example, may mga gakatabo nga imbis nga magnami ilang ngipon
or mag-correct ilang nga bite, go down pa siya, or ang ending or ang result is nagabot pa siya kay tungod nag-unga, nag-go out of arch sa or out ng kay tungod sa laang arch wire or kung ano lang ang gingamit nga electric. Tapos ako na nang dakos pa kasi amo na wala ta kabalo kung ano ang cement nga ginatapik Yes. sa ngipon para magtapik siya sa ngipon, 'di ba? Yes. Hazard ba or okay lang sa health, 'di ba? So, mga amo na nga mga days bala naton. So mas maayo nga sa dentist ka mo yung magpatakod sa iyong braces. Yes, Doc. Kaya may ara yung kung tanawon ta, daw ka stainless lang na siya or alambre nga ginatakod nila, bala nga ginaipit lang siya sa unto, which is makonsider na sa nga braces or retainer. So may mga daw power o man na sila ganit, Doc, nga ginapangabutang, no? Which is ano na siya nga daan, naka-assemble na nga daan, ini ang ginatawag naton nga arch wire man, kag ang power o sini, kag sa una, nadumduman ko, Dok, daw tag 45 pesos lang ni magfiesta, no? Sa mga fiestahan, bala may ari, di baligya nga fashion braces. So, careful lang kita sa mga amo na. Kasi once mag-unga ang ngipon or hindi na gid siya kumbaga mapangitaan paagi, imbes nga may ngipon ka pa, basi madulaan ka pang ngipon, kiti wala ta kabalusang, kumbaga wala sila kabalusang right gid na treatment para dira. Kay may mga arch wire na iya nga specific nga ginagamit sa amo na nga tismo or sa treatment nga amo na ning wire nga gamiton. Hindi nga pag gusto lang nga amo ning wire gusto ko. Amo ning kay gusto ko ma-chain ko dayon. Hindi na pwede kay ang may ginasunod ta na nga para magtadlong ang ngipon. Yes, kay may mga measurement man ni Doc, no, ang arch wire sa untos sang isa ka tao base makibot na ni bala ang nagagamit sa nga fashion braces, no, nga katupong sini o kon kanami sang iya unto pagkadason adlaw pagkadason semana nagkiliwi na ni tungod man sa peke sino nga kagutok o kon tama sini kagutok since nga kung may brace gan ikaw kag may retainer is may movement ang unto, so kinanglan beware lang gini, Doc, ang aton nga mga kauturan especially sa palamati subong nga may mga braces o kon nagagamit sang fashion braces, Doc. Sakto gid. Thank you sa amo na sang right gid. Yes. So, Doc, may namangkot diri sa aton. So, pila ka months ang kinahanglan magpa-cleaning sa dentist or isa ka tuig, no? Kapila gid dapat magpa-cleaning, Doc? Every 6 months na siya ang magpa-cleaning. And kung yara man na siya nga, for example, dry mouth, tabi, mas dasig ang kapit sang calcular, pwede man na siya nga every 3 months. Pero yes, normally na cleaning every 6 months. Yes, so dapat gid, Doc, is ako na gina-advise gini sa nga mga dentist, no, sa kapila din naton nga ginatalakay ini sa programa diri sa Dr. Bombo nga kinanglan gid, no, ako na once a year bala kinanglan magpa-cleaning. So kung every 6 months ini sa isa ka tuig, dapat kaduwa magpa-cleaning gini sa isa ka tuig, Doc. Oo, kay hindi man na-assess feeling nga cleaning lang. At the same time, ma-check sang dentist kung may mga need na gid man kamo bala alastahan, kay it doesn't mean wala ka mo may nabatsagan, okay. Doka mo na sa imiyara na nga may possible na nga kung diin ka mo nakabatsag na sang sakit, meaning dalom na ang cavity or alang-alang i-save. So kung every 6 months ginagakagto ka mo sa dentist or para magpa-cleaning, ihambal man na sa dentist nyo nga ini kinalanan ni siya pastahan. Usually sa iban nato na malakalakat lang sa dentist kung may nabatsagan na, which is just alang-alang na siya, for example for pasta laban sa go down na sa gabot. Yes, so kinanglan gid magpa-cleaning sa, Doc, kay ti ko nga matamaan na bala ang mga tartar sini
kagahulog na siya into cavity, Dok. So, sa dugang pag niya ihibalo sa ato nga tagpalamati, Dok. So, ano ang gani ini maghambal kita nga cavity, Dok? Ang cavity, amo na siya, kumbaga, kung paano niya, kung may makita ka mo ba lang itom sa inyong mga ngipon, tapos especially kung makita nyo nga dako sa Yes. awo na siya, so be careful. And then para ano na siya, ang preventive na side para magtako siya. Para basta ninyo. And then amo na para man ma-prevent nga magka-cavity as soon as possible, oral hygiene gid ang toothbrush. Yes, no, Dok. Kalabanan ginibi nga takes place ini ang cavity nga ginhambal naton isa may bag-ang gid bala, which is kung ginaot-ot na gakaguab ang aton nga mga unto, Dok. Oo. So before amo ng purpose ang every 6 months man nga gina-suggest or gina-advise na to see your dentist. Ay para before pa mag-totally guab ang mga bag-ang, for example, most commonly, ma-prevent na or ma-save pa sang dentist, mamuno yan na sa imo before ka pa makabatsyag sang sakit or ngilo, for example. Once amo na, may possible nga dalong na siya gali nga cavity or guab. Yes, so kinanglan gid dako ginigali ang bulig sinisang cleaning sa aton nga unto para hindi maguba man. So Dok, balik kita sa braces ni bala no. Kagina na mention mo nga may naga-cost around 50,000 or lower or much higher pa gid ini magpatakod sang brace sa bahin sang retainer, Dok. Mga pila man ka libo ini ang magasto Dok sang isa ka tawo kung magpatakod sang retainer. Nasa 5 to 6. Yes, so 5 to 6, Dok, no, sa medyo mas bulubahado ni gali. So mas advisable maniguro, Dok, ang retainer lang sa mga unto ni bala nga hindi manggidya tama ang misalignment. Kung ako pamangkuton ng mas kung may gusto mo gidya ma-align ang inyong mga ngipon, braces gid ang recommendation kay itong butang ta na lang retainer. Kumbaga ang root word is retain. Yes. Diba? Kumbaga kung ano ang alada, kumbaga kapta niya to retain. Oh, okay. So kung ano ang posisyon sa unto mo, so retain na lang gina siya, Dok, galing kay ang sa braces no hindi gida tama sini kasakit magpatakod pero ang presyo bala mahambal tagin nga kasakit gid sa bulsa, Dok. Pero at least no kung ang imo dara nga unto is may ara o kung grabe ang misalignment no kaluy-an o kung na mas manami man ka magpa-brace ka kay ti ma-align nya gid ini, Dok. Oo, kag hindi man na siya selling one-time payment ang aton nga braces. Usually nga is half man lang ng i-down payment ninyo. Kasi every month mabalik pa man kamo. So amo na nga ang half is gina-staggered na payment. Yes. So may ari ni gani ginatawag o na session nga ginatawag, Dok, magpa-brace. Sa mga pila ni ka session gani, Dok, magpa-brace ang isa ka tawo, Dok? Depende na siya sa kung gaano ka-complicated ang case or gaano bala ka kinahanglan siya ma-align ang sa ngipon. Yes, pero sa mga normal lang ni Bidok ang ngipon o kung hindi gid bala tama ang misalignments ni sa mga pila ka session ni Doc. Usually butang ta na lang gid para sa gakaano gid siya butang tabi mga 2 years. Usually amo na 2 years madan. Kay miyara pa na nga ginatawag nga 3 months stabilization mo before totally mo gid bala nga capstone ang braces or ang bracket. Yes, so medyo malawig-lawig gid gali, Doc, no? Kag kinanglan kini sa
sa maintenance. Yes, so Doc, sa 50,000 example, no, sa 50,000 ni nga cost magpa-braces is kung ang sessions ni 2 years to Doc, no, ang sana mention mo kagina, so bali pwede niya lang na mahulog-hulugan man sa may mga plano magpa-braces, Doc? Oo, depend. Usually is half na ang down payment. The remaining is amo nang ginahulog-hulugan or staggered payment. Yes. Depende na siya sa kasugtanan niyo sa kumbaga ano bala ang sa clinic bala nga miyara nga 10 months to pay, miyara iban nga every month basta hulugan mo lang siya. Yes, so kaya ginisa nga may mga obra man Doc, no, pero i-sure lang gid nga ini ang mga nagpa-brace, no, isa makabayad man sini sa dentist kay ti kabudlay man na karon nga nagapa-brace ka kag hindi na mabayaran, no. So Doc, lastly, no, ano ang mapahanumdo mo or mabilin mo nga mensahe para sa pag-amlig gid sini sa mga kauturan naton sa ilang nga unto nga may mga braces, Doc? Mo lang na siya. Ang first gid, ang manjapon, take good care of our teeth. Usual nga, ang aton nga maintenance ng mag-toothbrush 3 to 4 times, dental floss, mouthwash, and then kung okay man lang bala ang inyong ngipon, hindi mo naman kinalan mag-braces. Kaya ang braces, hindi siya for fashion. It's a treatment. Amo na siya. Yes, Doc, no, kaga sa subong nga taas pagid ini ang COVID-19 cases diri sa may Bugos, Pilipinas. So kinanglan gini sa nga oral hygiene sang aton nga mga kauturan kag miski kita man, Doc, no, disiplina gid sa aton nga kaugalingon sa aton sini nga personal hygiene kag especially sa oral hygiene, which is gakaon kita kung mabutang tang aton kamot sa aton nga baba sini. Careful lang ta, and then naman na wash your hands before you eat. Yes. So Doc, may ara ikaw, no, sa ulihi sini ihatag namon ang opportunity base may ara gusto nga magpa-cleaning dira o magpa-braces. So pwede gid ikaw maka-invite, Doc, o kon makahatag kung diin ang imo sini nga location o kon paano ka malabuot sang aton nga taga-Palamati kag sa mga kauturan naton, Doc. Sa mga gusto. Actually, you have different options man nga, ako I don't know. Pero ako mas ko kung support ko sa bilog, sa dentist, is sa bilog bala nga dentist. And kung I suggest kung sino ang mas lapit sa inyo nga area. Yes. Dito na lang, dito na lang kamo pa dentist. And if ever good man, ara man lang, may ara sa 88, may ara sa festival. Yes, Doc, for sure. Dason si Mana, o kung dason inadlaw, may mapa-cleaning na nadira sa imo. Thank you. Yes, so Doc, madamo gid nga salamat liwat, no, kay nangin kaupod kanamon diri sa Dr. Bombo, which is dako gid nga bulig sini sa pagpa-insyende man sa aton nga mga taga-Palamati kag tumalan-aw diri sa may Facebook Live kag kasubong man sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Doc, thank you so much. Good happy Sunday and God bless. God bless, and then thank you gid sa liwat sa pag-imbita sa akon. Thank you. Yes, madamo gid nga salamat. So, mga kabombo, liwat ato nabatian si Dr. Iris Gail Amar, no? Sa isa ka licensed dentist ini siya. Kaga sa may mga plano dira nga magpa-cleaning, magpa-braces o kon magpa-retainers ang ila mga unto, no? Pwede gid kamo diri kay Dr. Iris Gail Amar. So mga kabombo, ato nabatian, no, kung paano amligan bala ang mga unto o kung ang unto sini sa nga may braces. So hindi lamang ang may braces, maskin kita na,
no nga wala sa nga braces. So kinahanglan tagid gyapon mag-observe sa nga proper hygiene o ng oral hygiene tagid kay sa subong no nag-amat-amat naman dako ang kaso sang COVID-19 no, which is ang virus hindi naton makita kasamit na pangadaan sini kung kaon taba no kinahanglan gid maghugas ang aton nga kamot no? Hindi lang basta manghugas gamit gid sang habon. Pagkatapos ng habon, mang alcohol pagid mga kabombo. So, sa subong nga hapon, I hope nga mayara gid kamo natun-an kag dako man ang nabulig sa inyo sa topiko nga aton ginadiskusyonan. So, subong mga kabombo, no, ikatatlo na nga Domingo sa nga Enero 2022. Ginahunos lang ang inadlaw sa subong. So, gapahinumdom gid kami sa inyo dara sa gihapon sa mga wala pa bala nakapabakuna kinanglan gid ang magpabakuna na kita kay no kami nakapabakuna na kami gahulat na kami sang amon man nga booster shot galuy-an no nami man ang pamatsyag sa gihapon. Still alive and kicking pagid mga kabombo no before kita magatakop balat so may ari diri nagapanawagan kagina nga may gin-turn over diri ang isa ka taxi driver nga si Sir Jacinto Binegoroyoso. Gamit sini ang taxi nga ginsakyan sang duwa ka tigulang dira halin sa may isa ka mall no sa may shopping may ari diri nga isa ka paper bag ginbalik so pwede nyo gid diri ma-claim ang paper bag nga gin-turn over sang isa ka mabut-anan nga taxi driver. So mga kabombo, wala na kita sang oras. Liwat nagapasalamat gid kami sa inyo nga pag-upod sa amon sa sininga hapon. Kung sa diin, isa naman ka tupiko no, ang ato nga successful nga na diskusyonan kag I hope madamo gid kamo sa nga natun-an. Liwat ini si Bombolya ni Zilman Minardo nagapahanug yan nga kung ikaw may ginabat siya kag hindi mo na kaya, ipakonsulta na. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 11 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4 sapon. Welcome sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. Pizza 16 sa bulan sa Enero tuig 2022. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Leksyon. Istubdub kita sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong hapon, pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subuman sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sa ilatag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subuman paagi sa aton nga o kung mabatian kag makita pagi sa YouTube channel kag Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod.
Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, ginatutukan sa gyapon karon sa siyudad sa Bacolod ang ining hinali nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa kabugusan sang pungsod Pilipinas. Kaga may pila ka mga restrictions nga igapatuman sa bahin sa pagpatuman nato mga kabayanan sang minimum health protocol. Kag ang pila ka mga dapat nga may baluan karon sa aton nga mga tagpalamati diri sa siyudad sa Bacolod kay kabugusan sang probinsya sang Negros Occidental. Samtang sa piyakabahin may payag man karon ang aton City Director sa Bacolod City Police Office. Ini may kantanan sa pagpaydalom sa siyudad sa Bacolod sa alert level number 3. Alert level 3 kita diri sa siyudad sa Bacolod. Kag of course bagod sini isa gidayon sa napiktuhan amo ang movement sa aton nga mga katawhan. Ilabi na gid ang nagabiyahe from Bacolod to Iloilo, kag Iloilo to Bacolod. Amo ni ang una gid nga nasablagan kag may pila ka mga liwat nga pagipatuman nga pag-istrikto sa mga mass gathering kag pila pa ka mga nga nagbukas na kung tani, nagsugod naman liwat sadya ang aton nga palibot sa tiyon sa kagabihon. Basi masablaga naman ini sa liwat. Samtang ang patrol karon ara sa Bacolod City Public Plaza, lantaw nato na bidugay-dugay kung anong itsura karon sa Bacolod Public Plaza. Kag tanaw naton kung ano kadamo ang mga katawhan. Kay matapos nga ginadeklarar naman liwat banwa nga ang siyudad sa Bacolod ipaydalom sa alert level 3. Ano ang ginios-gios karon sa mga katawan ikumparar sa mga nagliligad? Kay ang iban daw nakaintindi naman lang subong sitwasyon nga daw kakuan gid, daw ka lang alang gid, hindi lang anay kita magwa. Pero may ara gyapon nga nagagwa, ginadala pa gani mga kabataan mga gagmay pakatama nga wala pa mabakunahan. Amo ni ang isa sa mga ginakabalak-an man no sa aton gobyerno ang hindi mapunggan nga movement sa mga katawhan. Amo gid nangin rason banwa kung nga ang nagsaka ang kaso sa National Capital Region kaysa nagligad nga bulan sang Disyembre do nagpinagusto naman lang no nagpinagusto ang mga katawhan sa pag lagaw-lagaw sa kundi hindi lang kag pagtililipon nga do kaangay nga wala sa sang buwas, no? So dugay-dugay no i-check naton Bumbo Kim do kuno kina ang patrol. Opod sa kay Bumbo Carla May Defensor, ibalo na naton ang sitwasyon sa Bacolod City Public Plaza. Amo pa ni ang inugwa man sa mga nagasilimba or iga padulong gapakadto pakari sa Bacolod City San Sebastian Cathedral kay Domingo subong adlaw. Tanaw naton kung bala naga-exercise gyapon o kung ginapatuman gyapon kay ginasunod sa mga pumuluyo ang social distancing. Kaya mo ginang pinaka-importante banwa nga dapat padayon naton ipatuman ang social distancing. Kaya kung sa tiyon nga malapas ang ini nga pagsulundan, ang ini nga ginapatuman sa dalom sang aton nga minimum health protocol, basi dira kag marimalaso naman kita. Samtang sa piyak kabahin, no, sa pilaiyak ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal o kung balita international, ang Estados Unidos nagapagwa sang tsunami warning matapos ang paglupok sang bulkan dito sa Tonga. So mani ang aton nga mga balita, no, mga dalagko nga mga balita nga pagtalakayon diri sa
O kung sa palatuntunan, Bombo Reports Sunday Edition. 18 minutos Manwa ang nakaligad sa tagnang alas 4. Kag dugay-dugay, no, mangin kaupod naton ang Executive Director sa Emergency Operation Center, si Ma'am M. Ang. No, kag balo naton kung ano ang pinaka-latest update, no, sa base naman sa meeting nga ginapatigayon sa EOC. Ano ang mga instructions nga dapat may baluan sa aton mga katawan. This time, kuha na ito report sa nga patrol upod sa kay Bumbo Carla May Defensor. Bumbo Carla, please come in. Dan live kita diri subong nga Bombodan no, sa area sa nga public plaza tubang man mismo sa San Sebastian Cathedral Bombodan. Di makita diri naton sa public plaza Bombodan na may naga ano diri no, may nagatulutambay diri nga pumuloy man sa syudad sa nga Bacolod Bombodan siguro after ano na ini sila no, tapos na ini sila sa nga pagsimba subong nga manugsugod naman ang misa diri sa San Sebastian Cathedral. So madamo man sang naga padulong diri Bombodan. So normal lang kung lang tawo naton Bombodan, pero makitaan masikratan diri naton nga halos tanan nagasuksok sa nga face mask Bombodan. Ti amo ni nga daan no, ang public plaza is lalagawan gid sa nga kadamaan Bombodan diri sa syudad sa Bacolod. Kumbaga amo ining mahambal gid naton nga sentro diri ang lalagawan diri sa syudad sa Bacolod Bombodan. So sa mga salakyan naman ti madamo gid yan no, sa mga nagapakadto pa kare bangod nga Domingo subong Family Day subong Bombodan, madamo sa mga tagsa-tagsa ka mga pamilya ang gwa sa ila sini nga panimalay kang magsimba kag ating magbanding-banding Bombodan mao ti subong alert level 3 ang syudad sa Bacolod Bombodan. Ati makita man bala nato no nga amo do sige hapon Bombodan. Bumbo Carla. Kung ikumparar sa nagligad nga bulan sa Disyembre, kumparar sa mo daw hinali nga daw laka-laka naman ang tao subongo. Yes, amo gyud gani Bombodan no, unlike sang December no 2021, makita naton nga pertigid no ka busy no ang downtown area, especially kung Sunday magutok gid Bombodan, pero sa subong ati do naglesen man ang mga pumuluyo nga padulong diri Bombodan. Hindi kita makakita sa why sang mga tao da pwede mo ma-interview kag makuha na bisang ilang reaction sa sining ginapatuman sa NCR nga no vaccination, no ride policy. So Bombodan hati malayo-layo ini sila Bombodan no. Pero try diri naton sa mga nagapamaligya bala Bombodan sa mga bingka diri no sa atubang man mismo sa San Sebastian Cathedral Bombodan no. Diri sila busy na. Kag ina do may ara to nga nagpalapit pro. Bombodan ha. Kita mo man to ang nagpalapit sa akon Bombodan no. Tiyan nagalabay diri sa akon nga likod mga pamatanon. Supposedly gani hindi ini sila pwede magwa sa idalom sang alert level 3 Bombodan. Sabi nga gano sila nga aras la sa gwa. Ato na nagdinalakan na Bombodan. Dason nga may magagidra hawiri dayon. Okay gani Bombodan, pero na lang tagtuon naton si nanay no ang nagabaligya diri sa bingka diri sa atubang sa San Sebastian Cathedral Bombodan. So nay mayong hapon live kita diri nay sa Bombo Radio. Kamusta inyo sini nga pagbaligya diri nay? Okay lang. Di nakapadisaga ka baligya. Kamusta? Okay lang. Okay lang. Isa ba nga ano ma'am, mo yan ay kitungod nga ang Manila no nagpaidalo o kung mayara ini sila sa polisiya nga no vaccine, no ride. Di kamusta man diri mo sini nga reaksyon kung mapa-implementar diri sa syudad sa Bacolod? Okay lang na, way man ta jab mahimo. Bakunado na siya? Way man ta jab mahimo. Di sunod na lang. So bakunado ka naman ay? Oo, vaccinated na. Ano imo nga bakuna? Lexer. Pfizer. So tanan sa imo sini nga pamilya bakunado naman. Oo. Nga nagpabakuna ikaw nay. Diba si bala si tahon ka di balahaw. Mas liway pa ta kabalo ko na matabo sa ato. Okay lang. Wala na mahimo, no choice. So anong nabatyagan mo sang nabakunahan ka na? Nag teenager. Baka na. Nag-teenager. Nag-teenager siya sa mabakunahan. Hindi mayara bang reaksyon sa bulong sa lawas. Tagap lang na kitang lawas, mga bala. Pero depende na sa ato.
Kita kabalo man tawag bulong. Maski way ang doktor, di bala? Kaya ang doktor namangkot, bala na ko ano masakitan, di bala? O, na. So, may nabatsaga ka man ginila na to do action lang sa imo sining alawas. Isang Okay last. lang. Doon ijer ka dyan. Teenager gid. O, tanan ka, wala na baksinan. Ang pabaksin para mag-teenager. Kana, may gigay. Sino kay ngalan na to, Nay? Sirela. Sirela, ano? Gipana. Di pa, taga din? Taga Yulos Park, Barangay 14. Okay, Barangay 14. So, rino si Nanay dire no, nagaluto sang bingka. So, Nay, madamo gid nga salamat. Di pa man kutabi ko na Mamadan. ikumparar sa nagligad tunga bulan kag sa subong ano daw nagjutay gyud tao subong nga nag-alert level 3 kita So, liwat. sa subong Nay, sa paglantaw mo, kamusta no? Kay Tiperme ka dire no, nagabaligya. Sang nagligad bulan, anong mahambal mo kay tungod nga madamo tiya sang tawo sa subong puntarate? Oo nga, jutay balaw. Nagligad bulan. Oo, nagligad ya damo. Ya, ligad nga Domingo damo pa subong nga daw laka. Maski ang mga jeep. Laka gid daw, lako gid. Okay. So, subong, ate okay lang man imo bigsa. Amo lang gid ninyo nga palangitan-an. Oo. Aside sa bingka wala na sa Wala na. May kabilog kabataan mo na? Tatlo. Okay, isa na ni. Oo. Okay. Mga apo mo ya? Ano? Wow, blutay lang no. Bata pa si nanay habang bada no. Today ager lang gani so no kaya nanay. So madamo naman no sang nagabakal diri kay nanay. Asang bingka bang madana mo ginadiri kada aga. Kanin pala diri siya kaning kaaga no. Ay ti aga pa nagasugod ang Santos nga misa. So magatakop naman niya si ako ng last nga misa diri Bambadan is alas sa isang gabi Bambadan. Kay bisan ang misa subong di ba limitado naman ang crowd ang Yes, attendee. Bambadan limitado man no ang mga nagasimba diri sa may San Sebastian Cathedral. Te sa gihapon wala man laging kakas no ang pag-observe sang social distancing Bambadan sa sulod sang simbahan. Okay, sige daw kaya pa sa imong lawig ang makapakalapit ka na sa jeepney driver. Bambadan, ate, i-try nato no sa mga jeepney driver sa Bambadan wala pa pala nasakaan sang pasayro. Ay malang-alang na ni karon. Thank you, good day. Salamat. Okay. So ari Bambadan no, may ari diri driver, ate. Sir, mayong hapon, live kita sa Bombo Radio. Hindi sa nahuya sa. Huya siya? Nahuya sa gapanawag siya gapanawag siya pasahero. So nahuya si sir no. So amo man di Pabakuta lang ano ang yang mambal sa kwan? Ano yang mambal sa subong nga nag-level 3 naman? Ano nagpigaw ang pasahero? Sir, kamusta imo nga pagbiyahe subong alert level 3? Lakat na lang. Hindi, kamusta imo nga biyahe? Okay lang? Ano, subong mo to. Okay man kay Domingo sa bang dutay ka biyahe? Dutay. Boss nga daw, expectar naman nga madamo. Sang pasahero? Hindi ko pa sure. Hindi pa sure. Hindi pa sure kay Kasaling. kabay pa nga makabawi ka. Okay, so Bambadan naman ano. Sino nga natin, sir? Ruben Magdaloyo. Taluyong. Okay, so Bambadan Bumukarla? Rodela Bambadan na punta Taytay Central Market ang iya sining nga ginadala nga Bumukarla? salakyan Bambadan. Yes, Bambadan. Pamakot sabi ko ano yang pang mapayag karon kay nagbalik kita sa level 3. Bambadan. Nahuya pa dahil, sir, no? So ba? Sir, alert level 3 ta. Ano mambal mo? Okay lang, Japon. Tama mo lang man, Japon. Nakapabakuna na? Mo lang Japon. Nakapabakuna na, sir? Tapos na. Ano yung mabakuna? Sinovac. Sa Sinovac. Okay man ang reaksyon? Okay man. Wala man sa may nabatsyagan? Natural man lang na may nabatsyagan, no? Pamilya mo, nabakunaan naman? Tanan na? Tanan kami, bakunado na. Ati, very good. Bambadan? 5, very good. Mo gani very good gid Bambadan. Si sir nagabulo balikan kay syempre makuha man siya sang iya sining mga pasahero Bambadan. Sige. Yes, mga Bambadan. pasahero, okay na na, bakunado na mga pasahero na. Mo gani Bambadan, no? So mayo man kiti isa sa mga vendors nga naistorya naton, isa sa mga drivers nga naistorya naton is bakunado na Bambadan nati. Halos tanan man sa ila diri no kusuno man to kay Sir Rodel ang iya sini nga pamilya is bakunado naman amo man kay nanay diri nga nagabaligya sang bingka Bambadan bakunado naman ini sila. So mga traffic enforcer bakunado naman Bambadan? Sili ko ang mga traffic enforcers na bakunado naman.
For sure, Bombodan, no? Bakunado na ini sila kahit syempre ini sila no, empleyado ini sila sa syudad. So halos tanan nga mga empleyado sa syudad Bombodan na nabakunahan naman Bombodan. Okay, sige. Salamat gid Bumbo Carla. Yes, Bombodan, so gikan diri sa public plaza ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Medyo naglaka-laka ang mga tao subong kay man level 3 kita giban daw hindi lagi na daway na nagguwa na sila puluyan kay sa kangawa nga basi magkalalatnan da kay tuman kanasig karon ang pagsaka sang kaso no sang COVID-19 kagapon naka-record kita sang 39,000 plus no to kay sige lantaw naton kung ano kadamo naman ang nagpositibo sa panibago nagpositibo santo sa report no sa Department of Health. Balikan naton siya pagkakuan no. Mabalik kita mga kabayanan upod na naton si Imang, Executive Director sa Emergency Operations Center, pagkaligid lamang sa pila ka may importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatu Pabalik mga kabayanan sa ato na pangalaga diri sa panatuntunan Bombo Report Sunday Edition. This time, kaupo na naton ang Executive Director sa EOC, si Ma'am Imang. No, sa piyak linya, Ma'am Imang, may ngapon. Okay. Sige, Abi, balikan naton si Executive Director Imang. Ma'am, may ngapon. Hapon sa tanan nagapamati. Okay, sige, go ahead ma'am. Dahil lang kayo daw medyo way kasulod ang una mga audio. No? Sa liwat may hapon na Ma'am Imang. Okay na? Okay, sige. Basi, okay. Ma'am, basi hindi mo mabatian ako ng audio. Okay na? Sige. Daw hindi pa batian ni Ma'am Imang ang aton nga audio dira subong sa iya nga kwan. Okay na utod siya. Sige. No, sa piya kalinya mga kabayanan, mangin kaupo nato ng Executive Director sa Emergency Operations Center, si Director
Emang. Ma'am, mayong hapon sa liwat. Mayong hapon, Bombo Daniel. I hope you can hear me clearly. Mayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radio subong hapon. Okay, sige, okay na. Loud and clear. Ma'am, ano na ang pinaka-latest karon sa base sa inyong mga meeting kag mga recommendations sa padayon nga pagsaka sang kaso sa COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod? Hello, ma'am. Okay. Aha. Ini mabatian, nagambal siya. Dali lang. Ma'am, ini magsulod ang imong audio diri. Hello? Okay, ara na. Ma'am, nakakwan mo tong akon nga unang pamangkot, ma'am. Siling ko kung ano ang mga latest karon kag ano ang mga recommendation base sa mga latest nga mga meetings ninyo, yung istorya ng padayon nga pagsaka sang COVID-19 sa Bacolod, ma'am. Mayong hapon, Bombo Daniel. I hope you can hear me. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radio subong. Bombo Daniel, mayong hapon gida sa tanan. Mobile ako subong, medyo intermittent ang aton nga signal. But I hope nga klaro lang da ang akon sulod. Okay, klaro man ang imong nga sulod subong. No, ang akon nga pamangkot, ma'am, ano ang pinaka-latest subong base sa inyong nga na meetingan sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19? Well, actually sa aton subong nga subong nga adlaw ang I think pinakataas na naman naton in more than 1 month. Malapit sa 90 ang aton bago nga cases subong nga adlaw, no, sang nagigad nga adlaw nakalabot man sa 86. We are expecting na in the next few days ma-breach naman ang 3 digits nga mga bago nga cases. Ang maayong balita lang sini Bombo Daniel kay kalabanan ni sa ila are asymptomatic or mild lang gid kaayo ang mga sintomas. Kaga hindi masyado kadamo ang hospitalization, jutay lang gyapon. Manubo pa nga aton nga utilization rate sang mga hospital facilities, kaga ang aton nga death wala man kita gid sang deaths due to COVID recently, no? So amo lang na ang aton ginalantaw subong, although ginabantayan ta gyapon ang pagsaka gid sang cases. Okay. Ang ini mga nagpositibo sa aton sa syudad, ano ini siya nga variant sang COVID? Amo pa ni sa gyapon ang Delta variant o kon may nakasulod na gid man diri nga aktibo nga Omicron? So ay pa sang may nakabalik sa aton nga ginpadala for genome sequencing sa Manila, may mga specimens kita ginpadala as of last week, naka 35 ka mga specimens nga ginadudahan naton nga bag-o nga variants nga ginpadala sang aton nga seso. But wala pa sa may nakabalik nga resulta. It usually takes weeks, no, before maglabot ni sa aton. In fact, antes na mag-abot di ang resulta, kalabanan sina recovered na ang pasyente. But nonetheless, ginpadala ta gyapon ang mga ginasuspetsohan naton nga mga bag-o nga variants. Ginabase ina sa iya level ang CT value or ang iya nga viral load, no, kung mataas gani ang viral load or abot silingon manubo ang cycle threshold amo nang ginatawag nga CT value, bot silingon ang numero sang pagtiyog sang machine kag ma-detect na dayon ang virus. Kung below 30 na siya gani, ginasuspetsohan na siya nga mga bag-o nga variants, amo nang ginasubmit naton for sequencing sa Philippine Genome Center. Pero waay pa may nakabalik, Bombo Daniel, sa ato ni nga mga bago nga mga cases subong. But sige-sige lang tagyapon kag ang aton treatment pareho lang gyapon. Kung symptomatic ka, ginadala ka sa aton facilities, ka ginamonitor ang mga symptoms, kung kinanglan hospitalization, we do the referrals sa mga hospitals. Kaga ang aton nga ginabantayan gida nga ma-separate or ma-isolate ang positive patient or ang index case from the family or halin sa community para hindi na magdamo ang transmission. Okay, oo. May report kami nabaton nga ang pediatric ward sang Corazon Locsin
Ara na sa full capacity? Well, we have to check kung COVID related it could be other conditions man. Ang ato niya nga mga hospitals, Bumbo Daniel, nagaserve man sang iban pagid nga mga health problems naton, health issues sang aton mga pasyente diri sa syudad sang Bacolod kag sa province ng Negros Occidental. Okay So, man, hindi but man nagakulugan siguro nga puno ang kung ano man nga ward dira, hindi man nagakulugan nga COVID patient na siya kay subong daw uso balagli subong ang trangkaso mo. Yes. Tsakto na siya, Bumbo Daniel. In fact, sa latest nga situational reports ng DOH, ang aton utilization rate sang ICU, zero pa, no? Wala pa kita sang naka-intensive care subong COVID-related. May ara kita mga nagaka-hospital nga mga COVID-positive patients, pero inabala, Bumbo Daniel, nga may mga comorbidities nga dan, either may cancer, may chronic kidney disease, may mga chronic diabetes, inablang may mga malala na nga daan nga mga balatian, kag na-compound ina ang ila sitwasyon, ang ila kondisyon, kay tungod nagpositibo sila sa COVID. So amo nang mga ginabantayan ta. But so far, wala kita sang shadow ka severe or intensive care nga mga COVID patients. Kumparar sa nagligad ta nga mga surge, kung sa diin damo kita sang gina-ICU, kag ang mga hospitals naton malaba ang pila, sagwa sang emergency room, or ang waitlist malaba, damo sang hindi makasulod. Sa subong, manubo gyapon ang aton utilization rate. Ara lang kita sa low 20% sang aton nga mga hospitals kag aton mga health institutions ang capacity utilization rate naton. In fact, ang aton isolation facilities amo man nagapabilin nga manubo ang aton utilization rate, kay ang mga asymptomatic, Bumbo Daniel, na wala man lang sa may ginabatsyag, kag ang bilog nga household fully vaccinated, pwede sila maka-qualify for home isolation. Sa halin sang January 1 until now, January 16, base sa record abisang sang aton nga syudad sa Bacolod, sa kung itutalon mo ma'am ang halintos January tubtub subong or butatawi tubtub kaghapon, sa sining numbers ang naga-positive, mga pila ka percent diri ang may ginabatyag kag pila ka percent ang wala sang symptoms? Ang mga asymptomatic na dara-ara sa 80% sang aton nga mga positive cases ining bulan nga ini, Bumbo Daniel, ang asymptomatic or wala sang mga sintomas, or at the very least may very mild symptoms, inablang hilanat, isa ka adlaw, daso nga adlaw nag-ayo man lang, or nag-ubo sang makadali, nagasakit ang tutunlan or sakit ulo, nga nag-aayo man lang in 1 to 2 days. So ara na siya sa mga 80%. Bumbo Daniel. Okay. So wala man sang dapat ikalarma ang mga pumuluyo sa Bacolod, pisar pa nga sa kung ibase naton sa report sa DOH National Office, ang halimbawa subong ang sa siniya nga hapon ang reporting naman sa DOH mga 37,000 plus, no, ang kadamuon sa nagpositibo. Ang numbers ikumparar subong sa nagligad nga daw kalala pagid gani nga sitwasyon sa nagligad, nga sa wala pagid bala masyado nga nabakunahan, do mas taas pa karon ang numbers, no, dito sa NCR. Pero diri sa aton sa Bacolod medyo manubo-nubo man lang. O galing kay ang ginakakulbaan permi sa mga katawan daw nagatag bala sang pagkalarma ang sobrang kadakuon sang numero sa NCR. Now, diri sa aton way sang cause para nga ikalarma sa mga pumuluyo ang ini nga numbers sang mga nagpositibo every day? Well, as in general, nagakaalarma kita nga record numbers ang pagsaka sang cases nationwide, no? Diri sa aton sa Bacolod, wala hindi pagid makita kinanglan mag-alarma. It is still within our control or sa control sang local government, sang EOC, ang aton nga mga cases, pero wala na nagakahulugan
nga magpawala kita or hindi kita mag-concern, no? Dapat nagahalong gid kita sa gihapon kag ang aton subong mga numero nga makita sa news or sa mga balita nga nagahalin sa national government nga ang aton cases diri sa Pilipinas nagasaka. Dapat that should be enough reason nga all the more dapat nagahalong gid kita nga hindi maglabot di sa aton ini nga mga numero. Sa subong maayo pa ni kay mataas ang aton vaccination rate diri sa Bacolod. Kag I am 100% sure nga nakabulig gid ini nga milder ang effect sa aton. Bumbo Daniel, bisan pa siguro kung may ara manggid cases ang mga bag-o nga variants, mabatuan ta ini tungod sang herd immunity nga aton nalabutan. Kag nakabulig gid nga majority sa aton vaccinated na. Baloka ang herd immunity ang purpose na naganubo ang virulence ang mga virus nga ini kag mas hindi lala ang epekto kay tungod nga madamo na sa aton ang vaccinated. So dako ang bulig sina kag dako nga bagay nga nalabot ta ang herd immunity kag mataas na surpass ta actually ang aton herd immunity kag mataas ang aton nga vaccination rate diri sa Bacolod. But dapat nagasunod kita gyapon sa minimum health protocols. Kung nagagwa kita kinahanglan naka-mask kita gyapon kag naga-distancing, nagapanghugas ng kamot, naga-alcohol. And most of all, kung qualified ka na or eligible ka na for a booster dose, mas mayo pagid, Bombo Daniel, nga ang aton mga kauturan, kung nabakunahan sila more than 3 months ago, magpa-booster dose para mas mabakod pagid ang aton nga protection. You know, it increases your protection against death and hospitalization kung boosted ka, kung ang imo nga vaccine, ang imo nga immunization, naka-booster ka pagid against COVID, nagasaka pagid ang protection. Importante gid ina kag amo nang aton nga may ara kita subong ginatawag naton sa COVAC kag sa EOC nga booster vaccination caravan nga ginadala naton sa mga nagakalain-lain nga mga workplace, sa mga purok, sa mga subdivisions, sa mga nag-request sa aton nga mga grupo kay para nga mas madamo pagid ang mas mataas pagid ang coverage naton sa vaccination. Sa pamatyagan mo yan, ma'am, makatarungan lang or insakto lang ini nga ang syudad sa Bacolod ginpaidalom sa alert level 3 considering hindi magita makataas ang ang numero sa mga nagala positibo sa tag sa kadlaw kag bisan pa ibutang naton less than 100 ang nagpositibo pero mga 80% man di gani ang asymptomatic kag ang iban nga may ginabatyag gani mga mild symptoms pagkaligat sa pila kadlaw kakadula man lang to nga sa ako nga pag-analisar basi normal lang giblay nga trangkaso o galing kay samtang ginatrangkaso siya may nagpositibo sa COVID-19. So hindi nga pwede na balang tani ang syudad sa Bacolod hindi pang ipaidalom sa alert level 3. Yeah, isa ka paglantaw sina Bombo Daniel on the other hand, mas maayo man nga gin-elevate na kita gadaan sa alert level 3 as a matter of preventive measure. Sang sa ibutang naman kita sa mahalong subong, hindi kita maghalong. Kabalo ka Bombo Daniel mag-alert level 2 kita gani or even mag-lower pagit kita sina base sa aton nga mga numero kay sa aton public health data. Ang problema kay nagakampante ang aton ang mga residente no ato mga kauturan gakampante magkadto ka sa mga purok why kaso kung magkadto ka sa pampubliko nga mga lugar kay makita mo ang compliance sa minimum public health standards. Maglabot ka sa mga purok why na to yan nagamask ang mga tawo. So amo naman ang ginatunaan nga gabalik naman ang aton nga mga transmissions kag infections diri sa Bacolod. Mas mayo gid nga gin-elevate na kita nga daan subong sa alert level 3, mas conscious ang mga tawo, mas conscious kita tanan, kag pwede ta gid mabutangan sang additional restrictions ang mga inbound travelers. Kay kung nagasaka ang cases sa Metro Manila, Bombo Daniel, kag i-allow ta lang ang sulod sang mga nagahalin sa Metro Manila kung sa diin mataas ang infections,
hindi na magdugay, masaylo naman na di sa aton ang increase ang cases. So mas mayo gid nga may ara kita somehow. May mga restrictions kita nga ginaput in place, kag may mga paghalong kita, pag-andam nga ginahimo, kag ang surveillance naton sa mga nagasululod diri nga mga pasahero, ginaubragi naton tungod ara kita sa mas mataas nga alert level. Kumpara sang sa kung ibutang ka sa alert level 2, halos wala restrictions, Bumbo Daniel eh. So hindi kita maka-impose, hindi naton mapilit ang mga tao nga mag-submit for example to testing kay kung alert level 2 ka, wala sang rason, no? Wala ka sang basis, wala ka sang legal basis. Pero kung ara kita sa alert level 3, pwede kita makadugang sa mga restrictions in areas nga ginalantaw naton, makabulig nga makakontrol or makalimit sang transmission or paglaton sining COVID virus sa mas madamo pagid nga tao. Aha. Sa subong ma'am, may sa gyapon apisar pa nga nalabot na nato ang herd immunity, pero mas mayo pagid kung makaangkon kita sang 100% nga turnout sa vaccination drive naton. May araw pa gyapon nga hindi magpabakuna kay tido kulang-kulang pagid siguro ilang pagpati sa bakuna. Kag ang aton nga gobyerno, although nga wala man nagasiling nga i-mandatory ang vaccination, pero ang ginahimo karon nga mando sa ato national government sa paghatag sang pressure sa sini mga unvaccinated is short of saying nga ipatuman gid ang mandatory vaccination. Diri sa syudad sa Bacolod, ano ang mga ginahimo nga tikang subong kung may ara giman nga himuon nga tikang parang matuman naman abi masunod naton kung anong ginamando karon sa national government when it comes sa vaccination drive, ma'am. Sakto na ambal mo, Bumbo Daniel, hindi ta na mapilit kay tungod hindi mandatory. As of now, ang aton nga vaccination program purely voluntary na bot silingon kung gusto sang tao magpabakuna, bakunahan siya sang gobyerno libre, pero kung hindi siya gusto, hindi mo pwede mapilit. Ang ginahimo ta, Bumbo Daniel, which I think is let's say ibutang tabi no, isa kita sa mga siguro few nga mga LGUs nga parte kadamo sang aton strategies nga ginahimo. Kita ang gapalapit, kita ang nagadala sang bakuna pakadto sa aton nga mga pumuluyo. Like for example, ang aton subong nga vaccination drive, nga on-site vaccination drive sa mga purok sa mga subdivisions, makibot ka na lang, Bumbo Daniel, nga sa isa lang kahapon, for example, from 1 o'clock to 3 o'clock, makabakuna kami more than 100, lapit 200, kisa nagalapaw pa. Sa isa ka malayo nga purok. Ang rason malang nila, Bumbo Daniel, hindi sa kulang sila insyende or tungod nga nag-hesitate sila kung hindi sila gusto magpabakuna, pero wala sila sang opportunity nga makakadto sa mga vaccination centers naton or tungod nga for example sa ila nga barangay hindi man regular ang schedule sang vaccination, let's say 3 times a week. Kag paglabot nila didto laba na ang pila. So ang iban nga tao dali lang magkataka bala, matak-an sila, hindi gusto magpila. Ang iban, ang ginarason sa amon, wala sila pamasahe pakadto sa downtown, sa mga malls para magpabakuna. So kung kita gani ang aton vaccination team ang kakadto sa ilapurok, labi na sa mga malayo-layo nga mga asyenda kay sa mga malayo-layo naton nga mga barangays, kadako sang turnout, Bumbo Daniel, nasigid kag amo man ang rason kay tungod subong gina-deploy naton ang mga vaccination teams nga sila mismo ang magpalapit sa mga purok, nagdamo pagid kag na-surpass ta ang aton herd immunity target kay tungod mas madamo subong ang nabakunahan. Kag makibot ka lang nga subong for example bisan sa aton 24-hour vaccination center diri sa Jollibee East, damo pa na Bumbo Daniel ang nagapabakuna for the first time, mga first dose nga nagapabakuna. So bot silingon damo pagyapon sang hindi not necessarily nga hindi sila gusto magpabakuna or wala sila kay sang benepisyo sang bakuna, pero either sa kakulangan sang tiyempo sa nagatrabaho sila and by the time magwa sila sa ila trabaho, sirado na ang mga vaccination centers,
So because may ara kitaya nga panggabihan kag open 24 hours, may oportunidad sila, pwede sila kapaghalin sa trabaho. Damo na da Bombo Daniel, inibilang mga food delivery drivers nga makita mo dara na da sila gapila sa aton 24-hour vaccination site. So kanami lang kay mas madamo ang aton malabutan. Okay, sa subong nga bulan, ma'am, mga sugod abi nga nag-ibwal naman ang kaso sa COVID-19 do kadamo sa interesado na magpabakuna. Ano kadamo ang mga nabakunahan? Wala kita naganubo sa 7,000 a day. Ang average naton is 6 to 8,000 a day. Every day na adlaw-adlaw amo na kadamo ang aton nga mabakunahan, Bobo Daniel. Which is So kung even sumahon na higher sumada sa total halin sa January 1 abi hasta sa subong hindi na hamak nga kadamuon sang mga bakulod nun ang nabakunahan. Yes, that's correct. Nagadamo na siya, Bombo Daniel, kaya wala labot sa mga first time nga mapabakuna, may ara pagid siyang second dose, kag may ara pagid booster dose. Dako naman ang percentage Okay. sa mga taga-Bacolod nga nakapa-booster dose na. Oo. Pero why kada ma'am why kada data kung ang sa mga first dose bla nga mga nagpabakuna kung ano kadamo from abi sa sining from January 1 until today? Right now, wala di sa akon ang data, no, pero if we go by averages, amo nang mahatag ko sa imo ang aton nga average siya daily nga mabakunahan nato nag-average kita 6 to 8,000 per day. So dara lang na siya gahampag between 6,000 to 8,000. Dali kay tingog na siya sa second dose kag ang booster. Labanan na da subong ang booster dose naman, Bombo Daniel. Jutay naman lang ang numero nga mga first dose, pero may ara gyapon ang buot silingon nga may ara gyapon nga mga subong lang ya sila nag-realize or subong lang sila na nikasog nga magpabakuna gid sa kadugayon na nato nagsugod more than 1 year na kita nga nagsugod sang aton malapit na gali mag-isa ka tuig kay March 5, 2021 kita nag-start sang vaccination rollout naton. Subong Enero in 2 months time mag-isa na katuig ang aton nga bakunahay diri sa Bacolod. Pero may ara pa iban nga subong pa lang ya sila mapabakuna. Sa aton nga syudad hindi na kita siguro makalabot pa sa punto nga ipatuman naton ang no vaccination no ride or hindi pagpagawaon ng mga tao nga sa ila puluyan kung hindi bakunado, ma'am? Well, actually that will depend sa layi, no, kung may ata kita legal basis di aton gina nga i-implement. Pero as of now, ang sa Metro Manila amo na nang ila ginapatuman, may mga ordinances na na take up naman naton sa meeting with some of the councilors kag sa aton vice mayor nga kung nakita naton nga applicable na diri sa aton sa Bacolod, magabalay man sila sang ordinance para ipatuman tama na nga sa mga establishments kag sa mga pampubliko nga mga lugar kag offices hindi pagpasudlon ang unvaccinated. Kaya dapat na ang mga unvaccinated din naton makagwa lang na sila para mag-avail sang mga essential services pareho abi makadto sa doktor, makadto sa pharmacy and things like those. Okay. So sa subong ara kita sa level 3, no, kag gimbalik ang mga restrictions nga sa nagligad nga bulan ginakuha na. Paano ang pagpatuman sini? Kumusta naman ang aton nga task force disiplina? Actually, Bombo Daniel, kung tanawon ta, wala masyado sang diferensya because pagsugod pa lang niya sang Enero, kung madumduman mo, nagsugod na kitaya tighten sang aton nga mga restrictions. Nagsugod na kitaya nga daan sa mga preventive measures naton. Kay ginatan-aw ta nga masaka gid ang cases after the holidays. So nagmeeting si Mayor at the start of the year, gin-meeting na ni Mayor ang mga nagakalain-lain nga clusters sang EOC, kag ang instruction sa aton was to already implement sang aton nga mga
restrictions kag mga preventive measures. So ginhimo ta na. In fact, antes pa kita na elevate sa alert level 3, nagpatuman na kita sang bag-o nga travel guidelines. Pumbo Daniel, nag-require na kita RT-PCR test results sa mga pasahero nga nagahalin sa lugar nga mataas man ang alert level. Aha. Okay. Sige. So, why man sang kinalain, no? Pero ang ang pamangkot ko sa mga minimum health protocol nga ginapatuman, halimbawa mga mass gathering, social distancing, wearing of face mask kung ara ka sa guwas mo puluyan, ano ang pagpatuman sini kay may mga pila ka mga kabaranggayan nga kung isa makaagi kita nga medyo malayo-layo na sa syudad sa Bacolod, ini mga outside sa Kuanabala sa heart of the city nga mga barangays nga may mga area, may mga makita tas dalan nga nagalinakat duway na nagasuksong face mask. Yes, that's correct. In fact, ang amuna nga ang panawagan sang aton presidente ni Presidente Duterte nga dapat aktibo ang aton mga barangays sa monitoring, sa pagmonitor sang implementation sang minimum health standards. Kag tungod na saka kita sa alert level 3, Bumbo Daniel, nabuhinan naman subong, nagnubo naman ang capacity limit sa mga establishments. For example, kung alert level 2 kita, allowed na tani 70% kung outdoor ang imo nga venue sang mga gatherings. Subong nagpanaog naman na siya 50% na lang ang allowed. Kag kung enclosed naman ang venue or indoor, sang una 50% na, subong na naog na sa 30%. So malaka-laka na naman kita tungod gani isang threat nga nagapasaka ang aton nga mga cases. Aha. So subong aktibo ang aton nga task force disiplina, ang aton nga pagpatuman abisang nga sang pagsita sa mga nagalapas sa mga curfew hour. Nagadepende gid ina Bumbo Daniel. Yes, ang aton task force disiplina, ang aton composite team sa EOC sa monitoring para gid. Pero tungod sa kakulangan sa aton tawo, hindi ta na makover ang bilog gid nga Bacolod kadako-dako pala Bumbo Daniel sang Bacolod. That is why ginamobilize naton ang mga kabaranggayan. May mga barangays nga may ara man sila kaugalingon nila nga task force disiplina. So depende gid Bumbo Daniel actually ang enforcement sa mga barangay leaders man naton. May mga barangays that are good in implementing kag maayo gid ang ila nga pag bulig sa aton sa monitoring kag sa pagpatuman sang aton nga mga minimum public health standards. May ara man ya barangay nga of course hindi iya as effective. So depende gid ina kag nagalaom kita kag nagasalig man kita nga bululigan ni naton tanan kay definitely because of its nature nga ini isa ka pandemic hindi na masarangan sang local government alone. Magani dito ni siguro makita kung sino nga mga kapitanis ang trabaho gid sang insakto. Correct. Mabalaan ta gid na Bumbo Daniel kay ang cases kung sa diin ang mga barangays wala lang bilabot kung ang barangay dako gid man, no? That's why makita mo commonly ang mga gakaapektuhan are the really big barangays, ang mga dagko tagid yung mga barangays pareho sang Estefania, Takuling, Mansilingan, amo ning mga dagko ng mga barangays, amo man ni ang damo kay di ara da mga residential areas man sa mga barangays ngayon and because of the sheer sa kadakuon na lang sang barangay amo na nga damo man apektado da sa ila. But amo man nga mga barangay, epektibo man nga aton mga kapitan diri sa pagbulig, no, kag pag-implement, no, barangays like Villamonte, ina siya residential barangay man na. But tungod aktibo man da ang aton kapitan, ang aton nga mga kagawad dira, aktibo sila, wala labot sa pag-enforce ang aton health protocols, pero active man sila sa promote, no, kag pagkampanya for vaccination. Okay, sige. Lastly, ma'am, kumusta karon ang sa atubangan sa government center? Kaya sa nagliligad, kundi program kundi subong abi Sunday, no? Karon pa kundi mapuli mo sa gabi. Malabyan ko na sa NGC, do masyado gid ka puno sang tawo, naga-picnic, naga-tinipon-tipon. Yes. Kung makaagi ka da subong, Bumbo Daniel, gimbutangan na da steel railings.
ginalimitahan na nada ang mga tawo nga nagatipon dira. Kay we have noted wala labot nga gadamo ang tawo ang ato it's a public park, but then alert level 3 kita, dapat ang mga tawo gapabilin sa aton mga panimalay kung hindi man lang essential ang aton nga kinanglanon sa gwa sa aton balay, no? So ginalimit na naman anay ang mga tawo nga gakadto dira, gibutakan na da sang railings, kag wala na da ginaalaw. Ang isa pa gid ka problema naton, aside from the threat of transmission, Bombo Daniel, na nanutaran tagid, especially during the holidays, nga may ara da may mga Christmas lights display dira, kundi nagdamo ang tawo, as you said, nagaagi ka dira. Pero ang pinakalain gid pagkatapos na magkaagahon ang basura nga mabilin da hindi hamak gidya. So amo man dala sa panawagan naton nga in kaso magnubo naman ang aton alert level kag magbalik ng aton mga picnickers dira to please clean up after. Kung maghalin ka mo, dalon nyo man ang inyo basura, i-dispose properly. May mga trash cans kita nga sa palibot sa NGC, dapat i-dispose kina sa eksakto ang mga nabilin ng mga basura. So amo nang aton dira nga na obserbaran, kag sa Subong wala na masyado tawo dira kun gabi, Bombo Daniel, precisely because amo na gani tungod din elevate naman ang aton alert level classification. Okay, sige. Ma'am Imang, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. You're welcome, kag mayong hapon man. Nabater mga kabanan si Imang, ang aton Executive Director sa Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod. 4 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 5, magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdog. Standby. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1.
bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipuso. Pabalik mga kabayan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. 12 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 5. This time, balikan natin report ni Bombo Carla May Defensor. May payag si aton nga Bacolod City o si BCPO Director Colonel Martir. May kantanan sa pinaka mga gina-implementan nila subong nga mga restrictions base sa aton nga mga minimum health protocol
subong ara kita sa alert level 3. Dili sa siyudad sa Bacolod. Ibalo nato ano ang pinaka mga pahayag sa aton City Director sa Bacolod City Police Office. Agi sa report sa nga patrol, balikan nato ang report. Bumbo Carla May, Defensor. Please come in. Bombodan, so nangin mataway, no? O kung na sige sa gihapon na pagpa-implementar sa kapulisan sa nga protocol, no? Sa angod sa COVID-19 o kung kontra COVID-19. Bombodan, sino kay Police Colonel Thomas Joseph Martir Bombodan. So madamo naman ini sila sa nagsuhan sa mga citation ticket na nagabayunar sa nga curfew hour, social distancing, kag wala nagasuktok sa nga face mask Bombodan. So nagapadayon man ini sila sa nga ako nagakandak ang mga kapulisan kung gabi diri sa siyudad sa Bacolod, kalibot ini sila sa pagpanakop no sa mga nagabayunar sa curfew hour. So madamo naman sa mga nagkaladakpan, hindi la samo-samo ang mga nagkaladakpan Bombodan, no, mga teenager man kung na mga adult na, no, kung nara na sa insaktong pangidaron Bombodan. So ginaisyuhan ini sila sa citation ticket. Kagaw man sa gyapon, no, kung hindi ini sila makabayad, di ini sila sa community service sa ila sini nga barangay Bombodan. Kag ang subong ang mga pumuluyo subong nga Bombodan sa siyudad nga Bacolod, do naka-insiddi naman, no, sa aton sini nga sitwasyon. So live with COVID na, no, so no kay Police Colonel Martir, so pangabuhi kita with COVID sa subong Bombodan kay sa subong nga daan nagataas nagligad tuig, no, mga anhan naton nga daw naghalog-halog, no, sa subong naman nga January subong ang syudad sa Bacolod ara na sa alert level 3 at kumbaga nagtaas naman, no, ang kaso sa COVID-19. That's why nga ginapaidalon kita sa alert level 3 para at least nga observe ginato, no, ang protocol, no, pagpa-implementar sa COVID-19 na protocol Bombodan. So padayon ang pagbantay sa mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod Bombodan. So Bombodan, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Well, okay man, after na-declare sa National ATF na iibutang sa level 3 ang Bacolod City and other areas, no? So okay man siya. Implement pa na ang dapat i-implement based sa IATF COVID protocols. Wala naman siya, aside from pang-elect checkpoints, mo sa border controls niya po, wala pa man remove, para sa may ruins, sa mga kasabunan, harap naman darating yung mga COVID quarantine centers. Kada hotel niya, private na siya, no? May harap man sila yung ginag-check na gitna, no? Still gina-implementa na ang COVID protocols na isang marami damo pa na isuwa ng mga tickets, especially curfew kung gabi and distancing at wearing ng face mask. Everyday continuous na siya. Okay, so far sir, sir, sa curfew hours, mga pila na sir ka-percent, sir, no, ang mga nagkaladakpan, sir? So since pag-assume ako daw every night, yun ay tandakot din na report, nakikita ko ng reports everyday. And then before, alas 10 pa na, alas 4 pa na, but remove na siya from 11 p.m. to 4 a.m. Curfew, violations ng curfew, pagkabihan, ang ibang wala kami ng face mask. Okay, ano din kalabanan nga kakadakpan mga teenager, sir? Hindi man kita na, mayroon man nga naguluwa na may ang tao may mga precautionary measures sa gitman sila. Kaya we have to live with COVID na, no? Hindi na siling bumulang tagyapon. Tinadama practice na kita nga mag-live with the COVID para kabalot ka mag-protect sa atin sa uling. Mapadayon din na siya COVID man, mapa-elections, anti-criminality, police is always there 24/7. Bombodan, so far, no, sa pagkandak sa mga kapulisan sa checkpoint dari Bombodan, may no, sa Comelec Ganban. So far, dari sa syudad sa Bacolod, wala pa gid o kung wala pa sang may nadakpan nga may nagabayular sa Comelec Ganban na Bombodan. So kabay pa, no, nga magpadayon ini at matapos ang ini nga Comelec Ganban, no, kung matapos na ang eleksyon Bombodan. Mm-hmm. Okay, so, kaya man budlay na kung isang kundi mo patuman ang Ganban, kay wow, kapin pa kun init ang area, basi bala malas pa lang makabati kita may pang ambus na.
amo gigani bombodan no, so amo gina ang ginabantayan din sa mga kapulisan makatapos ang army para hindi tabo bombodan. Pero speaking sang Ganban na bombodan di sa area naman niya sang Sitio Salvacion, Barangay Talagakay, Hinubaan, Negros Occidental, mayari dari nga nagbayular bombodan. Duwa ini sila ang nadakpan sa pagbayular sang 10591. Ini sila gigidalakan daya Rodolfo Nicor, 28 anyos, kag Efren Mancao, 26 anyos, kag residente ini sila nga duwa sa Sitio Bato, Barangay Talagakay, Hinubaan, Negros Occidental, bombodan. So mayara sang concerned citizen no nga nag-report sa mga kapulisan nga ang duwa ni ka mga sospetsado bombodan naghimo sang alarm and scandal sa street sang Sitio Salvacion bombodan sabtang pagwa sang isa ka firearm bombodan. So ginpadulungan ini sang kapulisan sa Hinubaan Municipal Police Station bombodan kada nakuhaan ang tuwa ni ka mga suspetsado sa isa ka caliber .45 pistol, isa ka magazine bombodan, isa ka 5 ka ammunition kag isa ka motorcycle bombodan. So sa subong ang mga suspetsado ara sa kustodiya sa Hinubaan Municipal Police Station for proper disposition bombodan. So far ang kalabanan nga managkalagakpan yara sa area sang Negros Occidental sa atong nga paglataw bombodan. 5 na ini sila ang mga nagkaladakpan bombodan, duwa sa may Kabangkalan ti Isaya amo gituya ang nadakpan sa checkpoint bombodan, kagang isa ti nag-create man sang alarm and scandal. Do ka mauyon ni bombodan ang kalabanan diri nga nakuhaan sang armas no kay ti sa may area sang Cadiz kag Kawayan amo man nagmaoy man ti ining sa may Hinubaan nagmaoy man bombodan. Ti ari ini sila ya subong no. So ari ini sila tanan no sa may police station kay tungod nga kayular ini sila sa Comelec Ganban bombodan. Muni mga maoy nga kung hindi gani makainom siya duman kabuot. Kung makainom na gani nagagwa ng dukot. Sa mugid gani bombodan no te pailabot nga nagmaoy ini sila bayular pa ini sila sang Comelec Ganban kag nagbayular ini sila sang 10591 bombodan. Di tatlo gini ka mga kaso ang ila sining pag-atubangon bombodan. So, bombodan, mayari kita dari information, no? Nga mayara sa nagyuntad nga encounter sa area sa Gihulngan, sa may Sitio Manlibod, Barangay Sandayaw, Gihulngan City, Negros Oriental, kagahapon, bombodan. So, sa informasyon nga nakuha na ton sa 62nd Infantry Battalion, sa Lieutenant Colonel Flores, bombodan. So, mayari ini sila maging pagwa information, bombodan, nga nagapang, ini sila, no? Distribute ini sila sa financial assistance bombodan kag mga bulong sa 24 CAA patrol bases kag sa mga nahalitan sang bagyong Odette bombodan. Samtang ari ini sila sa may Inilda patrol base kag Sandayaw patrol base, isa ka concerned civilian bombodan nga naghatag information sa katapos ang army nga mayara sang grupo sa may Barangay Sandayaw bombodan. So ini sila mo ang members sang more or less 12 ka mga CTG members ang Central Negros 1, Comiting Rehiyon, Negros Bohol City 4 bombodan. Kaya mo ini sila ang naka-encounter o kung na-encounter sang 62nd Infantry Battalion bombodan. So respondihan ini dayon sang katapos ang army kag bombodan nagalawig ang firefight no mga 5 minutes kag resulta ini sa pagkapatay sa isa ka NPA bombodan kag may nadakpan na 4. So duwa diri ang pilason bombodan kag mayara sang recovery ang mga katapos ang army isa ka TJ9 nga mayara sang isa ka steel magazine kag containing 23 ka live ammunition bombodan, isa ka point caliber pistol, isa ka backpack kag mayara pagin sang mga several ammunitions bombodan ti ang mga mayara pagid mga CTG terror documents. So kay paghatag sa information kini sila kuno nagapang bombodan o kung nagapatigayon sa extortion dito sa may Sitio Manlibod, Barangay Sandayaw, Gihulngan bombodan. So amo ni nga kung sini nga ko ang pagid ni information sa katapos ang 62nd Infantry Battalion kung kaday sit-o pagid ini ang mga nagkalakpan o kung yes bombodan. May mga sanggot, may sanggot pa ni nga na-recover. Amo gid gani bombodan. Diba si no? mananggiti ning iba niya? Basi linti, basi mananggiti. Nga mo ning aton sige nga pag-checkeron sa katapos sa army bombodan no. Ay amo ning aton initial nga information nga nabaton sa 62nd Infantry
batalyon, Bombodan. Okay, sige. Bombodan, amoy ng report, gikan sa patrol, ni si Bubo Carlamida Pagsa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, District overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 22 minutos na kaligad sa tag ng alas 5. This time ko naman nato report ni Bumbo Liani Zil Minardo na hingagawon nato nining report update ni sa isa kasunog nagluntad kagina sa may barangay Alihis. Ano ang kadako sang na-damage sa gintugas ang kalayo. Ang kalayo bukod dining sunog halungan tagid ni dapat nga sa aton panimalay sigurohon tagid pirmi nga ang aton nga mga electrical connection, mga wirings naton dira. Wala kita bala sa mga octopus connection kag kun aton nga mga appliances abi halimbawa electric fan basi nagaguba-guba ng ang iya sila nga cord kinahanglan sigurohon tagid daw nga para nga malikaw kita sa sunog kay once nga lamuno na sang kalayo aton nga puluyan may lang kun may masalbar pa kita nga mga pagkabutang mahingagaw naton kung gisa gasakang adrenaline tang mga ang refrigerator hindi mahakwat nga mahakwat pa mo okay lang na kun magkala sunog mga kagamitan hindi lang ang kabuhi kay kung gisa may mga kabuhi pa nga nagkalahalitan tungod sa sining mga sunog na nagaluntad. Yari ang report, Bumbo Liani Zil Minardo. Please come in. Bumbo Liani. Go ahead. Sa Bombodan, isa kasunog kagina no ang nagluntad dito sa may Villa Parada sa Barangay Alihis, Bacolod City, mga alas 10 initang aga Bombodan no. Kung sa diin masubra sa 500,000 pesos ini ang damage no, partially damage ini ay tatlo ka panalgan nga puluyan dito sa may barangay Alihis nga nasunugan kung sa diin na Bombodan ginapanag-iyahan ini ni Jessica Timbang ini Bombodan no sa investigasyon gani dito sa Bureau of Fire Protection diri sa Bacolod City nga mayara dito o kanang origin sini isang sunog sa southwestern portion ini isang Balay Bombodan sa ikatatlo ini nga panalgan no sa third floor kung sa diin makita dito ang style sini isang Balay Bombodan no isa halo ini ang concrete kag ang light materials bala which is sa third floor do ka attic style ini siya Bombodan which is separated ini sa duwa ka Bombodan no duwa ka aparte ini no, which is may ara bedroom kag may ara man yung storage rooms Bombodan so may mga na-collect dito nga evidences ang Bureau of Fire Protection hindi pa gid nila subong matumod ang Bombodan kung ano gid bala ang ginhalinan sini ako nang gintunaan sa nga sunog ang Bombodan which is mga 525,000 gid ini ang na-damage pero kung tan-aw nato na Bombodan is partially damaged lang ni ang nagluluntad ang sunog. Daw sa attic man ni nasunog nga sobra gid 500,000 ang damage siya damo pagkabutang to sulod. Yes, sa Bombodan correct kay sunog gani no sa fire officer Labansanon nga ang storage room nandira ang sa third floor kag kasubong man na bedroom ang Bombodan. Yes, sa Bombodan dugangan natin bala pamatian naton ang pahayag ni Fire Officer 1 Ivan Labansanon. Bali, ang damage na dito is estimated to 525,000. Partially damage ang man. Okay. So, sir, diin gid ni sir nagsugod ang kalayo, sir? Bali, ang pagsabi sa kon nga observation, investigation, dito nag-start sa attic nga area, which is do 3 floors mo. Pero ang ka-third floor to is attic. May nakadivide siya sa duha ka room, ang isa bedroom. Pero ang sa kapiyak na to dito ang ila daw storage area. Dira nagsugod ginayon ang sunog. Which is southwestern portion ng balay. Okay. So sir, ano ni ang rason sir kung nasunog sir? May yara na initial? Well, so pasub now nang nag-collect lang ko to sa evidence nga nakita ko pero di ko pa ma-reveal ang cause gid mismo. Sir, ang investigation ang tanay. Oh yes. Ang reason. Sir, niya sino ini ang ngalan sang tag-iya? Ang sa ginatag din nila sa akon sang haliman sa bata niya mismo si Jessica Timbang. Bali sa piyak na balay ang nag-star lang iyang bata kag ang bana. So ang naistorya ko dito sa balay nga ina nga nasunugan dito is si Grace Jenilyn.
Jimenez. Bata yan eh. Bata na yan ni Ma'am Jessica. Okay. So far, sir, wala man sang may nasamaran sa naglutad nga sunod? Wala man sang may na-report nga may na-injured dito. Naglabot kayo sa nito sa tungod nga sa iyaman nga dito material sa sulod. Mga nakastock dito. Light material, sir? Hindi man. Hindi man siya ng mixed concrete and light materials na siya nga balay eh. Bali ang flooring dito sa babaw sa origin of fire is daw plywood nga marine plywood nga type. Okay. Bali nakatungtong na siya sa mga C4 lens, combustible materials dito sa babaw. Sir, ang sugod ganit, sir, ang sunog, sir? Ma'am, ng alas 10 punto, gid man tangada. Ang fire out namon is 10:21 gali, ma'am. Okay. Yes, sa Bombodan. So, nabatian nato, no? Ang pahayag ni Fire Officer 1 Labansano na Bombodan. Sa tubong hindi pa gid ma-establish. Sini kagakanugon ng man na Bombodan. Sinisang nagkalasunog Manila nga mga kagamitan. So, dapat ang mga kautura naton, chikeron gid permi ang ilan sini nga panimaray Bombodan. Sa Bombodan, dugang na lang ni rin naton, isa ka bangkay, no? Nasapwan dira sa Maya Purok, Milagrusa, Barangay Lag-asan, Bagos City, Negros Occidental, Bombodan. No, kung sa diin, ang nakasapu sini, amo si Sir Edgardo Palma, kag si Sir Jonathan Canoy, Bombo, dan sa nasambit sini nga lugar, no? Gilayon man ini nga gin kadtuan sa Bago City Police Station ang cadaver dito. Kag nakita ini Bombodan, ang unidentified pa sa gihapon nga biktima, isa ka lalaki, more or less 70 years old ini siya Bombodan. Sa subong, gindala na ni siya sa Baxter Funeral Home, kagagin request ini para sa post-mortem examination na Bombodan. So, base sa aton nga taga-Palamati, Bombodan, may nadulaan dira sila nga himata bala. So, pwede gini nila ma-verify dito sa may Bago City Police Station. So, liwatan natin Bombodan, isa ka lalaki, more or less 70 years old, ini ang iya nga edad, Bombodan. Sa Bombodan, amayato ang mga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta Radyo Bombo. Salamat gid Bombo Lianizil Minardo. Dugang nga report gikan sa patrol. Nagdulong sa inyo sa oras 29 minutos na nakaligad sa tag-9 alas 5. Kinakulabos na kinabanwa sa oras diri sa ito na pagpangalagad. Updanay kita karon sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Yod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ikaw lang
sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Nina Lorilia sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon, kaupod manaton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis. Mayong adlaw, Father Francis. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa, Ang Pamilya Karon, sa sining nga tuig 2022. Kag salamat gid kaupo naton subong si Sister Nina, kung bag-o nga partner sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Kag sa inyo tanan nga nagapamati sa gihapon si Father Francis Perez, ang inyo alagad kag abiyan sa kahanginan. Akon man nga i-express ang akon nga pagpasalamat sa kay Sister Amelin nga nangin kaupod naton sa madugay man nga mga tinuig sa sining aton nga programa Ang Pamilya Karon. Kag sa gihapon si Father Francis nagatamyaw sa inyo nga tanan. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Special man nga pagtamyaw ilabi na gid sa tanan nga mga matutom nga nagapamati kagkaupod naton sa sini nga programa. Karon nga adlaw, tagaan naton sang panahon kag atensyon ang palaligban ni Ronald sa iya pagpangduha-duha sa tanan nga kaayuhan nga iya nahatag sa iya pakaisa nga si Efren. Pagkatapos maeksperiensyahan nga hindi mabuligan sang siya naman ang nagakinahanglan. Upod kay Ronald, aton ipangamuyo ang iya bugos nga pamilya. Mangamuyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya, ang intensyon ni Ronald. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sang amon utod nga si Ronald. Bendisyon ni ang ila katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Ronald sang iya palaligban nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Maayong adlaw sa imo, Padre. Tawag ko kay Ronald, nagapanuigon sang 35 anyos. May asawa kag isa ka anak. Nag-obra ako sa isa ka construction, kag ang asawa ko naman sa balay lang. Nag-untat lang ako sa pag-obra sa mag-abot ang pandemic. Mayos sa itong sweldo ko, Padre, kag may overtime pa kami. Kag elementarya parang sa itong amon anak. Kag si Mrs. naman, maayo man mag-budget sang sweldo ko. Gani wala gid man kami nagakawadaan.
Kaupod ko sa akong pag-ubram pa kay isa ko nga tawgon ko lang kay Efren, may asawa siya kag 5 ka mga anak. Palautang ang asawa niya, gani kada sweldo sang pagkaisa ko, wala inisang bilin. Kag sa akon sila nagadalagan, kung wala gin sila sang kinahanglanon sa ilabalay, kag wala man sila ginadalukan sang asawa ko. Agud gamang pa ninyo ang tanan, ari ang akong pagsaysay. Ga, nagkadto di kaina si Maika nga asawa sa pakaisa mo. Nag-ayo siya nga matap sila sang kuryente sa aton. Kay nautdan ko no sila mo. Di ginpaangot ko siya eh. Kag naghulam siya dayon sa inugbakal sang bugas. Sige lang ka. Kung may ara ka, tagay lang sila. Abi ka nagka-process pa si Efren sa iya mga papeles eh. Kay malakat ko no siya sa Saudi. Ay. Kay maayo ko no dito, kadako ang sweldo. Ati maayo na. Para ba lang makatibawas man sila haw? Kag makapamayad na sila sang ilang nga utang. Damo nga daan ang nagasukot sa ila. Amo gani. Pero kabay lang nga kaluyan lang siya. Kag makalakat lang. Nakalakat mo tuon sa Saudi si Efren Padre. Kag naging maayo man ang ila pag ginawi. Matapos ang 2 ka tuig, nakapauligid man siya. Apang wala gid kami magkitaay nga duha. Tubtob nga nakabalik naman sa liwat sa Saudi. Pagkaligan sa pinakatuig, may dako nga problema nga nag-abot sa amon. Nagbalatian sa kidney ang asawa ko. Kag napigatuhan gid kami. Halos daw hindi na ako makaobra sa pag-atipan sa iya. Kag pakadto pa karilang sa doktor ang amon obra. Sa pagpadayon ko pagid. Ga, barakat ko anay ha. Makadto ako sa ila ni Kura. Basib na ko nakapadala na si Kas Efren sang kwarta. Mahulam ani ako sa ila. Oo ga. Hindi ka man na nila siguro pagbalibaran. Oo man ah. Kaysa una gani, wala ko man sila ginapabayaan. Ate sige, marakat na ako ha. Chay Delia, may ngagalanda. Ara si Kura, Chay? Wala. Nga mahulam ka kwarta? Nagapanago na gani si Kuray. Kay man, kadamo sang pamilya ni Efren ang nagabalik-balik dire para nga maghuder sang kwarta. Ay anong pagdumdum ninyo kay Efren? Nagamina sang kwarta sa Saudi? Ati sige na lang, Chay. Mapauli na lang ako. Salamat, Gid. Tungod sa ginhambal sa iloy ni Cora, wala na gid ako magliwat-liwat sa pagmulistya sa ila. Nga abla nga may mga amo sila nga tao, Padre. Nga kung makatibawas na gani sila sa ila pagpagabuhi, nagalain dahil ang inagabatasan. Padre, balain bala kung magtanom ako sang kalain sang buot sa pamilya ni Efren. Tungod sang sila nagakinahanglan, wala man ako nagaduha-duha sa pagbulig sa ila. Apang subong, nga ako ang nagakinahanglan, makabati pa ako sa mga masakit ng mga tinaga sa ila. Pamatian ko gid ang imulay kay Padre, padamo gid nga salamat, ang tagpadala, Ronald. Una, antes nakon nga ihatag ang aton nga tagsulat kag sa aton nga tagaan sa Italupangod, akon anay nga ihatag sa inyo ang akon nga mensahe sa sini nga tuig 2022 nga sa diin ang bug-os nga simbahan magahiwat sang sinod kag synodality sa bilog nga kalibutan sa panawagan ni Pope Francis kag ayhan isa ini kadako nga naton nga kay gayunan nga magapanglakaton sang tingob pakadto sa plano sang Dios kaupod sang Espiritu Santo nga ini nga pagpanglakaton naton ilabi na gid ang aton nga communion, ang aton nga pag-isa sa pagbaton sa aton Ginoo, sa iya nga mensahe, sa iya mismo nga misyon diri sa aton tanan. Labing hinigugma nga mga kauturan kag palangga nga tagpalamati. Ang isa lang sa mga bagay nga akon anay itamyaw sa inyo sa sining tuig 2022, no? Ang akon iya nga itamyaw sa inyo tanan,
mahidaiton gid nga bag-ong tuig. Hindi ako iya magsiling sa inyo nga malipayon nga bag-ong tuig. Way kita makahibalo, labing hinigugma nga mga kauturan kung ano ang mangin 2022 sa aton nga kabuhi. Gani ang ako niya nga mensahe, amo ang paghidait sa bilog nga kalibutan, kag subong man sa bilog naton nga panimalay, nga dapat gid magauna ini, kay ti ang aton nga programa, ang pamilya karon na sentro gid sa sining aton nga pangamuyo sang paghidait. Amo ina, labing hinigugma nga mga kauturan, ibalik na kon anay ang panugyan ni Saint Therese, kag subong mga pagkatapos sa ni Mother Teresa of Calcutta, ang siling niya, if you want world peace, go home and love your family. Kung gusto naton tanan ang paghidait, pauli kita sa aton panimalay, kag agod nga aton maangkon ang pangkabugusan nga paghidait. Amo gani, nga bisan gani si Pope Benedict nagahambal sa aton tanan, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, upod sa aton nga panimalay, kag subong man sa mga pigado naton nga mga kauturan, nga amo ang tagipusoon sang santos nga ebanghelyo. Ini amo man ang panugyan sa aton ni Papa Juan Pablo Ikaduha. Kag ini gin pakamaayo gid niya nga ang tanan magasugod sa tagsa naton ka panimalay. So, let us pray together, magpangamuyo kita tanan sing tingob, labing hinigugma nga mga tagpalamati sa sining tuig 2012 nga siling nakon uncertain kita. Kag ang akon pagid panugyan ikaduha nga sa siniman nga tuig magapili ang bug-os ka Pilipino sang aton nga mga lideres nga amo ang magagiya sa aton tanan. Ano ang akon isiling sa inyo tanan, labing hinigugma nga mga kauturan? Pili kamo sang isa ka leader naton sa pungsod nga makidiyos, makitao, makikalikasan, hindi lang sa salita-salita pero walang gawa, kundi ang mga leader nga may balatyagon nga nagasunod sa ebanghelyo sang aton Ginoo. Tun-in ninyo sila nga tanan. Ang mga ngalan nga inyo subong nga makita nga nagapapili dira, amo man gihapon nga mga ngalan nga sa diin may madamo nga mga kaso sa aton nga sosyudad. Gani amo ina ang siling nakon sa inyo, pangamuyo gid kita nga ihatag sang Ginoo sa aton ang lideres naton nga magaobserbar ka magapangabuhi sang sugo niya, ang pagigugma kag subuman ang pag-atipan sa mga pigado kag subong man sa nagakinahanglan. Nga kon si Papa Francisco pa ang aton nga pagahambalan, mga tao nga sa diin may kompasyon, may balatyagon, may kaluoy ilabinagid sa mga nagakinahanglan. So amo ina ang akon mangimensahe sa inyo sa sining aton nga programa subong sa sining tuig 2022. Kag antes ako magkadto sa aton nga sulat subong, amo ina ang siling nakon uncertain kita. Kung ang ambahanon pa sa Espanyol nga nagasiling, ki sira, what will be, will be. The future is not ours to say, ki sira. What will be, will be. Ang Ginoo gid lamang ang nakahibalo sang aton mangin palaabuton. So far, labing hinigugma nga mga kauturan, amoy ina ang akon mensahe sa inyo bilang inyo alagad sa kahanginan, kaupod kay Sister Ninia nga sa nainagattamyaw sa inyo sini tanan. So angot sini, akon subong nga ginpili ang sulat nga ginpadala sa aton sang 35 anyos si Ronald, may isa ka bilog bata ka construction worker. Sa una maayo ang iyang sweldo, apang bangod sang pandemya, bangod sang nagkalatabo sa aton palibot, nadulaan siya sang iyang trabaho. Kag na-experiensya niya ang kapigaduhon. Ang iya nga problema subong nga sa diin iya na-experiensyahan na amo ang iya nga pakaisa nga si Efren, no? Ngati nanutara niya nga sadtong una sang maayo pa man ang iya nga obra, ngati sa iya permi nagamulis siya, sa iya nagakadto, sa iya nagautang o kung ano man dira,
pero utang nga way bayad-bayad kag damo pa sang mga nagapanukot sa iya, no? So isa man sa mga bagay nga sa diin aton nga ginapamalandungan sa sulan ni Efren kag subong man ni Ronald sa iya nga pakaisa nga si Efren nga ini nagakatabo man sa aton tanan, no? Kag amo man ina gani nga sa laktod nga pulong si Efren nakalakat, no? Suno sa ginahando man niya nga makatrabaho sa gwa apang nagkambyo ang sitwasyon amo gid man na kon kisa no? Ang aton nga lifestyle kon magmadawa-dawa na gani ang aton pangabuhi, nagakambyo man ang aton batasan, bisan gani ang aton nga mga kasilingan hindi na naton madungduman, ang mga tao nga sa diin maayo sa aton sadtong una daw hindi na naton matanaw kag hindi na naton mabalikid ang aton nga ginhalinan kag ang ilaman nga kinahanglanon sa ulihi. Ti amo ina Ronald na experience nimo nga sadtong una si Efren ang nagakadto sa imo nagamulis siya kag asawa si Maika, no? Nga ti pirmi nagahulam, bayad kuryente, bakal bugas kag iban pagid, no? Ari karon kay ti nakapasaudi siya. Maayo na ang pangabuhi, wala na nagapakita, no? Kag liwat nga nakabalik sa Saudi, kag amo man ina sa gihapon ang iyang sitwasyon, no? Way na nakabalikid. Amo ina nga na-experiencean mo subong Ronald ang kapigaduhon. Kag ang imo pa asawa may masakit sa kidney, no? Kag hindi mahapos kag hindi man basta-basta lang ang balatian sa kidney. Naka-experience ang madamo na sini, no? Nga ti kon magdiferensya na gani ang aton kidney kag ang bilog naton iyang lawas naga-experience man sang kabudlayan sa masakit nga ini. Kag isa lang bala nga ako nanutaran sa imo Ronald nga ti way man ikaw nagapangita ya nagapanukot ya sang imo nabulig sa tung una kundi ya kuntani ang give and take bala nga sa tung una sang pigado pa sila nga palapit sa imo kag sila man ang nagamulis siya sang tanan-tanan sa inyo apang subong ari na ang regalo mo Ronald. Inbis nga manami nga regalo na experiencean mo ya ang lain sang buot, no? Kag amo ina nga siling nimo sa imo nga sulat inang nagkadto ikaw sa asawa kag mahulam kun tani isang kwarta kay Cora, no? Apang anong siling ni Cora, no? Nga nagapanago pa wala nagamina sing kwarta si Efren sa iya nga obra sa Saudi. Di daw kasakit, no? Naibaluan gid iya sang tanan nga yes, I understand na nga ti hindi ito iya mahapos ang trabaho sa gwa. Naibaluan ko gid iya nga ti way gid man tuod sa nagamina nga kwarta dito sa gwa nga ginapam kon sa kahoy pa ginapamudyot lang ang laya nga dahon kang nagakalahulog. Kundi ginapangabudlayan ini. Naintindihan ko ina. Pero ang isa lang kuntani iya Cora nga ako nahambal sa imo, abi balik daman abi ang imo ginhalinan. Balik daman abi ang ing kaayuhan nga ginhatag ni Ronald sa imo kag sa kay Efren ang imo nga bana. Kuntani give and take man lang ini sang una kamo ang nagamulis siya ti karon waay na sing obra kay construction worker man lang. Kasun pagkatapos nagmasakit pang asawa niya kag sa kidney pa. Kuntani ikaw na lang Cora ang magbatyag sini. Ti nagapanago ka pa, no? Kag tanawa na ang natabo kay Ronald nagpauli nga lain ang buot. Hindi na makabalikid ang iyang ginpangbuligan sadtong una. So amo man ina, no? Kadamo bala sa mga kilala ko Ronald nga pareho sa imo. Kadamo man sa mga kilala ko sang una, iban gani sa Kristan panakon, no? Nga nakatrabaho man didto sa gwa. Nga ang ila nga ugali kay ila man nadala ang akon bala permi nga values nga ginatudlo sa ila nga ang tanan sa sining kalibutan umalagi lamang. Ang tanan nga ini bawion ini sang Dios sa ulihi nga mga inadlaw. Kag kun ano ang matabo sa aton sa ulihi way kita sang dalon sa piyak nga kinabuhi. Ti amo man ina gani nga ina ginaminsunar nakon nga kadamo man sa nakilala nakon nga pareho sini nga ti way gid sila nagakalipat iya sa mga tawo nga sadtong una naghatag man sa ila sang inspirasyon either nakabulig sa ila pinansyal sang ara man sila sa problema ti karon kay maayo na ila pangabuhi. Waay na, nagtalikod na.
Pariyo magid na Ronald sa imo, no? Nga subong may kilala ko nga sa kristanakon sa una, naka-engineer, kag nakapauli diri, mga kilala, hulam diri, hulam didto, tanan-tanan. Di daw ay man lang ginasukot, kag sun pagkatapos, ara karon kay way na siya sa Saudi, nagpauli na siya diri, way man siya sang obra subong. Way na sa kilala, way na si amigo, kag way na mga tao to nga naghulam sa iya sang una, way man gana magbayad na sa iya. So, Ronald, laing gid sang buot, no, kung aton nga paminsaron, labing hinigugma nga tagbalamati, ang sitwasyon ni Ronald ay yan na-experiensyan man ninyo subong. Akon ba lang nadumduman ang isa ka sa hurubaton nga nagasiling, ang utang ay dapat bayaran upang kayo ay mapagkatiwalaan. No? Ano ina nga utang? Hindi lang kay materials, hindi lang kwarta, kundi ang kabalaslan man amo inang matawag na akon balang nga gratitude ukon kabalaslan sang nagligad nga aginaldo ang isa sang akon nga topiko kag introduction sa akon nga misa asiling nakon, gratitude is the language of the heart. Na ang kabalaslan ang muina ang lingwahe sang tagipusoon. Kag amo man ina ang akon nga ihatag sa inyo tanan hinigog mga tagpalamati. So ay nalabutan sang akon nga sermon sadtong una sang aginaldo. Nga amo ina, ang kabalaslan hindi gid naton pagkalimtan. Ang mga tao nga nakabulig sa aton way man ina nagapanukot. Kundi ang kabalaslan niya ang siling nakon bisan sa ano lang nga pamaagi. Hindi sa material nga mga bagay kundi makasiling man kita kun sa mga tao nga naghatag sa aton sang inspirasyon sang pinakamanami kag pinakamatamis gid nga nga tinaga nga mabatian naton as Filipinos ang ginatawag nga salamat. Thank you. So amo ina nga kon may nakahatag sa aton sang bisan kag kun kita madawa-dawa naman subong why not abi nga balik kita sa bisan lang nga pamaagi. Kung wais lang nagamulistya, give them something nga makapalipay man sa ila. Abi sometimes, invite them nga makaon kita sa gwa, mamuni something amuna, no? Isa na ina kadako iya nga elemento nga makapahilapit pagid sa balatyago naton sa isa kag isa. So amo ina nga Ronald, no? Pangamuyo gid. May awa din ang Dios. Kag tinguhay, kag isa gid ka bagay kung paano nimo nga mapabulong ang imo asawa subong bangod way na ikaw sang obra, kadamo gid sang halit sang pandemic nga ini, kadamo gid sang halit sang COVID nga ini, sa trabaho, sa iba na dulaan sang obra, iba nagkalamatay, kay bisan sa ospital hindi pagbatunon kundi damo pa nga requirements antes nagatinga na kinanglan oxygen hindi pa pagbatunon kay iswab pa tanan-tanan and so on and so forth. Kag ang masakit pa sa tanan, way ka pa nabaton, ang una nimo iya nga batunon, amo ang listahan sa imo balayran. Kalabanan nagkalamatay nga way na tinder. 2022 na. Kabay pang may pagkambyo ang aton ugali nga mga Pilipino, kag aton sa gihapon nga balik doon ang aton nga ginhalinan. Antes ako magtakop, akong liwat ihambal sa inyo, ang bag-o ko lamang nga ginsiling sa inyo nga naghatag sang kahulugan, gratitude is the language of the heart. Ang kabalaslan, amo ang lingwahe sang atag sa naton ka mga tagipusoon. So sa ngalan sini nga programa kag sa sining estasyon, si Father Francis Perez sa gihapon nagapaalam, kaupod naton Sister Ninia, ang aton bag-o nga partner sa aton nga programa, kag ang masiling ko sa inyo, may God bless us all. Madamo gid nga salamat Ronald sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa nahanungod sa imo problema sa pakaisa sang imo problema sa pamilya sang imo pakaisa nga si Efren. Paagi sa imo pagpasakop sang inyo panaysayon naginhatagan sang kabuhi paagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakabulig gid ini sa inyo, kag kabay pa nga hindi ikaw makapoy sa paghimo sang kaayuhan sa iban, bisan hindi pa ini pagbaslan. Amo ini ang kabuhi naton kay Kristo.
Magpadayon kita nga magpalangga kay ang Ginoo wala nagakapoy sa pagpalangga sa aton tanan. Salamat man Father Francis sa imo sharing sa problema ni Ronald, sa imo paghatag sang laygay kag panugdaon. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sini nga kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumon naton ang intensyon ni Ronald kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Padayon man naton nga ipangamuyo ang tanan nga pamilya nga nahalitan sang nagligad nga Super Typhoon Odette. Kabay pa nga mangin mabakod gid sila sa pag-atubang sang pagpanghangkat sa ila kabuhi tungod sang halit nga dulot sang nagligad nga bagyo. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon. Bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Dios non nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. San
Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Paguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang gabi. Mayang gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Evening Edition diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 16 sa bulan sang Enero sa ning 2022. Kay karon sa aton ng mga headlines para sa balita lokal. Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental
ginakabi nga disappointment ng pag-suspend sang limitado nga face-to-face class bangod sa Alert Level 3 ang probinsya sang Negros Occidental. 16 kadugang nga mga eskwelahan sa probinsya sang Negros Occidental nag-apply para sa expanded face-to-face classes. Halit sang sunog sa Barangay Estefania, ginalantaw nga ng magadangat sa 500,000 pesos. Pagnubo sang numero sang na-ospital bangod sa COVID-19, resulta na sang mataas nga vaccination rate sa syudad sang Bacolod. Pagdismantle sa mga private armed groups kabahin sa effort sa militar sa pagsiguro sang matawhay nga eleksyon sa Mayo 2022. Sa balita national, mga unvaccinated nga pasahero makabatong nang sang warning sa unang nga semana sa pagpatuman sang no vaccination no drive policy sa NCR. Mga kapulisan naghahanda na sa crowd control operations karon nga ginatun-an na ang pagbakuna sa 4 anyos panubo sa Pilipinas. NBI ginatag nga wala sang nakita nga ebidensya sang hacking sa Comelec warehouse sa Laguna. Sa balita international, hostage taker sa sinagoga sa Texas patay. 4 ka tawo nga ginpang hostage na hilway na. Beijing, China nasudla na sang Omicron variant sang COVID-19. Sa balita sa hinampang Novak Djokovic, gin-deny sang Australian court ang visa appeal. Kag sa balita sa entertainment, ikawalong anibersaryo sang K-pop boy group nga GOT7 trending sa Twitter. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang gabi. Sa liwat, nagahatag kita sang katahuran sa tanan mga nagapamati sa 630 kHz sa liliswan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sang www.bomboradio.com. Ang official website ng Bombo Radio Philippines ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kadto na kita sa detalye sa ato nagapanguna nga balita lokal. Ginpahayag sa Public Information Officer sa Department of Education o DepEd, Division of Negros Occidental nga na-disappoint ang mga manunudlo. Ilabi na nga ang pagpatigayon sang limited face-to-face classes nga gin-suspend. Ini matapos nga ginpaidalom ang probinsya sa Negros Occidental sa Alert Level 3, sumugod subo nga adlaw kadungan sa pagsaka sa kaso sang COVID-19. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Ian Arnold Arnaiz, ginpahayag sini nga na-disappoint man ang mga manunudlo bangod humalin sang Disyembre sa 2021, nakaumpisa na ang mga ini sa pagpatigay sang limited face-to-face classes. Ilabi na nga ang Valladolid National High School sa Banwa sa Valladolid kag ang Aguntilang Elementary School. Bangod liwat yan paidalom sa Alert Level 3 ang probinsya sa Negros Occidental bangod sa nagasakan naman nga kaso sang COVID-19. Suno kay Arnaiz, wala naman sila sang mahimo apisar sang nabatsyagan nga mga disappointment bangod kinahanglan magsunod sa mga ginapatuman sang gobyerno. Apang ginatagman sining nga magapadayon ang skeletal force sa mga manunudlo nga makabalik sa tagsa ka mga eskwelahan. Ginahagan-hagan man sang DepEd ang ilang mga activities kang isang social gatherings kadungan sa pagpaidalom sa probinsya sa Alert Level 3 bangod maathag man sa executive order sa gobernador nga dapat limitahan ang pareho nga activities. Apang sa tion nga ma-lift ang Alert Level 3 ang mga eskwelahan nga magapatigayan sa limited face-to-face classes ang liwat nga magakuha sang parent consent. Kasubong man liwat nga magakuha sang approval sang local government unit o LGU kung sa diin napahamtang ang eskwelahan tiyag mapaidalom liwat sa assessment agod nga magkuha sang approval nagikan sa central office sang Department of Education. Apang kinahanglan nini nga sunod o kon sundon bangod ini ang ginapatuman sang gobyerno. Dako gid nga kumbaga it's a disappointment again. Yes. Kay tungod nga supposedly lawig na since December 6 more than lawig naman ang ila igi man siya 1 month gid ang ilang pag face to face kay tungod nga may Christmas break in between. Pero kay tungod nga nasukuran na kun tani kanugod nga mautod naman kay tungod nga sang nag-surge naton na COVID cases. Ang kabahan sa pagpayag ni Ian Arnold Arnaiz, Public Information Officer sa Department of Education, Division of Negros Occidental. Samtang duga nga 16 ka mga eskwelahan ang nag-apply agod nga makapatigayon sang limited face-to-face classes sa probinsya sang Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Ian Arnold Arnaiz, Public Information Officer sa Department of Education, Division of Negros Occidental, ginpahayag sini nga mayara sang 16 ka mga eskwelahan nga nag-apply agod nga makapatigayon sa
sang limited face-to-face. Sunod diri ang mga eskwelahan ang mahimo man nga makatuan sa physical assessment apisar nga napaidalom sa alert level 3 ang probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Arnaiz, mahimo sa gihapon nga padayunon sa mga nag-apply nga eskwelahan ang ila pag-comply sa requirements para sa approval agud nga sa tion nga mabatak na ang alert level 3, nakahanda na ang mga ini nga magpatigayon sang limited face-to-face classes. Sunod diri ang 16 ka mga eskwelahan ang kabahin na kuntani sa expanded nga pagpatigayon sang face-to-face sa probinsya, apang sa karon nakapending pa ang mga ini bangod ginapaidalom o kon ginpaidalom sa alert level 3 ang probinsya. Naibaluan nga ang mga lugar lamang nga mahimo nga patigayunan sang limited face-to-face classes ang mga LGUs nga yara sa alert level 2 o kon 1 kag low risk sa COVID-19. Suno kay Arnaiz, sa 16 ka mga eskwelahan mayara na kuntani sang junior high school. Pila sa nalakip sa nag-apply nga eskwelahan para sa expanded limited face-to-face classes amo ang Valladolid National High School Ayungon Annex, Cancilayan High School sa Banwa sang Murcia, Antipolo National High School sa Banwa sang Pontevedra, Pahilanga National High School sa Banwa sang Hinigaran kag Enriqueta Montilla de Esteban Memorial High School sa Banwa sang Pulupandan. Actually, ang original gidya nga Guntilang is offering the kindergarten to grade 3. Kay tungod amo na siyang isa ka amo na siyang mga grade levels nga approved sa Department of Education, and also the senior high school grade 11 and 12, particularly ang TechVoc or the technical vocational strands, no? Nabatian si Ayan Arnold Arnaiz, Public Information Officer ng DepEd Division of Negros Occidental. Nagpanugyan ng Public Information Officers ang DepEd Division of Negros Occidental sa mga ginikanan niya dapat istoryahon ng mga kabataan o kung ng mga estudyante samtang mga ini ang nagapabilin sa blended learning. Agod niya mabuligan ng mga interpersonal skills o kung social skills sa mga ini. Suno kay Ayan Arnold Arnaiz, mabudlay itudlo sa mga kabataan ng interpersonal o kung social skills. Ilabin na ko ng mga ini ang nagagamit sang printed modules. Suno diri mahimo nga ang mga ginikanan ang magbulig sa ilang mga kabataan agod niya ma-develop sa mga ini ang nasambit nga skills pagi sa pag-interact. Suno kay Arnaiz, bisan 30 minutos lang, istoryaho ng ilang mga kabataan agud niya ma-practice ang mga ini ang ilang interpersonal skills. Aminado man ini nga dako pa ang lalagson sa educational gap kang isang interpersonal skills sa mga kabataan bangod hindi man ini matudlo paagi sa printed modules. Sunod rin nagagwa man sa pagtuon nga mahimo mayara sa mga problema sa employability ang mga graduate sa karon bangod lain ang skills sangyara na sa mga kumpanya sa karon kumpara sa mga subong nga magagraduate. Dako man ang paglaom sini nga magabalik na ang face-to-face classes agud niya mapun-an na ang educational gap samtang ang mga ini nagapatigayon sa blended learning o kon paggamit sa mga printed modules. Limited face-to-face, no? Yun na implementar natin ang psychosocial support para sa mga kabataan. Mental health nila ang ginalantaw natin dira. So, before they start the day, they have to conduct our schools are ang duha ka school nga nag-offer face-to-face were mandated to conduct mental health activities. So, maskin 10 minutes or 30 minutes lang na just to interact with the students and for the students also to interact with each other. Ang dugang nga pahayag ni Ayan Arnold Arnaiz, PIO sang DepEd Division of Negros Occidental. Madamo sa karon ang mga grupo nga nagahatag sang bulig ilabi na sa mga nabagyuhan. Isa diri ang grupo ni Shalon Dibuyan kung sa diin naghatag sang bulig sa mga biktima ni Bagyong Odette sa syudad sang Sipalay. Suno kaya Shalon sa pagwaswasa na sambit nga bagyo ginkontak siniyang iya pamilya sa syudad sang Sipalay apang wala sini makontak sa sulod sa 5 ka adlaw apang nakontak ang manghod niya kung sa diin nagakinahanglan ang mga ini sang bulig sa barangay Mambaroto sa nasambit nga syudad. Bangod sini nagdesisyon sila sa Badyang Cafe nga magbulig sa iya mga kasimanwa sa syudad sang Sipalay kag nagpangita man sila sang posible nga makabulig sa ila. Ginpatulungan man sa mga ini ang lugar kag nakita ang sitwasyon nga halos totally damaged ang lugar sang mga ining samtang sila ang nagdulong sang relief goods. Samtang sa karon nagaplano ang mga ini nga magbalik sa February 14 kung sa diin anibersaryo sang Badyang Cafe sa syudad sang Sipalay agud maghatag liwat sang bulig gani nagatipon ang mga ini sang mahimo ihatag sa mga biktima sang bagyo. Nagapanawagan man si Dibuyan sa mga pumuluyo nga luyag magpadangat sang bulig sa mga nabagyuhan ang mahimo nga maghatag sa ila sa Badyang Cafe nga makita sa nibabaw nga bahin sang Barangay Granada syudad sang Bacolod agud madala sang mga ini sa pagbalik nila sa
syudad sang Sipalay. Actually, anniversary sang cafe namon is February 14. So, ang plan namon is makolect kami again donation. Actually, may area kami friend na nag-donate sa amon di kuluwaon pa lang namon nag-sponsor siya damo naman nila nahatag. So, plan namon is ipunon anay tanan and then by February mabalik kami to sa ginkantuan namon. Nabatian si Shalon Dibuyan nag-donate sa mga typhoon victims sa Sipalay. Nagdangat sa kapin 500,000 pesos ang halit niya gintugas ang sunog na nagluntad sa isa ka puluyan sa Block 53 Lot 8 Celine Homes, Barangay Estefania, Syudad San Bacolod kay nasang aga. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Fire Officer 1 Ronel Ivan Labansaon, Fire Investigator sa Bacolod City Fire Station, ginpaigsining nga ang nasunog nga balay ang ginapanagiyahan ni Gino Nito King kag ginaparentahan sa mag-live-in nga Riniel Sian kag Jefferen Cañete. Suno kay Labansaon nagali ng kalayo sa kusina sang ginabutangan sa mga inisang groceries kag ang sang refrigerator na bugtawan na lang nila nga nagadaba-daba na ang kalayo sa sulod sang ila balay mga alas 5:30 sang kaagahon kung sa diin nagtawag man ang mga inisang bumbero. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon bangod wala pa matulid ang balor sang kahalitan kag kung ano ang gintunaan sang sunog. Investigasyon na muna tagiya sang balay si Jelolito King. Yes, sir. Tapos ginaparentahan nila ni sa maglibin sa kay Rainier Sian at kay Jefferen Cañete. Bali 2 years na sila nag-star na. Sa kosta sa sunog, we're still ongoing pa sa investigation namon. Although nga may nakuha na kami mga evidence, so di pa namon ma-establish kung amo gini dayon ang kosta. Ang kabayan sa pagpayag ni Fire Officer 1 Ronel Ivan Labansaon ng Fire Investigator sa Bacolod City Fire Station. Samtang dako ang nabulig sang COVID-19 vaccines, agud mapanubo ang hospitalization rate sa syudad apisar nga nagasaka na naman ang kaso sa coronavirus. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ginpahayag sini nga santo sa obserbasyon sini ginpaidalom ang syudad sang Bacolod sa Alert Level 3 agud nga magpatuman sang mas istrikto nga pagsulundan kasunod sang nagasaka nga kaso sang COVID-19. Suno kay Familiaran nangin kampante ang mga pumuluyo indi lamang sa syudad kag sa bugos nga Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan. Suno diri ang konsolasyon sang syudad apisar nga nagasaka ang kaso sang balatian ang mild o kon asymptomatic, ang kalabanan nga nagakalatnan bangod ang mga ini ang nakapabakuna na batok sa balatian. Ginpahayag masini nga nakita maniya nga mataas na sa karon ang pagbaton sa mga pumuluyo sa bakuna, ilabi na sa karon nga madasig maglapta ang balatian bangod sa Omicron variant. Suno kay Familiaran ang pagkuha sa mga booster shots ang para sa dugang nga proteksyon sa aton kaugalingon batok sa virus. Suno pa diri dako gid ang nabulig sang bakuna agud nga matap na ang paglatnanay sang balatian. Samtang nagpanawagan man ini sa mga drivers nga sa idalom sang Alert Level 3, stenta kon 70% lamang ang kapasidad sang ilang mga jeep ang mahimo nila nga pasakyan apisar nga nahangpan sini ang sitwasyon sa mga driver nga isa man ang mga ini sang naigo sang pandemic sang tinalikdan nga mga tinuig bangod sa restrictions, dapat lamang nga proteksyonan man sa mga ini ang ila pasahero paagi sa pagsunod sa mga pagsulundan. Ang aton di observation mo po ang konsolasyon na kalabanan bombo pons asymptomatic. Wala may ginabatyag. So kung wala ka may ginabatyag, wala ka inon nga bulong, wala ka gasto. So atong ginakulbaan tang gulpi ka lang may difficulty breathing, gulpi ka lang wadan hangin, hospital ka patay, daw nadula ka bombo pons. Tungod ang suliton ta, ang nagakalatnan subong vaccinated, so hindi ka matama. Nabatian si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginpahayag sang commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army nga kabahin sang guidance sang Philippine Army nagikan kay Philippine Army Commander Lieutenant General Romeo Bronner Jr. ang pagdismantle sang private armed groups bilang kabahin sang efforts agud masiguro ang matawhay kag orderly nga pagpatigayon sang piniliay sa palabuton nga Mayo 9, 2022. Sa interview sang Bombo Radyo kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ginpahayag sini nga ang mando ang gin-issue ni Lieutenant General Bronner sa 1st Army Wide Command Conference. Suno kay Pasaporte, hindi lamang ang Philippine Army ang magasiguro nga matawhay kag orderly ang patigayunon nga piniliay sa bulan sang Mayo. Subong nga tuig bangod ini ang may koordinasyon man
sa Commission on Elections sa COMELEC kasubo man sa Philippine National Police. Sunod diri dapat wala sang naga-exister nga mga private armed groups agod nga mangin matalunsay kag matawhay ang pagboto sa mga pumuluyo sa maabot nga piniliay. Ginpahayag man sini nga naka-meeting ng Philippine Army, Philippine National Police ug COMELEC sa rehiyon nasang tinalikdan nga semana kag maga-meeting man sila kuntani diri sa isla sang Negros. Ilabay na sa Negros Occidental apang nabudlayan pa magpa-schedule bangod sa natabo nga reshuffling sa mga kapulisan sa probinsya kaya nagbago ang provincial director kasubong man ang provincial election officer. Nagalaom si pasaporte nga sa madason nga semana kung mangin paborable ang schedule maka-meeting sila kaupod ang kapulisan sa probinsya kag election officer sa probinsya agod nga makalatag man sila sang agenda kalakip na ang kung sa diin ang election hotspot diri sa Negros Occidental. Suno kay pasaporte, kabahin lamang sang guidance ang commander sa Philippine Army sa mga commanding officers sa ground ang ginpadala nga direktiba agod nga masiguro ang malinong kag matawhay nga pagpatigayon sang piniliay sa palabutan nga Mayo 2022. Sa ila guidance para sa different army commanders on the ground nga mo na no nga we will be cooperating and ang amon effort no with COMELEC no especially palabot din sa election Philippine National Police nga ara no ang coordination and cooperation para maging mahilway, matawhay, maging credible, orderly, kag peaceful ang ating national kag local election. Ang kaban sa pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commanders ng Trigo 3rd Infantry Brigade. Kag sa katapusan nga balita lokal, subong nga Domingo ginaselebrar ang kapistahan ni Santo Niño. Sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish subong nga Domingo, nagtudlo ini nga si Jesus ang nagarepresentar sang paglaom. Suno sa humiliya maskin ano pa nga mga problema ang aton atubangon kag masugata samtang kita ang nagakabuhi, dapat lamang nga kita ang magbalik sa Ginoo bangod siya ang aton paglaom kag makahatag sang saba sa tanan nga problema nga aton ginapangatubang. Ginpahayag man sang humiliya kun anuman ang mga grasya nga aton mabaton nagikan sa Ginoo, dapat naton ini ipaambit agod nga makaambit man sila sang grasya nga ginhatag sang Dios. Anuman nga mga blessings paagi ng Kristo, paambit. Nga kauturan ng tao naton ang mga tao nga tawhanon nga nagapungko sa poder. Ang sa ila kurakot to the detriment of the interest of the people. Nabatian si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish. Oras sa Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa taknang 6 ang gabi. Karon sa ilo naman kita sa ato nagapangunang nga balita national. Makabatong lang sang warning ng mga commuters nga wala na bakunahan batok sa COVID-19 sa unang nga semana sa pagpatuman sang no vaccination, no ride policy sa National Capital Region o kon NCR. Suno kay Philippine National Police Highway Patrol Group o kon PNP HPG Chief sa NCR, Police Lieutenant Colonel Joel Mendoza, paghahatagan ng mga unvaccinated sang warning, hindi pasakyon sa pang-publiko nga transportasyon yag pabalikon o kon papulion. Patag ni Mendoza nga hindi pa hatagan sang citation ticket sa mga unvaccinated nga mga pasahero kag hindi pa mamultahan sa unang nga semana sang implementasyon. Madumduman niya nag-issue ang Department of Transportation o kon DOTR sa Department Order number 2022-001 sang Enero 1, 2021 sa diin limitado lang sa mga fully vaccinated individuals ang access sa pampubliko nga transportasyon sa NCR samtang rehiyon ang yara sa idalam sang Alert Level 3 o kon mas mataas nga status. Ang mga exempted lang sa no vaccination, no ride policy ang ginalakipan sa mga individual nga may medical conditions nga nagaprebentar agud nga sila makabaton sang full COVID-19 vaccination nga mapakita pinaagi sa medical certificate kung sa diin nakabutang ang pangalan kag contact details sang doktor. Exempted man sa pulisa ang mga individual nga magabakal sang essential goods and services nga ginalakipan sang pagkaon, tubig, bulong, medical devices, public utilities, energy, trabaho kag medical and dental necessities nga mapamatudan paagi sa Barangay Health Pass o kung iban pa nga mapamatuod nga maka-justify sa pagbiyahe. Ginpahayag ni Transportation Undersecretary for Administrative Service Artemio Tuazon nga pisar nga gilayon nga ginpatuman ang pulisa ini ang ipatuman pa sang hugot sa Lunes, Enero 17 agud mahatagan sa tiyon ng mga commuters nga maka-adjust.
Payag ni Mendoza nga tsekyeron sang PNP HPG kung ang mga commuters ang mayara sang dala nga vaccination cards. Samtang may nakita na community transmission sang Omicron variant sang COVID-19 ang Department of Health sa Metro Manila. Suno kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, may nagkakita na sila ang community transmission sa National Capital Region. Santo sa hensya yara na sa karon sa 149,000 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Metro Manila nga mahimo pa nga magdoble pag-abot sang Pebrero 15. Apang nagahinay naman ang pagdamo sang kaso sa Metro Manila sa karon. Kung sang nakaligad nagadoble ang mga kaso sa kada duha ka adlaw, sa karon nagadangat na sa 4 ka adlaw antes magdoble ang kaso. Yara sa 17,124 ang average sang na-record nga kaso sang COVID-19 sa Metro Manila humalin sang Enero 8 tubtob 14, nga dako ang ginsaka humalin sa 6,500 sang una nga semana sang Enero. Natalupangdan man sang DOH nga nagataas ang COVID-19 indicator sa Cordillera Region, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region kasubong man sa Western kag Eastern Visayas. Yara naman sa critical risk ang Metro Manila, kasubong man ang Central Luzon, Cagayan Valley kag Cordillera Region. Suno kay Vergere, amat-amat naman nga nagasaka ang mga kaso sa iban nga rehiyon, kag nakita nga kaangay man ini sa nagakatabo sa NCR sa nagumpisa ang surge sang infections. Pagkatutukan sang gobyerno ang targeted testing o kon paghatag sang prioridad sa pagtest sa mga vulnerable sector, samtang pagabuhinan man ang contact tracing sa mga lugar nga may matag-as nga kaso. Ginmanduan ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Leonardo Carlos sa mga police personnel nga magpreparar na para sa crowd control operations karon nga ginatun-an na sang gobyerno ang pagbakuna sa kapin 11.11 milyon nga mga kabataan nga edad 4 ka tuig panubo batok sa COVID-19 antes matapos ang Hunyo. Ginapanugyan sang Chief PNP sa mga police units nga magkoordinar sa mga counterparts sa ilang nahamtangan nga local government units. Suno kay Carlos, hindi kaangay sa nakaligad nga mga vaccination rollout tuman kalamaharon ang mga masunod nga pagabakunahan kaangay sa mga lapsag. Kani dapat nga extra careful man ang mga ini sa pagsiguro sang kahilwayan. Nagalaw mini nga ma-schedule sang maayo ang mga magagmay nga kabataan agud nga hindi na sila mag-upod sa madamo nga mga adult sila binanga ginapatigayon man ang pagbakuna sang booster shots. Suno kay Carlos, sa tion nga maghatag na sang pahanugot ang gobyerno. Iga-deploy man ang mga police personnel sagud nga masiguro ang vicinity sang vaccination sites sa pagpatuman sang minimum health protocols. Dugang pa sang Chief PNP nga yara ang posibilidad nga mapuno ang mga venue sa mga nagahulat sa ila tion nga mabakunahan nga ilaluyag nga malikawan ilabi na nga mga babies kag magagmay nga mga bata ang pagabakunahan kani istrikto nga ipatuman ang physical distancing. Una naman nga ginanunsyar ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga ginalantaw na sang gobyerno ang pagbakuna sa 90 ka milyon nga mga Pilipino antes matapos ang bulan sang Hunyo kung sa diin nalakip sa target ang mga magagmay nga mga kabataan. Suno kay Galvez, nagapatigayon sila sa mga contingency measures agud nga masiguro ang supply sang COVID-19 vaccines para sa edad 4 ka tuig panubo. Ilabi na nga limitado lang ang mga COVID-19 vaccine brands nga may formulations nga para sa mga kabataan. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpaathag sang National Bureau of Investigation nga wala sang natabo nga hacking sa warehouse sang Commission on Elections sa COMELEC sa Laguna. Nagpatigayon sang site inspection ng NBI kag COMELEC sa warehouse sang Commission sa Santa Rosa, Laguna kahapon, kadungan sa reports nga may naghack sa mga data para sa piniliay sa Mayo tuig 2022. Suno kay NBI Officer in Charge Eric Distor, ginlantaw nila ang configuration kag testing area gani hugot ang mga ini nga nagapati nga wala sang natabo nga hacking. Sa separado nga pahayag suno kay Justice Secretary Menardo Guevara, ginmobilize na ang Cyber Division and Special Project Team sang NBI kasunod sang ginpangayo nga o na pagpangayo sang bulig sang COMELEC sa ahensya. Suno kay Guevara, may mga dokumento nga gin-turnover sa NBI para sa validation kag authentication kag padayon nga ginapatigayon ang maid-id nga investigasyon. Magapatigayon man sang digital forensic examination ng NBI sa pila ka mga equipments. Suno kay Distor, ginmanduan na nila ang Cybercrime Division kasubong man ang National Capital Region kag Special Project Team nga magkoordinar sa COMELEC kag nagakoordinar man sila sa mga nagakaigo nga otoridad pinaagi sa ilang mga information technologist na tuhoy sa development sang investigasyon. Samtang ginpasalig naman sang poll body nga wala nakalink ang ila sistema sa internet o kung ano pa man nga network nga makatuga agod nga ini ang mahak. Suno kay COMELEC Commissioner Marlon Casquejo, nakita man nga stand-alone ang ilang nga system kag wala pa na-generate ang ilang nga data
sa Santa Rosa, gani wala pa sang pwede nga makuha. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Karon sa ilo naman kita sa aton nagkapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Colleyville, Texas. Matawhay nga na-release ang 4 ka mga tawo matapos ang masobra na 10 ka oras nga gin-hostage sang armado nga tawo sa religious service kag ginumpisahan sang tensyonado nga stand-off sang mga kapulisan. Ginlusob sang miyembro sang hostage rescue team sang Federal Bureau of Investigation o FBI ang Congregation Beth Israel kay naagod nga hilwayon ang mga nabilin nga mga hostages matapos nga ang isa sa kagin-hostage ang ginbuyan nga safe. Ginpahayag sang Colleyville Police Chief Michael Miller nga ang armado nga hostage taker ang napatay. Apang wala sa mga ini ginkumpirmar ang gintunaan sang kamatayon sini. Ginpahayag man sang FBI nga na-establishar sa mga ini ang identity sang armado nga tawo. Apang hindi pa sa mga ini ma-disclose, madumduman niya nagpatigayon sang SWAT operation sa mga kapulisan sang Colleyville Police Department sa Congregation Beth Israel Sinagoga sa Colleyville. Ginkumpirmar sang mga ini asang isa ka opisyal ngayara sa 6100 block sang Pleasant Run Road nga ang sitwasyon ang isa ka hostage incident. Apang iba niya impormasyon na tuwi sa insidente ang wala pa nakumpirma sang opisyal. Ginpahayag man sang Texas Department of Public Safety officials nga ginbuligan na sang state troopers ang Colleyville Police sa insidente apang wala pa sa karon sang dugang impormasyon angot diri samtang nagresponde man ang FBI sa sitwasyon. Sunod sa mga pulis ang tanan nga mga residente ang gilayon nga ginpang evacuate kay ginhingyo ang mga ini nga likawan ng lugar. Padayon pa ang negosasyon sa karon sa mga otoridad sa tawo nga ginalgar nga ng hostage sa mga tawo sa sinagoga sa Colleyville sa tion sang service. Sunto sa impormasyon, ang tawong ginapatihan nga hostage taker ang nagapati nga ini ang mapatay na. Kag masami sini ginahinambit ang utod sini nga babayi, ang Islam kag nagagamit na ini sang hindi maayo nga tinaga. Paliwat-liwat man nga ginahinambit sang tawo nga hindi siniluyag nga may masakitan nga iban. Ginpahayag man sang hostage taker nga nagademands si Ifea si Dicky, ang Pakistani neuroscientist nga ginsentensyahan sang 2010 sang 86 ka tuig nga pagkapreso sa kaso nga gin-assault sini kay gintiro ang US military officers matapos nga mapreso sa Afghanistan. Kag sa katapusan nga balita international sa Beijing, China, ginkumpirmar sang opisyales sa Chinese capital kahapon nga nakadetect na ang Beijing sang una nga Omicron case. Ini kadungan sa pagpakibato sang pungsod sa madamo nga outbreak sang mas makalalaton nga virus antes pa man ang Winter Olympics. Ang announcement ang nagwa isa ka adlaw matapos ang pagpatuman sang travel restrictions sang nabagatnan nga syudad sang Zhuhao sa mga residente kasunod sang natukiban nga 7 ka impeksyon sa ginpatigayon nga mass testing drive. Minilyon ka mga pumuluyo sa pungsod ang ginmanduan nga magpabilin sa balay sang nakaligad nga mga simana nga nagresulta man sa pagkanselar sang madamo nga mga domestic flights kag pagsarado sa mga factories. Iniagod nga makontrolar sang pungsod ang magamay pa lamang nga COVID-19 outbreaks kalakip na ang pila ka Omicron variant antes pa man ang Beijing Olympics sa masunod nga bulan. Isa ka locally transmitted nga kaso sang Omicron variant ang natukiban sa Haidan District kung sa diin makita ang madamo nga mga tech companies headquarters. Suno sa opisyal sang syudad nga si Pang Xinghao, ini ang makabig nga rare breach sa ugod nga nahugot nga COVID-19 defenses sang Beijing. Gintest naman sang otoridad ang iban pa nga mga nagapuyo sa residential compound kag office building sang pasyente kag ginrestrict man ang access sa 17 ka mga lugar nga naangot sa natapikan nga persona. Nibaluan nga madugay na ginsarado ang Beijing gikan sa mga pumuluyo sa iban nga bahin sang pungsod nga may reported nga kaso samtang gina-require naman sa mga magapadulong sa lugar ang pagpakita sang COVID-19 test. Nibaluan nga ang mga residente ang ginmandoan na sang nakaligad nga simana nga hindi magwa sa syudad para sa palabuton nga Spring Festival holiday. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Gin-reject ang Australian Federal Court ang apelasyon ni Serbian tennis star Novak Djokovic tuhoy sa iya nga visa kag deportation order batok sa iya sinigid lamang nga hapon bangod diri posible nga hindi makahampang si Djokovic sa Australian Open sa Lunes. Ginanunsyar ni Federal Court Chief Justice James Alsop ang desisyon matapos ang deliberasyon sa duha pagid ka mga judges. Si Djokovic ang nagapilar sa desisyon ni Immigration Minister Alex Hawke nga ikanselar ang iya visa sa ikaduhang kahigwinan bangod sa iya vaccination status.
antes ang ruling sang korte. Ginpayag ni Chief Justice Alsop nga nagadesisyon ang korte tuloy sa application niya i-review ang desisyon sang ministro kagang lawfulness ang nasambit nga tikang. Ang mga grounds ang ginfocus ang korte ang mga kung irrational ang desisyon o kung hindi rationable santo sa layi ni Sihok na desisyonan naman nga i-dismiss ang mga amendment applications ni Djokovic. Ang tennis star ang nagtinir sa detention hotel sa Melbourne. Sang Sabado sa gabi, apang ginpahanugutan niya maghalin sa bunga adlaw kaupo ng iya legal team kag sa pagbantay man sang mga opisyal sang immigration. Kag sa balita sa patag sang entertainment, ginaselebrar sa karon sang K-pop boy group nga GOT7 ang ila ikawalong anibersaryo kag wala nagpauli diri ang mga Filipino agase o kon mga Pinoy fans sang grupo. Sa Twitter nagtrending ang mga hashtag nga GOT7 forever kag 8 years with GOT7 matapos ang ginpatigayon nga Instagram live sang grupo agod iselebrar ang ila anibersaryo humalin sang sila ang nagdebut sang tuig 2014. Nagdangat sa hindi magnubo 2.4 million tweets ang ginhimo sa mga fans gamit ang anniversary hashtag sang GOT7. Samtang viral man sa TikTok ang iconic nga choreography sang Stop Stop It nga ginrelease sang boy group sang tuig 2014. Ang GOT7 nga ginalakipan sang JB, Mark, Jackson, Jin Young, Young J, Bam Bam kag Gyugyum ang naghalin sa ila kompanya nga JYP Entertainment sang tinalikdan nga tuig. Sang 2019 ang ila world tour ang nagtapos sa Manila kung sa diin sold out ang ticket sa Mall of Asia Arena. Una ang mga ini nga nagbisita sa Pilipinas sang tuig 2016. Sang tinalikdan nga Abril, nagtrending man ang ginhimo sa ilang mga Filipino fans matapos nagtukod ang mga inisang community pantries nga ginhamtang sa Lapas, Abra kag sa syudad sang Bacolod. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 38 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang gabi. Kag inyo na nabatian ang kabugusan niya pagpangalagid sang Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyo mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 16 sa bulan sang Enero siningat tuig 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ang aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental ginakabig nga disappointment ang pagsuspend sang limitado nga face-to-face classes bangod sa Alert Level 3 ang probinsya sa Negros Occidental. 16 kadugang nga mga eskwelahan sa probinsya sang Negros Occidental nag-apply para sa expanded face-to-face classes. Halit sang sunog sa Barangay Estefania ginalantaw nga magadangat sa 500,000 pesos. Pagnubo sang numero sang naospital bangod sa COVID-19, resulta na sang mataas nga vaccination rate sa syudad sang Bacolod. Pagdismantle sa mga private armed groups kabahin sa efforts ng militar sa pagsiguro sa mataway nga eleksyon sa Mayo 2022. Sa balita national, mga unvaccinated nga pasahero makabaton lang sang warning sa unang nga semana sa pagpatuman sang no vaccination no ride policy sa NCR. Mga kapulisan naghahanda na sa crowd control operations karon nga ginatun-an na ang pagbakuna sa 4 anyos panubo sa Pilipinas. NBI ginathag nga wala sang nakita nga ebidensya sang hacking sa Comelec warehouse sa Laguna. Sa balita international, hostage taker sa sinagoga sa Texas patay, 4 katawo nga ginpang hostage na hilway na. Beijing, China nasudla na sang Omicron variant sang COVID-19. Sa balita sa inampang Novak Djokovic gindenay sang Australian court ang visa appeal. Kag sa balita sa entertainment, ikawalong anibersaryo sang K-pop boy group nga GOT7 trending sa Twitter. Ini ang ato niya mga balita sa subong nga gabi mga kabombo. Kag sa katapusan, kami ang inyong intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zadi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa ato na nga Bombo News Analysis higin padala sa aton maukod niya tagpalamati. Ini ang pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo social media. Sa karon nga ang eleksyon ang nagailapit na, nga ang mga kandidato sa mga katawhan nagakampanya, madamo sa mga pakulo ang napinsaran, lamang nga mangin mahamot ang iya nga ngalan. Kag bangod nga natuon nga sa karon mayara sang pandemya, limitado ang paglagaw kag magpangamusta. Isa lang karon ang ila nga ginatirada, amo ang ipaagi ini sa social media. May kulano nga litrato ang ginapagwa, nagapakita nga kuno magkamasa. Mayara nga nagapungko sa iskinita samtang nagakaon kay kuno masyado kahambol bisan manggaranon. Mayara sang ginakos nga mga tawo nga bulingon
Bisan pa kun kaisa hindi matago nga daw ginangidisan kun imo tulukon. Mayara nagapanghatag sang papremyo sa social media para magdamo ang viewers kun imo makita. Pero makabuli gidayhan ang social media. Agod sa katawhan sila ang makilala. Karon nga madamo sa mga pagpatalang diri ang imo makita, amo ini ang lugar sa mga piki nga balita. Sa mga politiko hindi magpatiplang sa sutsot sa mga kopdanan. Nga sa social media madamo kasang mga sumulunod kay hindi pa ina manginbuto nga patod. Ang ini nga panguna-una nga pananawan ang ginpadala ni Conrado Villasor sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo
bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong Okay, mga kabyanan, welcome naman sa pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. 6 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 7. Kita ang magalingaw sa inyo tubtub sa tag ng alas 9 sa gabi. Kag mabatian
Kaya subong man makita ang ining palatungtunan pagi sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa inyo nga mga request, kag inyo nga mga talamyawon, isulat nyo lang kang ipadala sa comment section sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. No? Igapabati naton sa inyo ang inyo nga mga request nga mga matahom nga lalantonon. Sa liwat ang inyo alagad, ini si Bombo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo sa sininga kagabihon sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Pang opening song, pang imbukada nga lalantunon nga iga dulong naton sa inyo. Ang ambanon nga may tigulo ikaw ang ligaya ko. Okay, pang opening song. Ikaw ang ligaya ko, pero daw manigiling request man ni Lovely Joy, Lovely Lunggakit. Sila niya, good PM, Bumudan. Please request Greenfield from Victor Wood. Kag ikaw ang ligaya ko, kag it's hard to forget. Damdamo ba? Damdamo ang request ni Lunggakit ba? Good evening, Bumudan. Request ko dalawi daw. Julie Soyo, 123. Okay, Jovi Sargent. Hello, Bumudan. Good evening. Watching with you from New Zealand.
request song ang Manok ni San Pedro. Tanong karon kun ara ang Manok ni San Pedro kung wala pa to maihaw. Bati ko tudogin laktan to kuan mo kapayas. Kang iya sa tunga ang iya sa tunga ano ni iya sa tunga nga rasa lundikap. Lundi kapayas. Okay. Sige, ang sunod nga ambanon nga igapabati naton sa sinipla tuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Ang ambanon nga ginakanta sa nga Mabuhay Singers nga may tigulo dalawi daw. Pero dali gid lang no kay pang isa-isaon ko pag ini idugangan ko pag ini mga talamyawon kay para nga hindi tilingog karon basi hindi naton bala mahingagaw. No kay arina kadamdamo na sa mga naga sinulod nga mga talamyawon. Okay? Sige abi. Tanaw naton ri sa piyak nga screen kung sino ang mga nagsulod. Si Jimwell Pisa. May gabi bumbudan ginatamyaw ko lang gali si Lola Brigida sumugat. Amiga sang akon Lola, request ko lang balod sa baybayon. Salamat gid bumbudan. Ruel Alpas, mayong gabi bumbudan ginatamyaw ko gali ang akon ubiyang si Susmita May Kibiti sa sitio Bukalan Lacaluta City kag ma-request ko tani sang ambanon nga Tamasak. Okay, sige. Amo na ang mga request kag mga greetings. This time mga kadanan ang ambanon nga Dalawi daw. Dalawi daw ikaw kun man ang mahalo. Yung mong balanion may pinalaypay. Duhang larawan mo sa dalang buhano. Iwata sa bukid kataw sa baybay. Tumandok sa bukid na buntag sa bayan. Layon sa tuburan nga dawhan turawan. Tubig nagatigay sang imo kaanya. Kag nangin sa lamin buglas mong larawan. Diwata sa talong bulak nga ilahas sa kapalaran. Kadaw kapasimbalan alibangbang lamang labing makas. Makagsuyok sang kayuyok sinangsipan. Satong kagahimot nga punoy himayat sa isang payag kita nagsumpanan. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumanan sang tugmang pangalan. Satong kagahimot nga punoy himayat sa isang payag kita nagsumpanay. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumanan sang gugmang pangalan. Okay, Dalawi daw. Nagdulong sa inyo sa oras sa 4 minutos sa nagkaligad sa tagda ng alas 7. Padayon ko ba nagapamati diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. This time ang request nga balod sa baybayon arina. Sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagakahinon-anon, hindi mo pala intay, na ang pangkungaman, naangay ang balot at baybayon. Isulat mo na intay ang buong sa balas at tinilan, sining bato. Akong nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga sabay, sa saan ko pa? O sa saan
nga ginahandom, may dalang mapaglaong, maalwan mo nga gugma, sa sano pa. O sa sano pa, o sa sano pa, di mo ba't yagon, tagoy sang gugma, apon nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa sano pa. Kay balod sa baybayon. Isa sa mga ambahanon nga daw hindi gid hindi madula sa aton nga panguna-una. Balod sa baybayon. Okay, sa iban pa nga mga request, may wala labot sa balod sa baybayon, may request pa gito ginatamasak, no, ni Virgilio Perot. Okay, i-play nato no gadugay ang tamasak. Lilion pag nato nabi kung sino pagid ang ari no, sa aton nga YouTube channel. No, sa gusto mag-request kag magtamyaw sa mga abyan, hindi lang maghuya-huya sa pagpadala sa inyong mga mensahe diri sa comment section sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Ari pagid, good evening Bombodan, ginatamyaw ko ang family sayon diri sa Hawaiian Central. Request ko kuring ni Neneng. Good evening Bombodan from Lanji Acosta. Okay. Sige. Ari-anay ang request ni Roel Alpas, ang ambanon nga ginapasikat ni Virgilio Perot, ang ambanon may tigulo tamasak. Akon nga igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan, banwasang barutan, kabayo nga bukay, ang ngalan si Tamasak, nangin baylo sang baryo sa tuan ay ginatawag, ninuro sang malutak, ang banwasang barutak, sang timpo nga una, sakop sang dumanggas bilang kabisira, diri nagapuyo, rotasyo nga pamilya, kabayo nga bukay, ngalan si Tamasak, sila ang tagiya. Sang timpo nga una, hinigog mata nga duta, ginsakop sang malain, nasyon nga malubha, mata naton gintabunan, sang maitom nga dagka, agud ang malain, nila nga ginahimo, hindi naton makita. Kabayong si Tamasak, ang madasig sa tanan, sa kapin sa duwa, kagatos nga ilaging hugtan, galangoy sa tubigon, kag madalom nga lunang, sa tanan nga kabayo, ni Simon Prutasyo, siya gid ang ginasaligan. Nag-abot sa tuanay, ginatawag pang embargo, sa mga kabisas, sang tanan nga baryo, nalakip ang kadutaan ni Simon Prutasyo, iya ginatubang kay lingak at sila, ini nga asunto. Ginsakyan si Tamasak, pakadto sa irong iro, sa Gobernador Silio, siya ang nakighimbon, kaisog ang naghari sa kaugalingon, agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila, sa pagkaulipon, pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, Gobernador General nagpadala sing sulat, himolagon ang minuro
nasad tumalutak. Mangin barutak mibo, apang ang igabaylo, si tamasak nga kabayo. Maninoy Diri kag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas, duta kong nalulutan. Kabayo lang si tamasak apang nangin baganihan, nga mangin talanobliyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Okay, kabayo nga si Tamasak. Nagdulog sa oras 11 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 7. Good evening mo mudan, ginatamiyaw ko ang family sayon. Okay, nabasahin ko na gina. Aripagid, maing kabiman Diggs Salvacion. Good evening mo mudan, shout out sa Balboa family. Ma-request ako sang ambanon nga tigkiriwi. Madamang salamat, God bless. From John David. Okay, antes ang tigkiriwi, tiganahay ko na gani Kim, no, sang tigkiriwi, no, tigkiriwi. Ari anay ang isa man sa request kagina, ang abanon nga may tigulo kuring ni Neneng. Mabuot nga ko rin, kalipay ni Nining, happy sila sa bidingin. Sampisa ka adlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkato sa disco, nagsunggod kay Nining, mabuot nga ko rin, tungod lamang sa kay apil. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandong, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala si Nining. Abang kay anhon niya, ara iya galing, pinpin di Sara, pindi almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damok-damok tawo, pasyar sa may plaza. Dito man si Nining, kay masinulupon, dito man ang kuring kasikungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tughan, naggali na gumba. Nalipay ang kuring, nalipay si Nining, story nga may happy ending. Nan arana story nga may happy ending. Ang kuring din Nining. May gabi po mudan liog ko tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon, inday nako kag tiyay Magit La Chica sang Alihis Bacolod. Subuman kay Benito Galve sang Giwanon Gimaras. Nagapanamyaw Francisco Sinaon. Good evening po mudan, diri kami sa Regent Pearl Alihis. Nagapamati. Tamyaw ko lang si Marta, si Mama Lors, Mami Che, Migi kag Rex Ginon sa Iloilo. Request lang ko Dandansoy. Okay, from Doc Paul Onyal Jr. Okay. Ang iya sining request amo ang ambahanon nga Dandansoy, no? Pero may tigkiriwi na kita dira Kim, no? Basi may ara na tada tigkiriwi, no? Ipabati naton ang tigkiriwi. Antis pa man ang ara na okay ng tigkiriwi. Sa tigkiriwi kita na dugay-dugay ang Dandansoy.
Okay, Tigiriwe di Virgilio Pirot. 18 minutos ang 18 yeah. Daw kalipat ko sa oras 18 minutos ang nakaligat sa tagdag alas 7. Diri sa tunang pagkalagad sa palatuntunan Bumbuharana kag iban pa. Bumudan ginatamaw ko mga taga Central Maaw, taga Balintaw, mayong gabi sa inyo tanan. Alin sa kay Julie Soyo. Request ko gali bumbudan mauli gid ako sa Antique Francisco Sinaon. SHP Space. Mayong gabi sir, tamiya ko Linda Lisondra. Linda Lisondra na nagapamatigid subong. Kag subong man may request pa di si Lanji Acosta, hulaton mo from San Enrique. Hulaton mo ning kanta. Okay. Sige, sa San Enrique galing ni si Lanjin Acosta. Kag pa-shoutout ko do sa family Cordovito. Okay, sige, ara. Roel Ray de los Santos. Request galit ni Mama Vergie Bumbudan, lawaan, pinbigin ni siya kapamati. Sige, mutlang ko ma-play natin ding kahoy nga lawaan. No? Pero anay, anti sa ang iban pa nga ma-request sa area anay, ang ambanon nga may tigulo, Dandansoy. Ako sa payaw, ugani kung ikaw hilawon. Ang payaw, di mo lang nandawon. Dandansoy kung imo apaso, bisan magparo ugani kung ikaw uhabon sa dalan magbubon-bubon. Dandansoy. Okay, amo ni mga mayo kantahon kung gusto nyo magpatulog sa inyong mga lapsag. Good evening, Bumbo Dan. Ari naman kami, pamati kag request sa mga matahong nga mga ambahanon. Upod ko ang akong pilangga ang asawa nga si Mrs. Merlinda Isada ni Pangi. Upod ba sa amon mga kabataan, sila ni Ria, Clarence, Yolinda,
Yumer kag mga abyanamon amuman sa amon kumpare Roger kag Mari Rina Agravante sa barangay Yungon, Valladolid sa ila mga silingan. Ang amon song request ang Sidalom sang Kahoy nga Lawaan. Ang nag-request si Uloy ni Panggi. Galing kay ang Idalom sang Kahoy nga Lawaan daw copyrighted lang. Pero okay lang man Kim, way man ta subong na sa Facebook Live no. Oo, sige. Si Dalom sa Kahoy nga Lawaan, i-try naton. Ari Pagid, Bumbudan, good evening, liog ko tamyaw kay Tatay Nardo kag Nanay Loni sang Kaliling Kawayan, kapamatiin subong kag Sir Joji Linaugo sa Barangay Takuling, kag Ma'am Mildred Hilardi sa Barangay Mansilingan, ang nagapanamyaw Leo Siralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Okay, ayos na. Sige. Ari ang ambanon nga gin-request kagina, mauli ako sa Antique. Sa marayot ka eskwela, malawit rin nga sa marayot nag-aumpra. Galagas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahilaw ng gitagan magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linakwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag sirikwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahitlaw ng gitagan ang rahat sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong nagpagpalang ka, nagapagbuhin kang kamingaw. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahitlaw ng gitaken kay tutok kag inday. Ay kahiritlaw ang dapyak ang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Maulikid ako sa
Mabalikin ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antique. Ay nahitlaw ng gitakin, marigo sa baybay. Mauligid ako sa antique. Mabalikin ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antique. Ay nahitlaw ng gitakin, kang raha sa balay. Mauligid ako sa antique. Mabalikin ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antique. Ay nahitlaw ng gitakin, kay nanay kag tatay. Okay, mauligid ako sa Antique. Nagdulong sa oras 30 minutos ang nakaligad sa takna kalas 7 sa gabi. Mga kabiyanan, nanti kita magpadayon sa ito na pagpangalagad sa paglingaw sa inyo sa pinaka mga matahom ng mga ambanon. Yari anay aton nga Bombo International Correspondent sa Japan, si Jusel Jusel Palma, no? Nga magadulong sa aton sang pila ka mga report, no? Kay matapos si naglupok ang isa ka bulkan dito sa Tonga, nagpagwa mga kabiyanan sang tsunami warning ang US National Weather Services. US National Weather Service para sa bilog nga West Coast mga kabiyanan. Kag daw nalakip ni ang pungsod Japan nga mayara karon sang tsunami warning. Sa piya kalinya, si ang aton nga Bombo International News Correspondent sa Japan, Jusel Palma. Sir, mayong gabi. Maayong gabi, Bombodan, kag sa tanan niya tagpalamati isang bombo dira sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. 30 minutos makalipas ang oras sa alas 8 sa gabi, 7 ka degree Celsius ang temperatura sa buong gabi, Bombodan. Susdo, masyado ka tugnaw gali na subong no, sa inyo. Anyway, ano ang reaction ninyo dira ang nalakip ang Japan sa may tsunami warning? Naigo sang tsunami ang Japan's Pacific Coast pagkatapos ang underwater volcanic eruption sa South Pacific Island sa pungsod sang Tonga. Ini ang nagtulod sa weather agency para mag-issue sang tsunami warnings kag advisories. Makapin sa 230,000 residente ang ginmanduan o ginorderan nga mag-evacuate sa mataas nga lugar. Ang Japan Meteorological Agency ang nag-issue sang tsunami warning sa northeastern prefecture sang Iwate kag southwestern island sang Amami kag Tokara sa Kagoshima Prefecture. Gina-predict nga mayara nga tsunami nga magalabot sa 3 ka metros ang kataason. Pero later ang warnings ang na-downgraded sa advisories. Ang advisories ginlift na subong alas 2 ang hapon kag sa syudad sang Amami nakita ang 1.2 meter tsunami no sang Sabado sang kagabihon no kag sa ano naman iya sa Kuji Iwate Prefecture 1.1 meter nga tsunami ang nakita alas 2:26 kaina sang kaagahon. Suno pa sa agency magamay nga mga tsunami nga naganubo 1 ka metros ang nakita sa area sang Japan's Pacific Coast halin sa Hokkaido to Kyushu kag Okinawa.
ang Japan Coast Guard boats kag mga eroplano ang ginpadala para mag-check sang damages sa coastal areas. 22 ka mga bangka or boats ang nagbaliskon na overturned kag nalunod sa Kotsi Prefecture, samtang 5 ang nagcapsize sa Tokushima Prefecture kag isa sa Mie Prefecture. Ang Japan Airlines nagkanselar sang 27 domestic flights sa airports across Japan. Ang Fire kag Disaster Management Agency naghambal nga ang evacuation orders ang ginpaabot sa 229,200 katawo nga naga-star sa 108,700 household sa 8 ka prefecture sang Aomori, Iwate, Miyagi, Chiba, Tokushima, Kotsi, Miyazaki kag Kagoshima. Ang tidal surge dala sang eruption sang Hunga Tonga Haapay volcano nga naglupok kahapon around 1:10 sang hapon sang Sabado, Japan time. Ini naglabot sa madamo nga bahin sang Japan sa Pacific Coast. Suno sa agency, ang pagtaas ang tubig lain iya sa typical nga tsunami nga dala sang earthquake, kag ini dala sang gulping nga pag-change sang atmospheric pressure dala sang eruption bumbudan. Ang government nagasako man sa pag-follow up sa mga seguridad sang mga Japanese nationals nga yara sa Tonga, kay ang Foreign Ministry ang nagakontak sa Japanese Embassy sa Pacific Island Mission. Apang ang power outages didto kag ang iban pa nga mga factor ang naginsablag sa local communications bumbudan. Suno sa Foreign Ministry website, mayara nga 35 Japanese residente didto sa Tonga ang reported as of April 2020. So, amoy ni ang massive underwater volcanic eruption sa Tonga ang mabaskog bumbudan nga nag-record sa bugos nga kalibutan, no? Suno sa scientist. So, ang last tsunami dia warning diri bumbudan iya sa Japan na issue ka sa November 2016 pa pagkatapos ang 7.4 magnitude quake nga nagtayog sa northeastern Japan. So, bali after 5 ka tuig, ari na naman siya kaina, nag-issue naman sila sang warning dito, bombo daan apang ini na-lift na siya kaina 2:00 ang hapon. Bombo Josil, bali why man sing may mga casualties sigin report dira? So far, Bombudan, wala man sang reported injuries aside lang sa amuning mga boats nga nag-overturned or nag-capsized kag ang pag-suspend sang domestic flights sang Japan Airlines kag ang iban nga mga bullet train nga nagabiyahe along the coastal area sang Pacific part sang Japan Bumbo Dan. So kung mo nga ginlift na ang tsunami warning, balik na sa normal ang sitwasyon na? Kay since na-lift na ang tsunami warning, ang mga residente gina-advised pa nga mag-stay anay sila Bumbudan because kay daw may ara pa nga gina-expect nga multiple tsunami, no? So, although nga ang warning ginlift naman kay nasang 2:00, pero ginapanugyanan pang aton residente nga magbatyag sa mga massive multiple tsunami nga base ma-expect na abot Bumbudan. Ang imo na nga area, sir, layo kayo sa coastal, no? Coastal area? Malayo kami sa coastal area. Oo. Malayo kami, although nga ang malapit diri sa amon nga mga body of waters, amoy ning naigo sa Tokyo 1, no? So, kay ba mo ang Yokohama, ay ari ko nabilong sa Yokohama. Coastal area man ini siya, pero medyo malayo-layo sa amon. Kag ang tupad niya nga Kawasaki, kag Tokyo, amoy ni sila nagatuluparay. So, mga coastal area man ini kay may ara kita nga international port sa Kawasaki kag sa Yokohama Bumbudan. Okay, sige. Josel Palma, sir, salamat gid sa
imo nga oras. Madamang salamat, no? So, ginatamyaw ko lang sa maayong pagpamati ang akon niya utod sa Bacolod, si Engineer Hilario G. Cyril Palma, Terry and Jet, si Engineer Jose Dexter Palma sa Iloilo, kag akon mangod sa Australia, si Janet Winter, kag si Jonel kag Kagawad Emily Palma sa Capiz. So, maayo lang ang pagpamati. Direkta gikan diri sa Japan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma. Basta Radyo, Bombo! Okay, salamat gid Bombo International News Correspondent Josel Palma. Direkta mga kaibigan na nag-report sa Japan. Bangod sining paglupok sang bulkan dito sa Tonga nga labot ang hindi man tama kabaskog ng tsunami dito sa pinaka mga coastal area sa Japan. Kag may tsunami warning nga ginapapanaog kag ini ang ginlift naman gina sinigilamang hapon. 39 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 7 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Harana kang iban pa. Magabalik kita pagkaligad lamang sa pinakamang importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease. Paradyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito ng pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. 43 minutos ang nakaligad sa tagdang alas 7. Good evening Bumbudan na patamyaw kay Cristina Claridad Siason kag Edmond Guyo Bustamante nga pwerte kapisan. Request ko Lorena. Okay. Kag Subuman, good evening Bumbudan. Kung may gabi Bumbudan na shout out sa tanan nga taga La Carlota City, si Tita Mising nga suki mugid kada Domingo kay nanamian siya sa mga ambahanon. Toto Arnel kag Vanji, Apple, Kay, Catherine kag Jiver. Halin sa kay ang pagpanami halin sa kay Arlene Sulatra. May lang nga pagpamati man sa kay Maylin Dukto Prado. Okay, sige. Request ko Bumbudan Pirot Song sa kampo ni Ladyo. Si request ni Lanji Acosta. Mayang gabi Bumbudan lihog patukar sang dalawi daw. Okay, napatukar ko na ni Salvacion de Asis. Request Pusong Bato, Vanessa Lodinorio. Ang mga Pusong Bato hindi gali pwede ma-play naton diri kay may ara gali ta Facebook subong. Daw basi basi doon sa Facebook. Kag good evening Bumbudan, request naman si Tatay Cap. Present naman si Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Nailita kag Tay Bilar gin sa tao. Choy Ruming Salinas nung si Sarasildo, katanan nga nagapamati sa barangay Zone 3, Pulo Pandan. Okay. Ari pagid. Bumbudan, Liog Patukar Boulevard. Alan Canaya sang Bago City. Okay, sige kag ari pagid. Good evening. Hi sa taga Ilopis family Urbano and okay, nabasahan ko na ni Gina no. Ano din Lodinorio. Halis kay Vanessa. Okay, Bumbudan mapatamyaw kuliwat, ginatamyaw kuliwat si Mr. and Mrs. Arnel Tingson. Sa sila request ko ako ang namunit Janara Sayon. Anay ang ambanon nga sa kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo ni Ladyo, may turiting manok nga ginaarado. Hinali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtod, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinustos ang tingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piyang, amo ang nagsabay. Kuna madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpin
pagpinitin siya sang bayaw ko nga pirut dughan ko gapulorya ko dugangan pamangani sang biras ko nga sungi dughan ko kay daw magisi pilit ko nga antuson asawa ko nga hapuon anhon kay swerte na ko tindam guta sa litsihan ngayara ka sa salmunan gintigay sa tersyuhan gugmata sa raynahan kun madumduman bugtot ko nga ugangan daw malupok ang akong dughan tungod sang pagpinitin siya sang bayaw ko nga pirut dughan ko gapulorya ko dugangan pamangani sang biras ko nga sungi dughan ko kay daw magisi pilit ko nga antuson asawa ko nga hapuon anhon kay swerte na ko Amo nang panwertihon ni Virilio Pirot, no? Ang talan nga mga disability, ara sa iya kag sa mga in-laws niya. Tibi pilit niya nga antuson, tinanay kay amo na iya nga swerte, no? Di kundi naantos yun. Okay. Ang ambanon nga Lorena, okay na da, no? Good evening mo ba present naman? Okay, nabasa ko na ni. Okay. Sige. Ang iban nga mga request karon dugay-dugay ari anay ang ambanon nga may tigulo Lorena. Lorena, minamahal kita.
magpakailan pa man. Ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko, magpakailan pa Okay, Lorena, dulong sa inyo sa oras, 7 minutos ang nabilin kapag dagat kita stag ng alas 8. Kadasig lang sa mga inoras, no? Di sa ito ng pagpangalagad sa platuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa. This time, mga kibanan, may gido kang gina pa ning request nga ako ang namunit, no? May request mo gina nga ako ang namunit. Isunod na lang nito ang banon nga ako ang namunit. Ako ang namunit sa pangpang sanggugma, ang akon ginpaon madamo nga litra, parutugin sakyan sang subli nga rusa, lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagya niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan, sang sobri nga rusa barutugin sakyan. Ang papel nga puti akon linayagan, kamot ko kag lapis, kamot ko kag lapis, amo ang tansalan. Wala gid sing swerte ang akon pagpamunit, taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte baruto bumalik, nagisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapat, kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila, amo ang nagbihag, amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapuno bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon, uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapulo bisyo nga dili magbaton. Kumabos na gani yatong pamatanon, uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Okay. Ako ang namunit. Kumabos na ganing pagkapamatanon, puwak na galagpok. Kag naga panagitlon. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko ako nanay nga si Elsa Arsinas.
kag hinablos nga si Luana Torres ang barangay Macau, Bago City. Pa-request ka sa paborito ni nanay nga It's Hard to Forget. Okay, from Christine Arsinas. Good evening, Bobodan. Ma-request ko tani isang abanon nga Okay na Buhi by Victor Wood, Easter Lagulaw. Okay, sige. Ari ay ginatabyaw ko ang akong tita nga si Mary Grace Villaries kag tito nga si Japsi Villaries sang barangay Macau, Bago City. Ari na ang request nga It's Hard to Forget. So much, ikaw akong pinalanga. You're the only one sa dughan ko kapanag-iya. I miss you so kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakagha. Promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Sakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kahit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatulon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Okay, It's Hard to Forget. Nagdulong si oras 2 minutos na kaligan sa tagnang alas 8. So, mayang gabi mo dan, ginatabiyaw ko gali ang akon tatay, GR Lioro. Kag nanay Nining, kag sa taran nga taga-Paho, Barangay Brumbuhan, Bago City. Kag may ara kada Kim, si may ara kada aning sa ugoy ng duyan. Sa ugoy ng duyan. No? Nga kantaya, hindi instrumental. May lang ang pagpabatida sa kay Kayen, kay Von, kag kay Seth.
Ti ang dandansoy na play ko na to kagina sa ugoy ng duyan na lang paitaan ta karon sang ambanon nga sa ugoy ng duyan. May nag request gina sang usahay, ari ng usahay. Usahay makadamo ako na ikaw ug ako nagkahigagmay nganong nangguhon ko ikaw nangguhon sa kanunay sa akong kamingaw usahay magamahay ako nganong nabuhay pa ni kalibutan nganong gitiyaw di awan ang gugma ko kanimo usahay magamahay ako nganong nabuhay pa ni kalibutan nganong gitiyaw di awan ang gugma ko kanimo nganong gitiaw di awan ang gugma ko kanimo Okay, usahay. No, gin-request gina ito ni Kwa ni Benji Binconsiho. Okay. Sige. Kag may ari pa gin-request ang banon nga may daligin lang pambasahon na may ari gid sa Facebook diri may mga nagatamyaw gali diri no. Alin sa kay Marvin malapitan ano ni Gigunya. Mayong gabi Bumbudan, happy listening to my family in Valladolid, especially Papa Bugs Malapitan and Nanay Nieves Gigunya. God bless everyone from Marvin Malapitan, Gigunya. Good evening Bumbudan, nabiyaw ko lang si Papa kong si Bibot Mandirico sa Barangay Paraiso, Sagay City nga nagapamati gid subong request ko dayon sa kampo ni Ladyo. Okay, from Frichel Panton. Na-play ko na ginana ang kampo ni Ladyo. Daw kag subong man watching from Montreal, Canada. Bombay. Di ka mal subong sang Bombay. Pag inugay na gani Bombay. No? Si Bombay na di siya sa Montreal, Canada. Kamal sa kilo subong sa Bombay no nga pula. Ang blue barato lang subong ang Bombay nga puti.
Okay. Diri pa ginabi, dumi kagina pa din nga wala ko man matamyaw pa. Ariyo, padako-dakon tanay bla. Gapamati kami sa imong programa, Bumbuharana, greet ko lang sila. Gadali ako. Ginagreet ko lang sila Paluma, Gargansa sa Panaad kag Siboy Paluma, sa 11th Road, Hermelinda Homes. Kag mga Team Bambo, Vermi, greet ko lang da si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag si Iron Herotsi, kag amigo ko gapangayos ang TV sa may Banga PLDT, si Nono Ulyansing, kay nagapamati subong sa ibo programa sa Bumbuharana, si July Inasal sa may PLDT, kag si Kas Sapatos, kag si Skylark sa may Banga Arca sa Mansilingan, kag si Guapa Jaira Baluyo sa Raimundo Hermelinda Homes, kag si Ninoy X44 kay pamati kay X44, request ko It's Hard to Forget. Tapos na-play ko ng It's Hard to Forget. Mayara ka na da sa ugoy ng duyan, Kim. Ari sa ugoy ng duyan para ni sa ilan ni Kayin, kay ni Von, kay ni Seth. Ari ang ambanon sa ugoy ng duyan para makatulog na. Nang munti pang bata sa piling ni nanay, nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dating kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y dala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay, puso kong may dusa, sabik sa ugoy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dating kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay, puso kong may dusa, sabik sa ugoy
sa ugoy ng duyan. Nagdulong sin sa oras. 13 minutos na nakaligad sa tag ng alas 8. Do ginatuyo haw. daw natuyo ka mo sa ugoy ng duyan. Do gusto nyo man magpiyong-piyong Aryo para nga madulang katuyo. Ari na ang ambanon nga may tigulo. O kinabuhi. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masupunta ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sa nahigmata nga kalanggaman. Nga nanagawid ning kabukiran. Ug mupatulong sa pagsalop sa kahaponon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa gagapno. Kakianot-anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 nganong sakit man. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masutunta ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman. Nga nanagawid ning kabukiran. Ug padulong sa pagsalop sa kahaponon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaknay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa kagapno. Anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 ganong sakiton man. O kinabuhi sa makasaw sa kagapno. Anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 nganong sakiton man. Ay, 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 nganong sakiton man. Ayayaw, nga nang sakiton man. May gabi mo mudan, ginatamiyaw ko lang si Lola Constancia Tanyo, nga nagapamati isubong sa mga ambanon sa programa mo bumudan. Request ko lang, Greenfield. Greenfield na bikim, yan ni Victor Hood nga Greenfield, kay kon original ba si i-mute bala kita. Ang kwan lang, ang cover lang sa kwan, sa Greenfield. Okay. Diin pagid tapos na ang okay na buhi. May ari pagid di mabugnaw ang lasang, no? May ari pagid mabugnaw ang lasang request, no? Karon lang dugay-dugay ang mabugnaw ang lasang, no? Play ta na karon dugay-dugay ang mabugnaw ang lasang. Okay. Tanaw nato labi sa kaya ang ginabasa ko di subong mga kaibigan ng mga mensahe
sa YouTube channel ini, no, sa Bombo Radio Bacolod. Tanawon ko lang abi anay ang sa Facebook, no, sa mga greetings na parang basi may mga greetings diri, no, basi kuan bla, basi magpanunggod, no. Ang aton nga mga taga palamati. Okay, sige. Ari Padrio, sino ini Ari diri? Okay, nabasa ko na ni Gina. Anyway, this time mga kibanan, antis ang ara na ang aton nga mabugna ano na gani Greenfield, no? Ara na. Okay. Okay ka pa na bumbukim. Sige. Ara na ang banon nga may tigulo Greenfield. Once there were green fields kissed by the sun. Once there were valleys where rivers used to run. Once there were blue skies with white clouds high above. Once they were part of an everlasting love. We're the lovers who stroll through green fields. Green fields are gone now, parched by the sun, gone from the valleys where rivers used to run. Gone with a cold wind that swept into my heart. Gone with the lovers who left their dreams apart. We are the green fields that we used to roam. I'll never know what made you run away. How can I keep searching when dark clouds hide the day? I only know there's nothing here for me. Nothing in this wide world left for me to see. But I keep on waiting till you return. I keep on waiting until the day you learn. You can't be happy while you're hard on the road. You can't be happy until you bring it home. Home to the green fields and live once again. And live once again. Okay, Greenfield. 22 minutos na kiligan sa tag ng alas 8 sa gabi. Mayang pagpamati lang ra sa kay Nilo kag Subuman sa kay Diding Sario. Dira sa may barangay Alhis. Sige. Kaya pamati Isla Subong. May gini pagpamati na. Mayang gabi lang na sa inyo. Magabalik mga kabiyanan ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila kami importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! Pabalik mga kibanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Yari anay ang banon para ni sakon nga kilala nga naga-monitor gid kada Domingo ang iyang gina-request nga banon bakas ng lumipas. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi ako
Edie Peregrina sa ambanon nga ala-ala o kung bakas ng lumipas. 34 minutos sa nakaligad sa time ng alas 8. Kim, may ara ka dasang mabugnaw ang lasang? Mabugnaw gid man ang lasang kay damo ka kahuyan mo, no? Pag ara ka sa lasang hindi ka na kinahanglan niya mag aircon. Kay sa katugnawon lang, pagkakagahon sa katugnawon, susga kulupos ka nagakuan mo. Doon nagakisil ang kuan mo. Ay mga panit. No? Sa katugnawon, sa lasang. May ano na kanta si Virilio Pirot nga, mabugnaw ng lasang, mabugnaw ang talon. No? Daw mo lang sa Japon, no? Daligid lang. Mayong gabi bumbudan ginatamyaw ko gali ang nanay ko nga si Judy Ulminasan sa Hinigaran from Laika Mill. Okay, sige. Daw nakwan ko ni Gina, no? Daw nabasa ko naman ni Gina. Ari na ang ambanon nga mabugnaw ang lasang. Sige, abe? Mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Ang silaw sa adlaw daw dili ikitan. Ang dahon sa kahoy kun sa hangin, hoy kun daw sa makatahon. Sa imong pahiyon, gihangat kong langit ug nagpakiluoy. Nga maakunta ang gugma mo ikaw. Ang akong kakapus kung imong gawaton, isaan ko inday. Ako kang ipayos, pagkahabog inday sa imong gipuy-an. Daw sama sa langit nga nanganaw ka na. Dili ko makabut ang imong kaanyang kanaong lang inday. Bukon ko ng ulan, mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Kahungod sa hangin, kalamig sa tubig. Kung mahimo inday, dapiton ko ikaw kalanggaman inday. Kanino mo awit, mabugnaw ang lasang nga akong gipuy-an. Kahungod sa hangin, kalamig sa tubig. Kung mahimo inday, dapiton ko ikaw kalanggaman inday. Kanimo Okay, mabugnaw ang lasang. Mabugnaw ang lasang nga akong ginpuy-an, no? Amo ni ang ambahanon ni Virgilio Pirot. Na samtang nga nagakanta sa mabugnaw ang lasang iya ginpuy-an do ginapabugnaw naman ang iyang tingog ba. 39 minutos sa nakaligad sa time ng alas 8 yari ang ambanon ni Cesar Barreta nga may tigulo Babe.
wala ikaw makita. Babes, ako sa imo may luyag na, bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kagako wala gila magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hihong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukha, apang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik, nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliyang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higog maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan na. O babes, o kapag magabag mo, o babes, o mo pa inimahimo. Inhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Pinpilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukha, apang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik, nahibalaan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliyang gumamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higog maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan lang. O babes, o kapag magabago, o babes, o mo pa inimahimo. Ginaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko.
Okay, babe, nagdulong siya sa oras, 44 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi. Baw kadasig sa mga inoras. No? Kadasig lang sa mga inoras diri sa aton nga pagpangalagad. Tanaw naton kung sino pagid ang pila ka mga nagsululod diri nga mga talamyawon. Siling ni Jimmy Ibanez, siling niya shout out kay Papa ko gapamati Anisito Ibanez taga San Miguel Iloilo. Sige may kabilang na sa kay Ginny Ibanez. Okay, sige. Din pagitong iban nga mga pagitong iban nga mga request sa aton nga mga maukod nga mga taga Palamati. This time mga kabyanan ang ambanon nga dugang paginato nga pagdulot sang ambanon no from Cesar Barreta ang ambanon nga may tigulo kung mahimo ibalik. Kasakit-kit patya ko sa ginbalos mo sa akon. Daw mabuang ako, daw mabuka ining tagipusoon. Nagahinulsol na ako sang sala ko sadto sa imo apang ulihin na kay ginbayaan mo na ako. Yari ako nagaisahan nun na lang, wala na sang mahakos kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala o akong palangga kung sa damguhanon ko ikaw ang makita. Kagod mahimo palang nga ibalik yato paguputan. Agud liwat ipabatyag ko nga ikaw palang pa. Abang subong tupunggit sa langit ang kasubong agin ang kuto kay natula ka na lang sining akong nakiliran. Yari ako nagaisahan nun na lang, wala na sang mahakos kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala o akong palangga kung sa dambuhanon ko ikaw ang makita. Kagod mahimo pala nga ibalik yato paguputan. Agud liwat ipabatya ko nga ikaw palang pa. Abang subong tupunggit sa langit ang kasubong agil ang kuto kay natula ka na lang sining akong nakiliran. Kagod mahimo pala nga yatong paguputan. Agod liwat ipabatya ko nga ikaw palang pa. Abang subong tupunggit sa langit ang kasubong ang ginakot ko kay nadula ka na lang sining akong nakiliran. Kay nadula ka na lang sining akong nakiliran.
Okay, ang bano ni Cesar Barita nga may tigulo kung mahimo ibalik. 10 minutos banwa na bilin kag magadangan kita sa tag ng alas 9 this time. Kaunay na itong report gikan sa Bombo Radio Cebu. Opos kay Bombo Jane Rivicoy. Ini may kantanan sa Subong Domingo, amo ning Sinulog Festival. Paano lagin sa ulog ang Sinulog Festival sa tunga sa sining pandemya nga experience natong karon. Sa piya kalinya, upod naton sa Bombo Radio Cebu, si Bombo Jane Rivicoy. Bombo Jane, please come in. Yes, Bombo Bacolod, bumuhos pa rin ang pananampalataya ng mga taga Cebu kahit nasa mga nagdaang pagsubok palalalasan ng Bagyong Odette, tsaka itong pandemya kung saan kasilukuyang isinailalim ang Cebu sa Alert Level 3 status. Bombo Bacolod, kahit na idinaan lahat ng aktibidad sa live streaming ay hindi mo pa rin maipapagkait na grabe yung pananampalataya ng ating mga residente dito sa Cebu. At saka, Bombo Bacolod, dagsa pa rin ang mga tao sa simbahan ngayong araw sa Basilica Minore del Santo Niño kahit pa man sa mga paalala ng gobyerno na mag-stay at home na lang at manood na lang ng misa online, pero hindi pa rin ito nagpapigil sa mga tao dito sa Cebu dahil mas gusto nila na sila mismo yung makabisita sa loob ng simbahan kahit na may mga limited lang yung mga pagpasok at yung mga activities ng simbahan, Bombo Bacolod. At saka, pero sa kabila ng lahat ay yun nga, Bombo Bacolod, ay dagsa pa rin yung tao, kilometro pa rin yung linya, pero so far naman, Bombo Bacolod, na-observe pa rin yung physical distancing. Sa kabila naman ito, Bombo Bacolod, ay yung mga ibang mga lugar na nagse-celebrate din ng kapistahan ng Senyor Santo Niño ay hindi pa rin ito yung pandemya at pananalasa ng Bagyong Odette ay hindi pa rin nakapigil sa kanila na mag-celebrate, At saka sa kabilang banda ay umaasa na lang sila at nananalangin na sana ay at hinahangad pa rin ang lahat ng deboto na bumalik na sa normal ang lahat, pati na ang mga aktibidad sa kapistahan ng Santo Niño. Marami din sa kanila ang nagdadasal na sana ito na ang huling beses na mag-surge ang COVID-19 upang maibalik ang masaya at engranting kapistahan ng Senyor Santo Niño, Bombo Bacolod. Kasi parang ang feeling ng mga nagsiselebrate dyan ngayon sa Sinulog Festival, parang hindi na kasing sigla nung wala pang pandemya. Yes, you're right, Bombo Bacolod, na hindi na, kung maaalala natin, kung noon Bombo Bacolod ay grabe talaga, siksikan yung mga tao pagdating ng mismong kapistahan ng senyor, dahil na rin sa mga Grand Mardi Gras, yung mga street dancing, ganon, yung mga iba't ibang activities noon. Pero ngayon, grabe talaga yung changes dito sa Cebu pagdating ng kapistahan ng Senyor Bombo Bacolod. Maganda nga dyan sa inyo at nakapag-celebrate pa kayo dyan at dito sa Bacolod, 2 taon na walang Maskara Festival celebration talaga. Iwan ko lang ngayong taon na ito kung bababa na yung numero ng nagpo-positibo sa COVID-19, baka naman makahabol kami sa aming Maskara Festival pagka bumalik na sa normal yung lahat-lahat. So anyway, maraming salamat Bombo Radio Cebu at we are praying na sa susunod na taon magiging masigla at masaya na ang Sinulog Festival, Bombo Jane. Yes, tama ka dyan, Bombo Radio Bacolod. Maraming salamat din. Yan ang ating latest update mula sa Bombo Radio Cebu. Ako si Bombo Jane Rivicoy para sa Bansang Radio ng Pilipinas at numero 1 radio station sa lungsod at probinsya ng Cebu, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jane Rivicoy sa Bombo Radio Cebu. 6 minutos banwa ang nabilin. Kag magadangan kita sa tag ng alas 9. Panayon ko muna pamati diri sa palatuntunan na Bombo Harana kag iban pa. Daway na kita da sa may gin pariserba si imo, Kim? Meron pa way na. Okay, sige. This time, Kimeran, daw 2 songs na lang siguro ang nabilin. Parang sa aton yang pagpangalagad subong gabi, Kag ari ay ang dugang pa nga mga
pagdulong sa inyo sa mga matahom nga lalantunon. Ang mga sanguna pagid nga mga ambanon banwa ining kaangay sang ambanon nga may tigulo Lawiswis Kawayan. Okay, Lawiswis Kawayan nabi. Sabi ng binata, halina o hirang, magpasyal tayo sa Lawiswis Kawayan. Ugat ng pag-ibig at kaligayahan, ang mga puso ay pilit magmahalan. Ang dalaga naman ay ibig pang umayaw, sasabihin patay, inang na malaman. Pinatay nagtampo at ang wika ikaw, pala'y ganyan. Akala mo'y tapat at ako'y minamahal. Ang dalaga naman ay biglang umiyak, luha ay tumulo sa dibdib kumata. Binatay na awa, lumuhod kaagad, nagmakaamuha, humingi ng patawad. La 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 la. Sabi ng binata, halina o hirang, magpasyal tayo sa Lawiswis Kawayan. Ugat ng pag-ibig at kaligayahan, ang mga puso ay pilit magmahalan. Ang dalaga naman ay ibig pang umayaw, sasabihin patay, inang nang malaman. Pinatay nagtampo at ang wika ikaw, pala'y ganyan. Akala mo'y tapat at ako'y minamahal. Ang dalaga naman ay biglang umiyak, luha ay tumulo sa dibdib kumata. Pinatay na awa, lumuhod kaagad, nagmakaamuha, humingi ng patawad. Okay, Lawiswis Kawayan. Banwa, ginakulabos kita sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Updanay kita buwas sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Upod sa gyapon sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.
Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos na Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginansa sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya.
Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang amay.
Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa salangit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos,
kay giluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligat sa takna ng alas 9 sang gabi. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng hutik sa kagabihon. Adlaw kita sang Domingo, petsa 16 subong nga bulan sang Enero, siningituig 2021. Mga kabombo, liwat naman kita mga gaop danay sa subong nga gabi. Agud nga istoryahan kag patpato ng pila ka mga importante nga impormasyon na hanungod sa sex, love, and marriage. Kag sa sining nga gabi mga kabombo, kami naman ang inyong mangintag hutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kag sa subong nga gabi mga kabombo, ang ato naman nga tupiko ang nahanungod sa mga nabudlayan bala mga kabombo sa pagpili gikan sa duwa ka mga lalaki, especially sa mga babae, no? Sa pagpili sa duwa ka lalaki sa ilaya nga kabuhi o kung sa English pa Bombo Jaire, torn between two lovers. So, kung mag-abambazalde sa kanta, no, nga torn between two lovers, amo na siyang meaning yan, no? Kung isa ka babae nga nabudlayan sa duha ka lalaki, no? Kung sino kaya ang kanyang pipiliin, do man, no? Sino kaya ang iyong mga pilion? So, bambazalde, antesina, no? Antesina, no? Katutadana, sa panawagan, mayara nga nagpadulong kagina diri sa aton sa estasyon, para ya magpanawagan kung sino man ang nakakita sang wallet nga nagaunod sang kwarta nga kapin 3,700 pesos, driver's license kag vaccination card nga nakapangalan kay Ruel Diita, sa liwat na Ruel Diita, residente ni Sasang Sitio, Spar 40, Barangay Janay, Escalante City, Negros Occidental. Mayara man to sang address iyang driver's license. Kag ini ang nawigit kuno samtang nagasakay sa siya jeep nga nagabiyahe halin sa Burgos Public Market padulong sa North Ceres Terminal mga kabombo. Kung sino man ang nakapulot dira sang iyang wallet nga nakapangalan dito sa liwat no kay Sir Ruel Diita, ginahingyo sini nga mauli bisan kuno ang driver's license na lang ako ng iyang akag ang iyang vaccination card. Mahimo sila nga ma-contact sa numero 0918-742-1605 sa liwat 0918-742-1605 o kon idulong lang diri sa estasyon sang Bombo Radyo Bacolod. Sa liwat ang nagapanawagan si Sir Ruel Diita ang nadulaan sang wallet.
So amo na no, kabay pa nga mauli gid no kuno man ang ginapangita ni Sir Ruel Diita Bombo Zalde. So Bombo Zalde, balik ta to sa aton nga topiko no, ang Turn between two lovers. So Dira ang mga basi miara dira sa nagalantaw sa subong sa aton. Ka-familiar ka na sang kanta Bombo Zalde? Gagi na, kanta gani ako no na. Bio, may nagka-comment kantaon mo ko no. Hindi ko kabalo sang kanta. Basta si Bombo Jairi kabalo sang kanta. Hindi mako galing kay mga K-pop ako na balaan. Wala. Pero sa kagina no, sa search pa lang kita na nang dira sa topic ko. Imbes nga picture pangita nato ng kanta, ang lyrics ang kakita nato. Mga kabombote sa dira no, basi miara dira nagalantaw sa ato, nagapamati sa karon nga amo ina ang iya nga sitwasyon be. Isa ka babayi, may duwa ka bilog nga nagapangaluyag sa iya. Parehas man medyo kaduwa-duwa ang iya nga balatsagon, sinagid bala akong pilion, parehas man sila. Si amo ni miara nga amo ni nga ugali nga namian man sa si amo naman ni Homia namian man sa. Kumbaga duha ka bilog ang nagalaga sa iya Bombo Zalde, nagapangaluyag. Nag-react si Bombo Kimo. Ano? Duha ka bilog ang nagapangaluyag sa iya, no, nagapursue sa iya. So nagaduha siya kung sino yan sa duha. Isa din sa ating nga topic mo po, Jerry, na duha pa lang na ang iba na base sobra pa. Nga Bombo Zalde, ano ang nag-udyok sa imo nga amo ning imo ginduso nga topic? E bati ko ikaw gani ko na nagpursue sa amo ning nga topiko? Wala man. Nagsunod naman sa pinsar ko. Pero sa aton damo, kasi syempre mayara damo nakita man mo nga damo man gani subong mga kanta, mga guluha nga. Sino ang pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako, mga amo na. Kaya kung kay isa magluwas pag dira mayara pag nga duwa gid abi sana dalawa ang puso ko. No? Sa aton man mga kabombote medyo mabulubod lagyan man tuod pero hatagan kita dugay-dugay sang tips paano bala naton matumod gid kung sino gid ang nagkakadapat sa aton based sa experts based sa research kung sino gid bala dapat ano ang dapat basihan naton. Kag Bombo Zalde, may ara pagkikita ya sang guest for tonight no nga na-experience siya yagid nga ginagawan siya sang duha. Ginagawan sang duha. Kag medyo nagalang-alang sa sino gid nibla sa duha ni si daw minsi kung si what sila. Laba-laba gini guro buhok sang aton nga guest for tonight mo no, na intriga kita kung sino niya ang aton nga guest for tonight kagan. Excited naman kita ko mahibalaan ang iyang experience no, kag kung sino to yan ang iyang pili sa duha kag ano ang iyang basihan Bombo Zalde. Nangaton sa mga guest mystery guest lang na mga kabombo no, kaya medyo masela no aton nya tubig ko nahuya man ang aton mga guest nga itubang gid sa camera mga istorya naton makaupod mi naton sumong diba si mayara da sa inyo luyag niya pakigbahin ang inyo man nga istorya ginagawan kamo sang duha ka mga lalaki mayara na kung kiss-a mo Jairi bisan high school gani may nadunduman ko sa muna sang high school ko mayara nga gabi nung dakanay mo grabe ba bangod sa isa ka babae pero Bombo Zalde specifically for girls gini ang aton nga topic no mayara man guro mga kita subong sa for girls pero syempre may mga lalaki man yung kiss-a nga amo man ang sitwasyon damo ang babae galing kung kay isaya ungod na gid na yang magpadamo pero may ara man niya tika da ano man siya nagaduwa-duwa man hindi man makapinsar bala sinugid balang pilion ko wala sang ideya kung ano ang dapat nga basihan ko sa ako niya pilion sa duha dira ka persona sa duha ka lalaki. So more gid sa mga babae ini Bombo Zalde kag babae man ang aton nga guest for tonight kag yara na siya sa piyang linya si Miss Rai o tawagon tala siya kay Miss Rai. Si Miss Rai, Miss Rai makaupod man sa subong gabi Bombo Zalde for the second kasubong man si Bombo Jairi de los Reyes. Mayong gabi Miss. Mayong gabi. Mayong gabi Bombo Zalde, mayong gabi Bombo Jairi. So kanami isang tingog ni Miss Rai Bombo Zalde no do ka mahumok nga do ka dalagang Pilipina nga do tingog pero do agawan na tuod Bombo Zalde. Ga-agree ka man. Si Miss Rai no, Miss Rai pila na gani isubong ang imo nga edad Miss Rai? 29. 29? 29. 99, grabe na ginang experience Bombo Zalde ano. Do si Bombo Dan lang 95 si Bombo Dan. So amo na siya. Hello Miss Rai, maayong gabi. Kag thank you gid no sa sininga tayo maginhatag mo sa amon. So before anything else, ma'am, pila nang imo nga edad kag ano ang imo nga relationship status sa karon? 29 na si Miss 29 Rai. gali. Ang relationship status mo ma'am, single ka sa subong? 29 na ako and engaged na.
Wow, engage. Wow, mapapasana all na talaga tayo, Ma'am Bazalde. So ma'am, do ka excited gid kami nga mabalaan ang imong love story no kung paano ka nagdangat sa dira man nga status nga manugsulod ka na sa imong marriage life subong. So pwede mo ma'am mapakibahin sa amon ang imong nga eksperyensya kung sa diin natungan ka, na-torn ka between two lovers, ma'am. Antes na no, may, Miss Rai, pamangkoton ko lang ang inang sitwasyon nga na-turn ka between two lovers. Sang una pa na ano ka nga edad o kung subong ginaya mismo? It happened last 2012. Mga edad ko sa ito, mga 16 years old pa lang ako. High school, mga 4th year high school gid ako, graduating that time. So ang natabo amo ini. Bali sa grupo namon nga magbarkada is duwa lang kami nga babae, 5 sila nga lalaki. So, ang natabo sa to is wala man kuya kabalo yang ang mga classmates ko nga to nga duwa ka bidog nga nangin barkada ko man. May kung hindi man gid ko gwapa pero I mean they like me muna. Tapos siyempre, amo na to, nagamba sila nga muna, may nag-confess na, like before graduation. So, ma-separate ways na kami, kahit siyempre, di ba, mag-college ka mo, galain na inyong mga courses ninyo nga i-pursue. So, lain naman nga school. So, ang ginobra ko sa to that time, naminsar ko, humble ko, kung batunan ko na si Kwan, paano si Kwan? Yung pangalanan talang ma'am, Sige daw, sige, si what sila eh. Huwag ginaya. Sige, ma'am. May pangalanan ka si Jay, kay si R. Sabi ko, kung batunan ko na si R, paano si Jay? Tapos kung batunan ko naman si Jay, paano si R? Tapos the same kay friends kami. Tapos close friends ko man sila nga duwa. As in nga daw mag-utod na lang din kami. Hamba ko ano ni ubrahon ko man. Nga hamba ko sa ilang nga duwa. Hamba ko lang kamot sang iban. Hamba ko, ilang kami ko that time. Kung i-turn down ko sila nga duwa, at least fair. Wala sa kumbaga kung sa pagkaon, wala sa mga subject. Pero aware gid ni sila ya Miss Rai nga duha nga pareha sila nagapursu sa imo? Pero hindi ko na lang balaan nga may best ganun sila that time nga may the best man win. So, tapos, balaan nyo kung ano pa ang ilang bet ako. 50 pesos. Ano ilang 50 pesos, Bombozalde? 50 pesos, oo. Siyempre, isang time naton nga mga hindi man duro maglayo aton nga mga edad ang aton nga generation. Isang time na to for high school 50 pesos is big amount of money na para sa kami. Kaya una, dagan ka sa 5 episode, pwede tayo na kita. So, amo to, halin ka to, hanabalaan kong may kay hamba ko I made the right decision. Kaya di ba ganin, hindi man mayo nga pustahan kanila with 50 pesos, di ba? Pero Ma'am Rai, Ma'am Rai, ano gid man to, nang sincero gid man tong ilang nga nabatyagan sa imo nga duha o kun dugin hampang-hampang lang gito nila gali para lang sa 50 pesos? Hindi. Actually, nag-confess na sila sang 4th year college na kami nga tuod kuya, hindi kuya hampang-hampang. Kaya di kuya sa una tuod hampang-hampang lang man. So hamba ko na si self ko kay wala mo kuya kabalo una nga may 50 pesos kuya nga bet money mo. Kaya tapos din turn down ko sila. Tapos ang din istoryahan naman ko sa iba namon nga mga classmates, nagbarkada man namon. Yay, si Kwan bala to. Tuod ng feelings yung timubagad ng kan may bet money na 50 pesos. Kapag ko na, mayo lang nga, wala ko sila yung hatagan sa nga pension nga duwa ba. Tapos, until nga subong, kasi yan, makamagapon sa duwa, na ang isa engineer niya, ang isa accountant niya. Ang isa engineer na atin sa Cebu, nakapangasawa naman siya. Happily married naman siya. Then, ang isa is accountant. So sa Batangas naman sa Subong. So, hamba ko ganit ko, hindi ko dapat pag, kay pumupong, i-strength na sila dapat para sa akon, share ka lang. Kay hindi ko gusto nga may masakitan, but at that time, how
Kasi syempre, nag-build na kamo na relationship as friends, na doon nagmag-utod na lang gid kamo. Until now, ang inyong relationship ara man gyapon as friends. Di paano sang una kung ginsabat ko ang isa, kung hindi man lang gali na himati na lagon, hindi masakatan naman kami pareho. Pag hinusudan ko lang nga ang naging kasing turn down ko ang isang isa, ginatagan ko sa nga tension. So, Miss Rai, no, ang imo gali ginpili is wala ka sang may ginpili sa ila nga duha. No, amo nang desisyon nga imo ginhimo. Pero, ma'am, that time, may ara ka to feelings sa isa sa ila. Doon na fall ka naman to sa isa sa ila that time, kung tani? Honestly, oo, sa engineer. That time, gusto ko siya. Pero habal ko, paano naman magba lang ang amon nga friendship if ever. Habal ko, dapat i-value ko ni kay ako din, di man ko introvert ko ba, tapos alang di ko nagka-close sa tao. So, habal ko, amo na nung nakabuild na ko relationship ni sa ila, gubon ko pa because sa amo lang na nga bagay. Abo ko pagbata pa ko, wala pa ko that time. So that time wala ka nag-risk nga i-risk ang inyo nga friendship kay kung may pilion kasi ila nga duha ti may isa gid nga posible nga madula. Masakitan nga isa, tapos pag isa pa dira maguba lang yung friendship. So grabe, no? May duha ka pililian si Miss Rai pero wala siya sang may ginpili. Si engineer kay si accountant. Oh, wow. No, kay mas ginpili iya nga pahalagahan ng ilang nga friendship kay isa sila ka circle of friends Bombo Zalde. So ma'am, wala ka man nag-regret sa imo nga choice nga ginhimo sadto? Wala. Kay makita mo ba lang nang nag-grow ka mo, pag nabaton niyo naman sa isa kag isa nga hindi ka mo, kumbaga, hindi ka mo yung destined mo. So, kung isang time pa lang nga itong daan, kung amo na ito natabo, di ba hambal nila gani kung kamo gid. Pero, never di ka natabo sa life kung kami liwat. Do, kumbaga, nag-try naman liwat nga mag-abot ka sa feelings ng mo. So, hambal ko, hindi gid man kami. So, good thing nga amo tong natabo kay, di ba, kung din-push ko to, feeling ko masakatan lang dito in the end. So, din-push kong friendship namon at the same time, din-save ko man ang self ko para hindi ko masakitan. Sakto gid na no kay kung kamo gid man ti sa subong ti maayo nga parehas na nga well off ang tatlo, si Sir Engineer, si Sir Accountant kag si Miss Rai nga engaged naman sa karon. Ti Miss Rai no sa mga iban abi basiya raman sa sulod sang amo na nga sitwasyon nga may duha ka bilog nga pililian hindi ka pili, anong imo bi nga mapanugyan sa ila, Miss Rai? Okay, so ang panugyan ko lang sa ila, hindi buti lingon nga na-feel natin nga right natin desisyon amo na ina. Dapat pangamuyuan mo nga kung ano gud ang dapat mong desisyon nimo para nga hindi ka mag-regret sa uli. Ay di ba may mga desisyon kita nga gina-push naton kay abi naton amo na yung insakto pero hindi gali. So gaka hinusugan naton ina. So kung duwa naman sila kag sa isa abi manabatsyagan ka. So, mo danay, test mo danay ang self mo kung totoo na bala ang nimo nga nabatsyagan na gusto mo siya or hindi. So, kung sabi, do kung baga serial lang ato na ba nabatsyagan, I mean, do kung baga, do puppy love lang mo lang. Pero kakadula man lang. So, gaan mo chance ang mga self na muni-muni kung baga. Gaan mo self mo nga thinking sa imo nga ay naluyag gid man to sa akon. Isa diyan mo kung tuod mo ang feelings sa imo o hindi, kung imo sudan mo lang na ang tutuod dili ang nabatyagan kung isa nga wala mo ginpili. So amo lang na kinalan mo lang gid nga i-observe, tapos kinalan mo lang gid nga i-internalize sa pangamuyuan mo nga para hindi ka maginito sa mga desisyon na gihimo. Kay malay mo,
ang wala mo ginpili amo to gali ang may matuod nga feelings sa imo ang isa na gali niya iya hampang-hampang lang. Kaysa kapos bala maghambal nga ay naliyag mo. Pero kung hindi mo na siya pag-obserbahan o hindi mo na siya pagtagaan sang chance na i-prove niya ng self niya sa imo nga palangga ka, wala man gyapon. Tuduwa man ka mo gyapon masakitan. Wow, kanami gid Bombo Zalde sa mga words of wisdom ni Miss Rai, no? Tsakto gid na, no? Nga hindi gid kita na magpatuga-tuga bala sa aton nga nagakabatsyagan paramdamon tagid kag binagbinagon tagid ang mangin epekto sinino sa aton nga kabuhi. So with that, thank you so much gid Miss Rai kag maayong gabi. Mayang gabi. Tay madam, salamat no na nakaupod naton sa subong nga gabi si Miss Rai nga nakipagbahin sang iya nga sitwasyon sang una 16 duha ka dilog ang nagapuso. Ti importante sa karon okay na sila. Okay sila gihapon although wala ta sa may ginpili no. Ti balik kita diri sa aton nga topic ko naman Bombo Jaire. Diri makadto kita sa paano magpili. Kaya dito kay Miss Rai wala sa kapili sa duha mo. Ginpili niya friendship ang duha dira kamo danay sa kilid. Ti Arya may ara ginpilion. Ti ang pamangkot paano pilion may ara pang balabo mo Jaire kaysa ang iban. Duha gid may nabatsyagan. Gani. Confused ang iban kay tingala sila may nabatsyagan man kundi sa isa, may nabatsyagan man kundi sa isa. Paano ko mabalaan kundi ingid ang tuod-tuod? Sino ang aking pipiliin sa dalawa no ang amo na no? Pero mga amo na hambal nila Bombo Jaire considered lucky gid ka tama nga Pero ang iban niya ni wala gid ya. Ti mo ya tagduha. Grabe, share naman. Pero hindi nang abi naton Bombo Zalde ang mga wala sa may nagapakaluyag amula ng problemado. Pero mas problemado Bombo Zalde ang mga tagduwahon ng mga nagapakaluyag no. So ari ang aton nga mga tips no based man sa aton nga research kung ano or paano naton ano ang aton mga dapat basihan bala Bombo Zalde ano ang mga aton ipamangkot sa aton nga self agud mabalaan naton kung sino sa duha ang aton nga pagapilion. Unahon nato no kung dapat himaluon mo kung ano bala ang naka-attract sa imo dira sa pililian mo si A kag sa kay B. Ano naka-attract sa imo sa duha? Ti halimbawa nato no beyond hindi na siya naga-focus lang sa physical kay basta magamba kamo pagambal attraction physical lang bala sa looks lang sa iyang lawas basi mayara sa anom ka absang isa duha lang. Pero wala na siya naka-focus sa physical. Pwede sa iban pag niya butang. Halimbawa, maaari ang suggestion no, mahimo ka listahan. Grabe na listahan. May checklist. May checklist ka. Halimbawa, si A. Si A, isa darabi financially stable sa mapalipay niya ka, mapakadlaw niya ka. Kung upod mo sa feel safe ka, daw safe ka gid. Makes me laugh. Bombo Zalde, mapakadlaw yung ka-clown. Makes me feel safe. Bodyguard. Madamo ka mo parehas. You have a lot in common. Kag si B naman, sa checklist may abi, ginatuy-tuyan niya ka para mangin maayo. Kag gina-introduce ka niya sa mga panibag-o nga butang. Daw adventure si B. Tour guide. Kung may ara ka mo physical chemistry, paano na yung balaan physical chemistry? May spark! May spark! Kung upod mo siya, pumatyagan mo, gwapa-gwapa ka. Ang checklist mo na, may checklist ka, kung si Amoni, anong iyang qualities, si Amoni iyang qualities, basihan man na, una pa lang na sa aton nga listahan, para mabalaan mo ang qualities sang isa ka lalaki. At least pagi dira bala malista mo bala Bombo Zalde kang ma-compare mo ang ilang mga positive traits no para agod nga ma-check mo kung sino di ayhan ang mas sa ilaman ano ang ilang kinaiya nga duwa. Number 2, kung sino sa ila ang ready na sa relasyon no. Kay syempre amo gid ang pinaka-importante mo. Kag siguro mas maayo gid sa mga lalaki nga hindi kita mag-pursue sa isa ka babae kung hindi pa kita handa sa isa ka relationship no. So amo na binagbinagon ta sa duwa kung sino ayhan ang ready. Sila kag hindi lang like kumbaga emotionally ready. Syempre, lain-lain man nga sahi sa pagka-ready Bombo Zalde no, mayara financially, kung stable na siya financially. Kag ara ba lang kung makaistorya ka mo about sa inyong future, do ka okay, ready na siya for future nga mga bagay. Ang amo na siya ang number 2 no, i-check mo kung sino na sa ilang handa kay kung binagbinagon mo ang isa galiya hindi pa siya galiya kumbaga ano bala
handa bala, no? Hindi pa gid siya stable. So amo man nga atong nga tawon kagay miyara man pamangkot bala Bombozalde, no? Pamangkoton mo sila. Yes, what are you looking for? Kaya kung kisa nakadepende sa sabat nila, mo mabalaan mo kung ano gid bala ang tuyo ni nila, anong plano nila after mangin ka mo abi. Kaya kung kisa mayara wala plano, yan mo gusto na. Dilain gid ya kung matured na bala ang pinsar, mayara na gid nakaplastar na gid kung ano ang gusto niya. Arang pang forever man bala ang ano how, no? Arang may plano gid siya for you. So gintawag ya kabla o kung ginatawag ya kabla nga iyang girlfriend o kung mayara siya bala sa online dating profile app, mga amo na bala ang mga question, no? Mas maayo gid kung i-check karon ta kung ano man ang purpose bala sang duha, kung anong ilang nga tinutuyo sa imo, kung anong ilang nga motive, no, kag intention sa imo. Number 3, what does my wish list look like and how does each man stack up? Depende sa mga wish list, no? Kaya base ara da siya sa wish list mo. O kung depende sa qualities man sa kada isa, ngayara sa imo nga listahan. Ay, grabe no, may listahan gid sa... Ikaw mo ba, Jairi? May listahan ka banda? Oo. Siyempre, kasi ginabutang mo man na sa mga ano, kung anong imo mga ginapangita sa lalaki. Although, hindi, gid man na siya normally Bombozalde, dapat amo ginano. Pero mas maayo, gid kung may standard, kita nga ginabutang, no? Kung Kaya mo na siya nga, ano mo kung kisa, kung mayara ka standards, at least plastar mo kung ano ang nagakaigo gid sa imo, ang nagakadapat gid sa imo. Kay ang standards sa mo, Jairi, usually, hindi lang nakafocus sa physical mo. Para gina sa characteristic sa ang banila gani mayara kuno sila nga ideal man. Although hindi na tanan gid sang ideal man makuha mo, may mga parts na da, may mga mo na gani may checklist ka ti check di sa amo ni ho, okay so sa amo na ho. Mayara ka nga mabasihan sa ilang nga duha, ma-compare mo gid sila. Yes, no, kasi no gid ang pinaka the best sa ila. Number 4, ano nga mga reservations ang mayara ko sa kada lalaki? Kung baga lang taon mo naman niya, kung kaina positive, subong lang taon mo naman kung ano mga negative, no? Nga mga sides ang amo sininga lang example, si A, B magano siya, magkaon siya blaga sound. Mo na. Si B naman niya hindi siya expressive. So mo na i-compare mo kung ano ang ilang nga mga ano no, ang ilang nga mga negative traits naman nga duha. Ay kalima, sexual chemistry nila nga duwa dapat hibaluon mo man mga kabombo. Ano na siya, Bombozalde? Intimacy nyo bala mga kabombo sa intimacy niya sa dira sa lalaki. Kay kung ang ari nga aton nga topic Bombo Jairo, hindi lang gid nakasiling nga sa courtship lang gid. Halimbawa, bikon mayara ka feelings dira sa isa, mayara ka pagid feelings dira sa isa, ti mas komplikado, mas magadwa-duwa ka kung sino ang pilion mo. Ti sa diri naman niya sa amo nang nga party, dira mo na hibaluon ang ilang sexual chemistry sa imo kung sino gid bala ang damay ara gid sang ano sa imo. May spark? May gina-anticipate ka bala. May ginawa hulat-hulat. Kay Bombozalde, kung may feelings ka muna, di ba, sa nga, ang babae kag lalaki, may ara gina sila ma-feel nga do intimacy sa isa kag isa, maglapitanay lang na sila mo nang aton nga nabasahan, no? So, i-check mo man kung diin ka mas kumbaga mas ano bala, mas kusog ang imo nga sexual chemistry. Kag isa dapat mo man hibaluon mo Jairi, ang difference bala sang lust kag attraction. Kung kaisa kung lust ti sexually driven lang gid na siya. Kung amo na mo ko ng lalaki base lust lang to. Base amo lang nalaga sa lang amo na, no? Ang sex lang gid. Pero may ara man niya nga attraction, magsiling ka attraction, feelings niya emotional gid ya. Yes. Hindi lang dito ya sa bahin sa sexual drive kundi yara saya sa emosyon, mayara gid sa sang nabatsyagan sa imo. Correct, no? So mas maayo gid Bombozalde nga amo nang ano no. Kag number 6, importante manin no kung ano ang panulukan sang imo nga mga abyan. Kung kaisa kita nga mga babae, no, ginaistoryata gid sa aton nga mga abyan ang aton nga mga love life. For sure kung duha kabilog ang nagapangaluyag sa aton, syempre haba ng ating hair. Nagapamangkot gid kita na sinuto ayan feeling mo ang mas ang mas deserve sa akon nga mayara bala kung kisa mo ba Jairi kapag mayara sabi nga interest sa isa ka persona, once gani nga nagkontra na dang iya nga mga abyan, manghakig na sa hindi na sa magpasugot iya bala niya daw ginawag guban lang sila kuno.
Pero ang kisa, may point ang mga friends Yes. mo. Kaya kung mga kaisa, abyan mo. kung Kaya may attracted nakakita ka, sila, nga hindi mo makita, kaya daw blind ka mo. Correct. in Kung love attracted gid. ka, hindi mo makita normally ang flaws ng isa ka persona, no? So, amo na siya, mas maayo gid nga makapangayo kita sang opinion bala sang aton nga friends, at least makapabugtaw sa aton bala nga amo ni siya gali, amo ni kining panulong. Mas manami gid man bombazali ko ang imo nga boyfriend, good sila, no? Good ang ilang relationship sa imo nga friend, kag sa imo nga family syempre. Kaya may nakilala ko, Bombo Jairi, nga pagkasulod niya na sa relasyon niya, ginabawalan na sa isang iyang amigo nga upod sa mga Grabe abyan. Di ba? Madula ang social life mo nga naandan mo. Sobra pa sa ginikanan ba, no? Amo gid, kung case dapat mas maayo gid atong hambal mo nga ang boyfriend mo kung ang pilion mo close man sa imo nga mga friends para happily ever after ka mo. Kaya they want the best for you man also, especially mga tao nga care sa imo. Number 7. How does each man, ang kada isa ka mga lalaki, makapabatsyag sa imo, kung ano ang nabatsyagan mo kung sa imo kaugalingon kung upod mo sila. Yes, no? So dapat paminsaron mo ang partner mo ang ara mapalipay ka bala. Gusto nila you a better person, Bombazalde, do amo ikaw na. ko na ang best girlfriend, daw wife, ano na gid ba? Wife material ka na gid para sa ila. Mabatsyagan mo man akong case mga kabombo, kay kun kay isa bala mi ara nga part nga ang imo nga partner, mabatsyagan mo ya daw ginapakanubo ka. Yes. Matyagan mo kung upod mo sa daw unattractive ka. Correct. Kag daw unworthy ka, hindi kan dapat nga lantawon mo man kung paano kanila bala ginadala, kung paano ang pagkilala nila sa imo, kung paano nila nga gina-uplift ka para nga daw syempre may confidence ka man. Yes, kumbaga when you're with them, you are at your best version, no? So amo na siya. Number 8, how does each man feel about you? So ano naman yang ilang nga nagkakabatsyagan sa imo, sincero gid man sila bala sa pagpursu sa imo, o kun base iya gali para sa hambal ni kainano ni Miss Rai, lain gali yang ilang motibo. Do amo na siya bala Bombazalde, no? So mas maayo gid nga i-check karon mo gid kung ano naman yang gakabatsyagan sa isa ka persona sa imo, kay base yang isa ginapursu ya ka kay seryoso gid siya sa imo, ang isa naman gali do wala lang go with the flow lang, do tripping lang, do amo na bala Bombazalde. So mas maayo gid nga i-check mo gid kung ano gid ang intention sang isa kag isa sa imo. Balganin nila, hindi ka mag-assume nga si A nahulog naman sa imo kay ikaw naman nagakabatsyagan na sa iya. Kaya kung kay isa halimbawa biga care sa imo, na fall ka na ya, hindi ka gidanay mag-assume nga mayara na sa feelings si imo. Naano tanan na sang previous, no, inang mga assuming na bala. So mas maayo gid kung ginpursue ka gid. Kag number 9, ang last, Bombazalde. Ano ang gut tell mo? Kung kisa ba lang, guts Kutob. ba lang, kutob mo. Ang iban, kulbaan sila mag-greet sa kutob. Pero kung kisa, pwede ito namang basihan sa pagpili man. Kung paano ang pagpili natin sa isa ka lalaki, halimbawa, kuno mo, sa subong tutukan ta kasang armas. Kung tutukan kasang armas, kag papilion ka, sino sila nga duwa. Kung anong pinakauna. Kung ano na mo isinggit, amo na. Pinsar mo, amo na ang gut feels mo, amo na siya gali. Kumbaga kung ara ka sa emergency situation, tapos kung sino masulod sa masulod sa imo panguna-huna, amo na siya Bombazalde, ang mas ginasinggit man sang imo nga gut, no, kon sang imo nga intuition. So amo na siya gali, no. So amo man akong kaisa nagatutuod gid man ako, no, maskin si Doc Sariap ang naghambal, no, nga ang kutob bala. Kung kaisa, tutuod gid man na sa mga babae, pero parehas to gani sa hambal ni Miss Rai kaina nga mas maayo gid nga binagbinagon tagid pangamuyuan, tagid ang aton nga mga decisions, no, agod nga amo na bala, agod nga hindi kita magsala, no, kag hindi kita magpatuga-tuga sa paghatag sang desisyon, no. Kaya dako ina nga desisyon, especially bala kung may pilion ka tubid siya nang imo makaupod bilang partner, ang isa most probably ang inyong relationship may lamat gid na, no. Although hindi ka mabinga hindi na ka magsapakanay, pero may ara gina malain bala. So dapat manginwise kita sa aton nga decisions. Antes kita magdesisyon dira, try nyo man nga magpalayo bisi ila nga duwa. Kaya kung case mahimo man abla nga paagi mong Bajaire nga makadesisyon ka
kung wala sila. Kaya kung ara sila, gaka-apektuhan feelings mo. Once affected ang feelings mo, ang paminsaron mo, apektado man. Correct. Kaya maduwa-duwa ka na gid. Ti daw nag-close bi sa imo ang isa, ti mapinsar ka siya na gid ni. Tapos dugay-dugay ang isa ra naman, ti kundi naglabo na gid daw, naglabugay na gid ang imo balatsagon. Ti dapat medyo mag-distansya ka. Palayo-layo ka danay sila nga duwa, panago ka to danay saka to sa bukid. Kaya Soul searching. Sar. Correct. Kagambal to ganin ni kay na basi sa duhada wala na da sa para sa imo. So don't be afraid. No? Don't be afraid to turn them down man no kay base iya gali wala sa ila tuod ang imo nga ginapangita. So mas maayo gid nga desisyonan tagid tagid pangamuyuan tagid no kagi paros to ang i-apply tagid ang mga tips to ang mga questions nga ginbutang naton sa babaw. Grabe no, mapapasana all tayo sa mga ganitong problema. Okay, grabe nga problema, nadalang-dalang nga problema. Kaga syempre dapat planuhon mo man kung paano mo sila i-let down. Paano mo sila i-turn down. Kaya syempre, masakit man na mo sa ilang part nga i-turn down mo ang ilang ginabatsyag sa imo. Di syempre, dapat plastaron mo man kung paano mo ihambal sa ila kung sino ang ginpili mo abi. Kay kung ang amo na balabong bujere, ti parehas na be kung mag-abyan ka mo, ti maguba gid ang relationship nyo as friends. Pero pwede pa na siya masolusyonan kung maayo ang pamaagi mo bala sa pag-turn down dito sa isa nga wala mo ginpili o kung sa ila nga duwabi kung duwagid sila ang wala mo ginpili. Correct. So right choice of words lang gid gihapon no mga kabombo na discuss naman na previously kung how to turn down a man no. So amo na siya correct choice of words lang gid. Tiya sa dira no sa mga nagapamati sa aton sa nagalantaw subong sa aton nga YouTube channel kag sa Facebook Live nga ti base may amo kamo kaangay kamo nga mga sitwasyon sini duha ka bilog ang nagapangaluyag sa imo, duha ka bilog ang iban pa duha ka bilog ang boyfriend mo. Sobra-sobra. Paano ka magpili? Hindi na insaktong duha ka bilog amigo. Ti kabay pa nga mon nga mga tupik ko no ginpakigbahin namon nakahatag man sa inyo sang dugang pagid niya ideya paano kun niyo na i-handle pag mo ang ara sa mo nga sitwasyon kaga wala ni namon ginahatag nga ideya no para sa mga may plano nga pag-collect and and select. Pero sa dira no sa iban nga may amo nga problema kabay pa nakabulig man kami may nabalon man kamo may natun-an man kamo kag bisan pa sa mga wala pa sa amo nga sitwasyon base in the near future base pa lang nga maagyan nyo man ang kaangay sila nga sitwasyon. Ang nagapasalamat man kita no kay Miss Rai no kag sa aton mga kabombo nga nag-comment kag naglantaw man sa aton nga kag namati man sa aton nga segment for tonight. Tigi nakakulabos na kita sa oras. Madaming salamat sa pagupod sa amon sa subong nga gabi. Magakita ay naman kita sa masunod naman nga Domingo. Sa katapusan, kami inyo nang intaghutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.